Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga kauturan ko kay Kristo sa sinaikaduha nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo. Sabado sa ikatlo nga semana sang Adbiento. Ang anghel nagsiling kay Maria, nahamutan ka sang Dios. Talupang da karon magapanamkon ka kag magaanak sang isa ka lalaki kag pagatawgon siya nga anak sang labing mataas. Mga muyo kita. O Ginoo, tagtuga kag manunubos sang katawhan, ginbuot mo ngang imo pulong, mangintawo sa taguangkan sang Birhen Maria. Tamda sing maluluyon ang amon mga pangamuyo, kag itugot ngang imo bugtong nga anak, nga nagkari sa pag-ambit sang amon tawhanon nga kinaugali, magatuytoy man sa amon sa pag-ambit sang iya Dios non nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 1, versikulo 1, tubtob 17. Amoy ni ang lista sa mga katigulaangan ni Jesucristo, nga kaliwat ni David, nga kaliwat man ni Abraham. Si Abraham amay ni Isaac, si Isaac amay ni Jacob, si Jacob amay ni Juda, kasang iya mga utod nga lalaki. Si Juda amay ni Fares, kag ni Zara, nga iya iloy si Tamar. Si Fares amay ni Esrom, si Esrom amay ni Aram, si Aram amay ni Aminadab, si Aminadab amay ni Naason, si Naason amay ni Salmon, si Salmon amay ni Booz, kagang iya siniiloy nga si Rahab. Si Booz amay ni Obed, kang iya siniiloy si Ruth. Si Obed amay ni Jesse, si Jesse amay ni Haring David. Si David amay ni Salomon, kagang iya siniiloy amo ang asawa anay ni Urias. Si Salomon amay ni Robwam. Si Robwam amay ni Abias. Si Abias amay ni Asa. Si Asa amay ni Josaphat. Si Josaphat amay ni Horam. Si Horam amay ni Uzias. Si Uzias amay ni Joatam. Si Joatam amay ni Akas. Si Akas amay ni Ezekias. Si Ezekias amay ni Manases. Si Manases amay ni Amon. Si Amon amay ni Hosias. Si Hosias amay ni Jeconias. Kasang iya mga utod nga lalaki, sa panahon nga mga taga-Israel, ginbihag pa Babilonia.
Sa tapos mabihag ang mga taga-Israel sa Babylonia, amo pa ini ang mga katigulangan ni Jesus. Si Econias amay ni Salatiel, si Salatiel amay ni Zorobabel, si Zorobabel amay ni Abiod, si Abiod amay ni Eliakim, si Eliakim amay ni Azor, si Azor amay ni Sadok, si Sadok amay ni Akim, si Akim amay ni Eliud, si Eliud amay ni Eleazar, si Eleazar amay ni Matan, si Matan amay ni Jacob, si Jacob amay ni Jose, nga bana ni Maria, nga amo ang iloy ni Jesus nga ginatawag Kristo. Gani may 14 ka mga kaliwatan halin kay Abraham tubtub kay David, kag may 14 man ka mga kaliwatan halin kay David tubtub sa pagbihag sa mga taga-Israel pa Babylonia, kag 14 pagid kakaliwatan halin sa pagdala sa mga taga-Israel sa Babylonia tubtub sa pagkatawo sang Kristo. Ang aton ebanghelyo nagasaysay sang kabuganaan sang tawhanon nga istorya sang kabuhi ni Jesus, nga siya gikan sa tawhanon nga pamilya, apang wala sang sala. Para sa pagpadalong pagid sa mensahe sang ebanghelyo nga aton nabatian, aton liwat abi-abihon si Seminarian Russell Guardiano, seminarista gikan sa Diocese sang Kabangkalan, kag nagatuon bilang third-year theology student sa St. Joseph Regional Seminary, Archdiocese of Haro. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Russell. Mahidaiton kag malipayod nga adlaw sa imo, Sister Ninya, kag sa inyo mga utod nga nagapamati sa kahanginan sa sini nga programa. Ato naman karon pamalandungan ang mga tinaga kag mensahe sang aton santos nga ebanghelyo sa sini nga adlaw sang Sabado, agod makilala pagid naton sang lubos si Jesucristo nga amo ang Misaya kag aton Ginoo. Abraham, Isaac, Jacob, Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Rahab, Ruth, Jesse, David. Pila lamang sa mga pangalan nga ginmitlang sa aton ebanghelyo subong, kaysa sini nga adlaw ang aton santos nga ebanghelyo nagasaysay sang mga kaliwatan ni Jesus halin kay Abraham pakadto kay Jose nga ginakabig nga amay ni Jesus diri sa duta. Mga kauturan, may duha kita karon ka punto nga sarang naton mapamalandungan sa aton nga ebanghelyo. Una, ang kaimportante sang aton nga kaliwatan ukon katigulangan. Ikadua, ang kasugtanan sang Dios kay Abraham kag David nga natigayon sa persona ni Jesucristo nga Mesiyas kag manunubos. Una, ang kaimportante sang mga kaliwatan. Kung aton balikan kag kusisaon ang aton mga kaliwatan, ini magabulig sa aton sa pag-intsende sang aton mga kaugalingon, abilidad, pamatasan, mga masakit ukon mga balatian. Kasami naton mabatian sa iban ang mga subilanon nga, "Baw, pariyagid ka mo ni lulo mo ilong ba? Baw, pariyagid ka mo ni lula mo mag-istorya. Liwat yagid sa lulo ni tatay mo nga gwapo. Baw, hinahinay lang tuto. Magkaon sang matamis. Kay may liwat daan ka mo nga diabetikon. Liwat nyo gid ang palahubog, babaydor, manugsugal. Kag madamo pagid nga mga subilanon nga ayhan naangot sa mga katigulangan ukon mga kaliwatan naton." Mga utod, ti anuya ang ginalaragway sang mga kaliwatan ni Jesus? Kung aton iniusisaon kag isa-isahon nga lantawon ang kabuhi sa sining mga kaliwatan ni Jesus, makita naton diri sa ila kabuhi nga sila man
isa sang mga makasasala nga mga tawo sang sila nagakabuhi pa diri sa duta. Nga ang iban gani sa ila may mga kabit, kag ang iban wala man kung kaisa gapati sa sugo sang Dios. Apang sa pihak nga bahin sa grasya sang Dios, sila nangin instrumento kag nangin alagyan sang kaluwasan nga aton naangkon dira sa persona ni Hesukristo. Mga kauturan, kita man ginaagda sang aton santos nga ebanghelyo sa iya mensahe sini nga mangin alagyan man kita sang kaluwasan biskan nga kita indi perpekto kag indi takos sa pag-alagad sa Dios. Kita ang may kusog kag ikasarang sa pagbag-o sa mga malain nga mga buhat sang aton mga katigulangan paagi sa indi pagsunod sini nga mga malaot nga mga buhat. Kung ang imo mga kaliwatan sang una nagapamigos sang mga kubos kag nagaabusar sa iban, sa imo karon nga tiempo tinguhai nga maghimo sang maayo. Sunda ang aton Ginoong Hesukristo kay siya gid lang ang labing maayo. Ikaduha nga punto nga sarang naton mapamalanungan amo ang kasugtanan sang Dios kay Abraham kag David nga natigayon sa persona ni Hesukristo nga Misaya kag manunubos. Ginapakita lamang diri sang Dios nga Amay nga siya nanginhimpit sa iya nga saad kag kasugtanan kay Abraham kag David sa pagpadala sang Misayas agod sa pagluwas sang ila mga katawhan, mga kaliwatan kag sa aton tanan. Gani mga utod, tani kita man manginhimpit sa aton mga saad sang tion sang kita ginbunyagan, mga saad sang pagtuo sa Dios, pagsikway sa yawa kag sang iya mga binuhatan. Padayon kita sa paghimo sing maayo kag magulat sing may kalangkag sa pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo. Amen. Madamo gid nga salamat sa isa na naman kapag paambitanay diri sa kahanginan, Brother Russell. Kabay nga may nabalo na naman ang aton mga tagpalamati kag madalagid nila ini sa ila pagpangabuhi. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason nga semana, Brother Russell. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong,
in the air, you can feel it everywhere. Kagkaroon sa ato sini Christmas countdown, 8 dias na lang nabilin bago maabot ang adlaw sa Pasko. Welcome na kami ng pagpalakad sa Platutunan Bombo Reports First Edition. Pangya sa padong edisyon sa Platutunan na Petsa 17 na kitakaroon sa bulan niya sa Disyembre. Mabulubog na ito sila nga palibot niya sa siyudad sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Kapag sila kagahon, Bombo Dennis Rubica ng mabalita ato ni Balong Balita ato gapadamod sa nga kapapalagan siya Platutunan. Una kita na sa ato siya mga nagpaunang mabalita lokal ang banwa sa Ibi Magalona sa pagpauna sa Alcalde Mayor Marvin Malacon. Maghatag karon sa 50,000 pesos kag burial assistance sa pamilya sa biktima itong naipit plus sa isa ka ni kargong atlak sa banwa sa Ibi Magalona. Samtang dugang paginaton nga mga balita lokal, unang adlaw sang simbang gabi din sa probinsya sa Negros Occidental, nagpabilin nga nangin mataway kag malinong. Samtang 13 ka mga bago nga masalakyan o dump truck sa banwa sa La Castellana, igapanagtag sa tagsa iya ka mga kabaranggayan. Sa aton si mga nagapauna balita sa palibot niya sa pungsod, ang Pilipinas opisyal na nag-file sa diplomatic protest batok sa China, angot sa ginimo sa Chinese authority. Atong Chinese Navy bilang nagkwato sa isa ka porsyon tong metal porsyon tong nakitaan sa Philippine Coast Guard sa baybayon sa West Philippine Sea. Kagadugang paginato niya ang mga balita national. Unang kaso sang bird flu dito ya sa probinsya sang Batangas ang na-detect sa may banwa sang Ibaan. Sa balita nato gikan sa luwas, makaligad ang pinakabulan nga malinong-linong nga senaryo ang Ukraine liwat magin paulanan sang missile sang Russia. Muna nga mga balita ang ato ni may balita ato gabatamod sigagan pagpalagad siya Platutunan Bombo Reports first portion. Of course, katugay katuan si Bombo Carla may defensor sa Triumph of the Holy Cross na sa ato sila nga pagdala sa inyo sa ikaduwa nga ikagahon ikaduwa nga adlaw sa aton sila nga simbang gabi kon Misa di Gallo. Adria sa siyudad sa Bacolod, kabog korsya sa probinsya sa Negros Occidental mga keminan. Ado karami ilaw sa aton sini unang kagahon, unang adlaw sa aton Misa di Gallo sa bilog nga Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, no? Sin aton kilati mangin malinong, no? Nangin mataway, so parwais may mga insidente nga maangot naton sa mga padulong. So para sa naton bot sinuwa sa mga kultura naton nga naging biktima sa krimen sa mga nagpaladulong sa aton kasimbahanan sa unang kagahon sa aton nga simbang nga gabi. Isubong nga kagahon kaduwa nga kaduwa nga adlaw ikaduwa nga kagahon sa ikasyam kadlaw naton nga pagpatigayon sa Misa di Gallo kung simbang gabi antes ang pag-abot niya sa adlaw sa Pasko naton makaminan. Oy, dasig na lang isipan pitsa 17 na kita 24 o 25 makaminan walo kadlaw na lang na ang nabilin bago magabot ang adlaw ya sa Pasko mga kaminan ako dasig la sa ato sa senaryo. So paggabay pa wala sa mga kuana may makabig kita nga mga dalagko nga insidente nga maangot naton sa aton celebration karon niya sa Pasko mga kaminan. Kita na naman of course as usual sa una pa mga pag sa ato mga kapulisan nga ato ng mga places of convergence especially sa mga kasimbanan naton sa paghiwat sa simbang gabi kon Misa di Gallo, may ara kita sa police visibility ng ang presensya sa aton mga membros ng kapulisan, ang ilang pag-roving sa area, especially sa mga lugar nila nga o napidalom sa ilatag sa area of responsibility nga may ara sila yung mga simbahan sa ibang gani nga mo kay syudad alas 4 mo ang alas 4 sa kagahon sugod ang Misa di Gallo tapos sa iba naton diri nga mga parokya sa Bacolod especially sa may Triumph of the Holy Cross
4:30 sining agayan ang ila sining schedule dia sa pag-misa sa mga utod naton dira. Especially bla ko na maglain ng tsimpo, mag-ulan, or sa mga senior citizens naton or may mga PWDs kita nga mabudlay na magpadulong sa ila sining kasimbahanan. Kwanta na ya si Bombo Carla sa Triumph the Holy Cross. Bombo Carla, patrol, come in. Yes, Bombo Danis, good morning. So, ikaduwa nga adlaw sa Aguinaldo, Bombo Danis. So, sa subong tipuno naman ang aton sining nga simbahan diri sa Triumph of the Holy Cross sa Bombo Danis. Iti ang aton sining nga dalan diri iti medyo congested Bombo Danis, pero sa diri lang nga part no. Pero na ano man na tadlong man kay tungod nga may mga bitaw man diri nga nakaplastar subong kaagahon Bombo Danis gina-assist man nila ato sini nga makauturan sa pag-park sa ila silitag sa tagsa ka mga salakyan amo man ang mga single nga mga motor. So wala diri may makasulod nga salakyan diri mismo sa compound sa Triumph of the Holy Cross kay ti magutok Bombo Danis kag ang aton iban nga mga kauturan hindi na makasulod sa simbahan kay ti puno na ang pulungkuan sang iban diri gani nagabit-bit na lang sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. So okay man Bombo Danis. Yeah, Bombo Danis. Yes, Bombo Danis. Kamusta ang tiyempo tada Bombo Carlas Bong? So far, Bombo Danis, okay gina nga aton sini nga tiyempo. So kapay pa nga hindi nang mag-ulan, ay ti nga aton sini nga mga kauturan, mga pamatanon, yari sa guwa sang simbahan, ay ti wala na sila may mapungkuan sa sulod Bombo Danis. So diri na lang ini sila sa compound kag diri na lang ini sila nagapinungko Bombo Danis. Second day, kamusta ang nakita mo ng senaryo do kumpara mo kapon na first day na to na kamusta ang ang populasyon sa ang tao dira kumpara kapon? Yes, Bombo Danis. So for do umoamo lang gid no ang mga tagsumilimba naton kung anong kadamuon kay gapon amo man ang kadamuon sa subong Bombo Danis. Kumbaga ang iban diri ti panata na gid ya nga magsimba kada misa de Gallo kon Aguinaldo Bombo Danis. So mga pamatanon amo man madamo gid kita diri sa may makita. Parehas kay gapon Bombo Danis. Yes, no, kita na to na Carlos tanan ko naton nga mga estudyante subong do wala lagi man niya sa nga klase so may tulo tiyempo na sila nga magkabugtaw pa kagahon para magtambong sa nga simbang gabi mo Carla. Yes, sakto gini na Bombo Danis no. So sa subong aton sining celebrante Bombo Danis amo sa Reverend Father Rafael Baha Bombo Danis. So masugod na ang Santos nga misa. Okay, ading masugdan ta aton sining kadua no nga kagahon sa aton sining Misa de Gallo or simbang gabi mga kabinan no dito ya sa may Triumph of the Holy Cross. Bombo Michael kina.
Sa ngalan sang Amay, kasaanak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug paghidayet sang Dios nga Amay, kasang aton Ginoong Hesukristo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Bilang lawas ni Kristo, ang simbahan ginahangkat sa pagkabuhi sang isa ka panimuot sang pagkatinugyanan. Panimuot nga nagakilala nga ang tanan, bugay ka grasya nga nagikan sa Dios. Ginatawag kita sa pagkabuhi sinising mapainubuson nga nagakilala sang presensya ni Kristo sa tagsa-tagsa. Gani mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo sa sining ikaduwa nga adlaw sang aton nga Misa de Aguinaldo. Aton pasalamatan ang Dios sa mga bugay kag ginhatag sa aton. Kag ma-realize naton nga initanan nga may ara kita. Mga bugay nga gintugyan sang Dios lamang sa aton. Hindi ini aton. Initanan nagikan sa Dios. Gani kabay pa nga maging mapinasalamaton kita kag maging maalwan sa anuman nga mga bagay nga may ara kita. Gani mga utod agon maging takos kita karon sa pagsaulog sining santos nga misa, aton kilalahon kag hinulsulan ang aton mga sala. Tanan kita nagakumpisar ako sa Dios nga mahagagahong sa tanan kag sa inyong mga utod kinakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat o sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako sa tabariya-barihin gihapon sa tanan nga mga angeles ka mga santos. Kag sa inyong mga utod igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maluoy sa tanan Dios nga magagahom sa tanan kag sinapatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. O maluhoy ka, Ginoo, maluhoy ka, Kristo, maluhoy ka, Kristo, maluhoy ka, Ginoo, maluhoy ka, maluhoy ka. Himaya sa Diyos sa kaitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Kag sa duta pagtap, kag sa duta pagtap, sa mga pangunawa inadayaw ka namon, inapangimbulang ka namon, inasimba ka namon, inahimaya ka namon, inapasalamatan ka namon. O nga himaya, o Inoong Diyos, Hari sang langit, Diyos sa may nga makagagap sang tanan, o Ginoong Hesukristo, bugtong anak, Ginoong Diyos, Kordero sang Diyos,
anak sang amay, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Mga salasang kalibutan, maluhoy ka sa ahon. Ikaw nga nagawala sa mga salasang kalibutan, atuna ang amon pagampo, batuna ang amon pagampo. Ikaw nga nagkalingkod sa dusa, maluhoy ka sa amon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Lamang ako ang ikaw lamang Yesu Kristo ang Ginoo. Upod sang Espiritu Santo sa kalimayaan, Diyos sa mayaman, ang Diyos sa mayaman. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Ya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaitaasan. Mga muyo kita, o Ginoo tagtuga kag manunubos sang katawhan, ginbuot mo ng imo pulong mangintawo sa taguangkan sang Birhen Maria. Tamdasing maluluyon ang amon mga pangamuyo, kag itugot ng imo bugto nga anak nga nagkari sa pag-ambit sang amon tawhanon na kinaugali, magatoy-toy man sa amon sa pag-ambit sa iya Diyos nun nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo pagay kay Hesus Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang manluluwas nga matawo gikan sa tribo ni Juda, magadalas ang matuod nga kaluwasan, hindi lang sa iya panimalay, kundi sa bugos nga katawhan sang pungsod. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Gintawag ni Jacob ang iya mga anak, kag nagsiling siya. Tilipon kamo kag magpamati,
mga anak ni Jacob. Pamati kamo sa inyo amay, nga si Israel. Huda, ang imong utod magadayaw sa imo. Ginakuga mo ang imo mga kaaway, ang imo mga kauturan magasaludo sa imo. Si Huda kaangay sa isa ka leon. Ginapatay niyang iya tulukbon, kag nagabalik siya sa iya palanaguan. Nagauntayan siya kag nagaluko, kag wala sing may makapangahas sa pagtublag sa iya. Si Huda magauyat sang harianon nga setro. Ang iya mga kaliwat magagahom sa gihapon. Ang mga pungsod magahatag sa iya sing dulot. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalap nagang paghidait, sing walay katapusan. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalap nagang paghidait, sing walay katapusan. Kabay ang duta, makaagom sang kauswagan, kabay nga makaagom inisang katarungan. Kabay ang hari magukom sinagakaigo sa mga imol. Kabay nga magbulig siya sa mga nawadan, kag magluto sa mga nagapamigos. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalap nagang paghidait, sing walay katapusan. Kabay nga sa iya panahon, magluntad ang pagkamataron, kag ang kauswagan magpadayon, samtang nagasanag pa ang bulan. Ang iya ginharian magalambot halin sa isa kadagat, tubtub sa isa halin sa suba. Sang Eufrates, tubtub sa mga puntasang duta. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalap nagang paghidait, sing walay katapusan. Kabay nga ngalan sang hari, indigit pagkalimtan, kabay ang iya pagkabantog magpadayon, subong sang adlaw. Kabay nga ang tanan nga mga pungsod, magdayaw sa iya. Kabay nga ang tanan nga mga tao, magpangayo sa Dios. Nga bendisyonan sila, subong sa iya pagbendisyon sa hari. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalap nagang paghidait, sing walay katapusan. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalap nagang paghidait, sing walay katapusan.
ikaw nga naghikot sang tanan, nga mga butang karikag tudlugi kami sang dalan sang kaayuhan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Amo ini ang lista sa mga katigulangan ni Jesucristo nga kaliwat ni David, nga kaliwat man ni Abraham. Si Abraham amay ni Isaac. Si Isaac amay ni Jacob. Si Jacob amay ni Juda, kasaya mga utod nga lalaki. Si Juda amay ni Fares, kag ni Zera, nang ila si ni Eloy, si Tamar. Si Fares amay ni Isrom, kag si Isrom amay ni Aram. Si Aram amay ni Aminadab. Si Aminadab amay ni Naason. Si Naason amay ni Salmon. Si Salmon amay ni Boaz, kag iya si ni Eloy, si Rahab. Si Boaz amay ni Obed, kag iya si ni Eloy, si Ruth. Si Obed amay ni Jesse. Si Jesse amay ni Haring David. Si David amay ni Solomon, kag iya si ni Eloy among asawa ni Urias. Si Solomon amay ni Roboam. Si Roboam amay ni Abias. Si Abias amay ni Asa. Si Asa amay ni Josaphat. Si Josaphat amay ni Joram. Si Joram amay ni Uzias. Si Uzias amay ni Joatam. Si Joatam amay ni Akas. Si Akas amay ni Ezekias. Si Ezekias amay ni Manases. Si Manases amay ni Amon. Si Amon amay ni Hosias. Si Hosias amay ni Hakonias, kasang iya mga utod nga lalaki sang tion nga mga taga-Israel ginbihag pakadto sa Babylonia. Sa tapos ang pagkabihag pakadto sa Babylonia, amo pa ini ang katigulangan ni Jesus. Si Jeconias amay ni Salatiel. Si Salatiel amay ni Zorobabel. Si Zorobabel amay ni Abiud. Si Abiud amay ni Eliakim. Si Eliakim amay ni Asor. Si Asor amay ni Sadok. Si Sadok amay ni Akim. Si Akim amay ni Eliud. Si Eliud amay ni Eleazar. Si Eleazar amay ni Matan. Si Matan amay ni Jacob. Si Jacob amay ni Jose, nga bana ni Maria, nga mong iloy ni Jesus, nga ginatawag Kristo. Gani may 14 ka makaliwatan halin kay Abraham, tubtob kay David. Ka may 14 man nga makaliwatan halin kay David, tubtob sa pagbihag sa mga Israelinhon pakadto sa Babylonia. Ka 14 pagid kakaliwatan halin sa pagdala sa mga Israelinhon sa Babylonia, tubtob ang Kristo na tawo. Mga utod, ang Ebanghelyo sang Ginoo. Ka o Ginoong Hesukristo. Mga hinigugma ko nga mga kuturan kay Kristo, hinigugma ko nga banwasan Dios, maayong aga sa inyong tanan. Kagaton man tamyawon sing maayong aga nga aton tupad, kay basi tulugan na sa katuluyhon, no? Maayong aga sa inyo. Kag subong man ginaabi-abi ko man kag ginatamyaw ang aton mga kauturan nga naga-join sa aton sa sining misa
via Facebook Live sa aton homepage sa aton nga parokya, Triumph of the Holy Cross. May agaman sa inyo daratanan. And of course, ginatamyaw ko man, kaginaabi-abi, ang aton mga kauturan nga naga-join man sa Silinga Santos nga misa sa ilang nga mga puluyan nga nagapamati sa estasyon sang Bombo Radio, no? Naka-live kita subong sa Bombo Radio. Mayong aga man dira sa inyo tanan. Hinigugma ko mga kauturan, subong yari na kita sa ikaduwa nga adlaw sang aton nga misa di Aguinaldo. Kagang aton tema sa siling ikaduwa nga adlaw sa aton nga pag-celebra sang misa, nagasiling ang pagka-tinugyanan bilang panimuot sang kabuhi, o kung sa English pa, stewardship as a way of life. Mga utod, yes, kabalo kita, nga tanan kita mga gintugyanan lamang sa Dios. Kita tanan mga sulugoon, kita tanan mga inkargado lamang sa Dios. Ano man nga may ara kita, ano man kita subong, inatanan nagikan sa Dios. Hindi na siya aton, gintugyan lamang sa aton. And stewardship is rooted in Scripture, no? Makita nato ni sa Santos nga sulatan. Ina ba lang recognizing nga we as individuals are not owners of our lives, but rather are stewards or managers. Mga gintugyanan lamang kita, mga enkargado lamang kita, mga sulugoon lamang kita sang aton kabuhi. Ano man may ara kita, aton nga kabuhi, aton manggad, aton pamilya, ang aton nga health, ang aton career, tanan nga may ara kita, all that we have and all that we will have, hindi ni aton, nagikan ini sa Dios, kag ini gintugyan lamang sa aton, agud ipatikang naton sa matag adlaw nga tanan. In other words, mga utod, stewardship is simply recognizing that everything that we have and everything that we are is a gift from God, and being grateful and generous with those gifts, no? Mga utod, duwa ka elemento ang makita naton diri sa sining nga description sang stewardship: gratitude and generosity. Mangin mapinasalamaton kag kaalwan. Siguro mga utod, hindi lamang ang hangkat sa aton nga ma-recognize naton nga initanan hindi aton, kagintugyan lamang ini sa aton, but para sa akon, stewardship has something to do with our gifts, no? Nga mangin mapinasalamaton kita sa matag adlaw nga tanan. Kag of course, hindi lamang mangin mapinasalamaton kita, but magmangin maalwan pagid, no? Isa-isahon naton, gratitude. Para sa akon, gratitude is the mother of all virtues. Kay tanan nga mga virtudes nagikan sa mapinasalamaton nga tagipusoon. Mga utod, pamagutot ang aton kagalingon, nangin grateful bala kita, no? Nangin mapinasalamaton bala kita sa mga bugay nga may ara kita? Let's say sa aton pamilya, no? Are we happy and grateful sa pamilya ginahatag sang Dios sa aton? Nabatian naton sa ebanghelyo naton, no, ang malawig nga mga genealogy o kun ang mga kaliwat sang atong Ginoong Hesukristo. Kulang tawon naton ini nga mga ngalan nga aton nabatian kun itong tawta sa Bible. Ini nga mga tawo nga ginhalinan sang kaliwat ni Jesus, no? Hindi gid man maayong ilang kabuhi, no? They have their ups and downs also. They were not perfect also. Same is true sa family naton. Ang aton pamilya hindi man perfecto. There is no such thing as perfect family in this world. But the thing is, kung ano man kita subong, ano man nga may ara kita subong, inatanan nagikan man sa aton pamilya, no? Kung paano kita ginpatubo sang aton pamilya nga ginhalinan. So ang pamangkot, are we grateful sa sining pamilya nga may ara kita? Ginpasalamatan tabala ang Dios
sa sining nga pamilya ginhatag sa aton. How about our gift of health, no? 3 years na nga may pandemic, kung sa gihapon buhi kita kag healthy, no? Gasaulog yapon sang Aguinaldo Masis, adlaw daw nagasimba kita gyapon. Did we say thank you sa Dios nga naghatag sining sa aton sang maayo nga lawas, no? Ang aton career, ang aton profession, ang aton nga kaalam, no? Mga gifts naton, mga abilidad naton, inatanan nagikan sa Dios. Kag ang Dios wala man ga paabot nga mahimo kita milagro para pasalamatan naton siya, no? Isa lang gid ang ginapanghayo sa Dios nga may tagipusoon kita nga mapinasalamaton. This remind me sang isa bala ka istorya. Isa anay kaadlaw, may isa ka wise old woman nga naga-travel dito sa Himalaya Mountains. Kag sa iya nga pagpanglakaton, isa ka adlaw, may nakita siyang isa ka precious stone, isa ka malahalon nga bato. And ginkuha niya ini, kag gibutang sa iya nga bag, no, sa iya nga pagpanglakaton, upod ng iyang mga pagkaon, kag nagpadayon siya sa iya nga pagpanglakaton, sa iya nga journey. The next day, may na-meet siya nga isa man ka traveler, isa ka lalaki. Kaya nakita niya nga ginagutom gid, kag ginakapoy, kag ginauhaw ng ini nga lalaki. Kag ini nga lalaki, pagkakita man sa iya, nagdali-dali approach siya, kag nangayo sing pagkaon. Kag ginagutom na gid ako, palihog kung may jutay kada nga pagkaon, pwede mo ako matagaan. Ining wise woman, dali-dali mga nag-open siya nga bag, kag intagaan sing pagkaon kag tubig, ining traveler nga lalaki. Kasi pag-open sining tigulang nga babae siya nga bag, nakita sang tawo yadtong precious stone nga yara sa iya nga bag. Hambal sang ang lalaki, hala, katahom sa imo nga bato nga yara sa bag nimo, balahalo na siya, din mo na nakita. Hambal sang wise old woman, napulutan ko lang ni kahapon sa akong papanglakaton diri sa bukid. Ti hambal sang lalaki, ti malahalo na siya. Tagaiman ako bidra sang imo na nga bato, tungaiman ako, no? Hambal sang wise woman, gusto mo imo na lang ni? Sus nalipagid ang lalaki, kaginhatag sang babaye, ining precious stone sa iya. Hambal pa sang lalaki, baw, kung kabalo lang ining nga babaye, kung ano ang bili, kung pila ang bili sini nga malahalon nga bato, siguro manigulang na lang siya, hindi niya pang maubos iya kwarta sa bili nga mabaligya sining precious stone. So naglakat ang lalaki nga malipayon, pero sang amoy yadto nga gabi, wala siya katulog. Wala katulog yadtong lalaki. Kinaga-wonder gid siya, nagatingala gid siya, nga ginhatag lang sa sining babaye, ining precious stone. No? So the following day, nagbalik yadtong lalaki sa sadtong bukid, kagin pangita yadtong babaye nga naghatag siya sining precious stone. Kag sang makita niya ining babaye, gin-approach na gid, kagin hatag balik sa sining babaye iyadtong precious stone. Hambal sang lalaki, salamat gid sa paghatag mo sa akon sining malahalon nga bato, pero nagbalik ako subong nga adlaw para ibalik ko sa imo ining precious stone with a hope that you can give me something even more precious. No? So tigalang babayi, ano pagid galing imo ginapangita, how? Hambal sang lalaki, please give me what you have within you that enabled you to give me that stone without any hesitation. End of the story. Hinigugma kong mga kauturan, kasubong sining tigulang nga babayi, kung kita mapinasalamaton sa Dios sa anuman nga grasya kag bugay nga may ara kita, kasubong sa iya without hesitation, kita man makahatag sang anuman nga may ara kita bilang pagpasalamat sa Dios sa bugay nga aton nabaton adlaw-adlaw. Amo na siguro mga utod no nga kadamo sa aton nga nangindalok, no,
nangindalok kita sa aton nga time, sa aton nga resources, sa aton nga mga talent, because nalipat kita nga ini hindi aton, no? Ginpahulam lamang ini sang Dios sa aton, kag bilang sulugoon sang Dios, bilang enkargado sang Dios, dapat maging mapinasalamaton kita. Kag kung kita maging mapinasalamaton, maging grateful kita, kasubong sini nga babayi, mangin generous gid kita sa pag-share ka sa paghatag sang anuman nga may ara kita, bisan ano pa na kamahal, bisan ano pa na ka-precious, kung kita maalwan, mahimo naton maghatag kag mangin mapinasalamaton. So munang unang tandaan naton, for us to be a good stewards of God, para sa aton nga mangin maayo kita nga sulugoon sang Dios, dapat mangin grateful kita, mangin mapinasalamaton kita nga tagipusoon. Ikadua, generosity, kaalwan. Nadumduman ko pa si Saint Francis de Sales, naghambal anay, you need not to be rich for you to give. You only have to be good, for he who is good will always find something to give, no? But sa lingon, hindi naton kinanglan nga magiging manggaranon, agod magmangin maalwan kita. Kinahanglan lang naton mangin maayo nga tawo. Kaya ang maayo nga tawo will always find something to give. Amo ni ang sala naton, amo ni ang sayop nga paghangop naton, na balang masiling kita, hindi kuya ka share, Father, kay imol man ako. Hindi ko ya pwede nga maghatag kay imol ako, kinahanglan ko man ini nga mga bugay. Mga utod, pero minato na batian, the more you give, the more that you will receive. Para sa akon ini nga principle, tama gid ka, insakto, no? Kay ang Dios ya kabalugid sa kinahanglanon naton, wala ta pa naginapangayo, bala gid sang Dios ang mga needs naton. Dumduman ko pagid, no, sa Saint Thomas Aquinas, naghambal siya anay, nga hambal niya ang kaalwan bala sang tawo, daw kasubong sang isa ka baso nga may unod nga tubig. Ti mga utod, kung ina nga baso puno na sang tubig, there's no other way nga masudlan pa na naton, kay ti puno na, wala na sang lugar ang bag-o nga tubig. Ti kung ina nga baso o ina nga tubig sa sulod sang baso, pabili na gyapon nga ra dira, bugay na makuha na siya, no, how do you call that, malabnaw na blakon sa ilunggo, no, hindi na siya limpyo, kaya stagnant na siya sa for pila na ka years nga yara lang dira. The only way nga malimpyuhan naton, ina kababayluhan naman sang bago nga tubig, kuni empty naton ina nga baso. Same is true mga utod sa tagipusoon naton nga maalwan. Kung ang tagipusoon naton puno na, wala na sang lugar ang grasya sang Dios. Kung ang tagipusoon naton puno sing bugal, puno sing kadalok, puno sang papaindis-indis, why na sang lugar ang grasya sang Dios nga magsulod padara. And the only way nga madula ina nga kaakig, kadalok, no, bugal, is by emptying our hearts. Agud sa pag-empty naton, dara na masulod ang Dios, kag dara na masulod ang grasya sang Dios, kag ang grasya sang Dios magatulod sa aton sa pagpaambit sang anuman nga may ihara sa aton. Kay after all, hindi man na aton, gintugyan lang sang Dios sa aton, kag ang Dios nagapaabot nga gamiton naton ina anuman nga may ara kita para sa paghimaya sa iya, by being generous sa aton isig kapareho. This remind me again sa isa ka istorya, no? Sa kaadlaw may bata nga jutay, yara sa guwa sang kalanan, nagalantaw lang siya sa istante, no, nga na display ang mga pagkaon. Ini nga bata lamugo, ginagutom, no, wala gani isang tsinelas, kaluluoy siya ang itsura, nagalantaw lang siya sa mga pagkaon nga display dra sa istante. Nalabihan siya sa isa katigulang man nga babayi.
Nagbatsagid sang kaluoy ini nga babayi sa sini nga bata. Kita niya nga lamugo, kahigko, ginagutom, wala ganit tsinelas. Gitawag niyang bata, yato, gano kada. Hambal sang bata. Ya, ma'am, galantaw lang ko din sa mga pagkaon. No? Kay gusto ko man tanay ka noon, kay nagutom na gid ko. Puti wala man ko kwarta, kay imo lang ko. Ti, malantaw-lantaw na lang ko di hoig, napaminsar ko. Gina-imagine ko na lang nga nagakaon ko sina nga pagkaon. Ang babae nga tigulang nagkuha sang towel sa iya nga bag. Ya dalit di bala kay sibinan ta ka. Nagkuha sang jutay niya nga tubig sa iya nga bottled water, ginbasa yadtong towel, ginsibinan yadtong bata. Ya nagutom ka, sige sibinan ta ka anay. Tapos sa tupad sang kalanaan may nagabaligya mga tsinelas, no? Ginbaklan sila sang bata, ya suksokan ra sang sinilas imo nga tiil, no? Ti okay na. Mas luta sa may karinderya kay makaon kita. Sus ang bata lipay-lipay gid gamuludlo mata niya sang pangita sang pagkaon na gusto niya pag gusto sa order. Hambal sang babayi, ya pag gusto ka da order kanang gusto mo kanon para mabusog ka. Grabing kaon sang bata, no? Sang tapos na kaon ng bata, lantaw niya baw bago ya sinilas, hindi na siya lamugo, kay sibinan siya. Kag busog na siya. Then natingala ng bata, hindi naman nakilala ang tigulang. So pamangkot yung tigulang, yeah ma'am, are you God? Ikaw ba lang Diyos? Ang babae nag-home lang, yeah hindi. Then ang bata sabat, so you're the wife of God, no? Asawa ka sa Diyos, no? Mga utod, the moral is, kung kita maalwan, babatsagan sang tawo ang presensya sang Diyos sa aton. Kung kita hindi dalok, ka nagapaambit kita sa bisan anuman nga may ara sa aton, mabatsagan sang mga tao sa palibot naton, especially sa mga ginabuligan naton, nga ang Diyos Emmanuel gid. Ang Diyos kaupod naton through us. Para sa akon mga utod sa sinang ikaduwa nga adlaw sang aton misa di aginaldo, amuni ang panawagan sa aton nga bilang sulugoon, bilang gintugyanan sang aton Ginoo, aton ma-recognize everything that we have and everything that we are is a gift from God. Kag being grateful kita, kag generous kita with those gifts. So gratitude and generosity, amo ini ang virtue nga ipangamuyuon naton o pangamuyuon naton sa pagsaulog naton subong sining santos nga misa. Kagabay pa sa matag adlaw nga tanan, mangin mapinasalamaton kita, kag magbangin maalwan gid kasama tag-adlaw nga tanan ang aton stem song nga pagakambahon kabakantahon pero sa aton kabuhi is give thanks with a grateful heart, give thanks to the Holy One, give thanks because He's given Jesus Christ His Son. And now let the weak say I am strong, let the poor say I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Mga utod, ang matudtuod nga gintugyanan, ang matudtuod nga inkargado sang Dios, mapinasalamaton kag maalwan. Amen. Magtinugtanan kita karon para sa aton pangamuyo sang tumuluo. O Dios, padayon kami nga nagapaabot sang pagkari sang maluluwas, gadi buksing amon tagsagatagi pusoon sa pagpamatik at pagbaton sa iya, dira sa amon pagsiling, buksi ang amon tagipusoon o Ginoo. Buksi ang amon tagipusoon o Ginoo.
Agod ang simbahan, ang balaan nga banwa sang Dios. Magpadayon nga mangintanda sang pagkabalaka sang Dios. Paagi sa iya pagpamati, kag pagkilala sang kinahanglanon sa mga tumuluo, mga muyo kita. Buksi ang amon tagipusoon o Ginoo. Agod ang mga lideres sang aton pungsod, magpasanyog sang isa, kamapainabuson nga liderato, nga nagapamati sa panawagan, kag kinahanglanon sang ila mga sinakpan, mga muyo kita. Buksi ang amon tagipusoon o Ginoo. Agod ang mga panimalay, kag ang mga katilingban nga Kristiyano, magtubo sa pagpamatiay, paghangpanay, kag paghigugma, mga muyo kita. Buksi ang amon tagipusoon o Ginoo. Agod ang Eucharistia, magdala sa aton sa bukas nga panghuna-huna, kag tagipusoon, sa pagkabalaka sa iban, ilabi na sa mga nagaantos kag nagakinahanglan, mga muyo kita. Buksi ang amon tagipusoon o Ginoo. Agod ang aton mga utod nga nagtaliwan, makapahuway na sa paghidait, upod sa aton amay sa langit, mga muyo kita. Buksi ang amon tagipusoon o Ginoo. Kag sa hipos lamang aton karon ipahayag sa Dios ang aton kaugalingon nga mga pangamuyo. Magpangamuyo kang mga utod, agud niyang akon sa ito sakripisyo, kahamutan nun ta sa Diyos, amay mahagagahom sa tanan. Batuno nun ta, sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, pasanto sa mga dulot sa imo simbahan, agud pagid siling balaan nga mga misteryo, mabagong amon kabuhi, tungod sa matuod nga tinapay gikan sa langit.
Ginapangayo namon ini sa imo pagyahay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid igong nga pustanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon gustanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios pagyahay Kristo nga amon Ginoo. Ang iya pagkarigid bantala sa mga propeta. Ang iloy nga ulay naghulat sa isdi masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala siya pag-abot na napakita sa iya nga yari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagapuno sang amon sa amon sang kalipay sabta nagaaman kami sa pagselebrar siya nga pagkatawo. Agud niya kung magbalik sa liwat iya kami makita nga nagapulaw, nagapangamuyo, nga nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw. Gani upod sa mga angles, sa mga arkangheles, kag sa tanang nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantawon sa imo himaya, nga nagasiling. Sana sa kanita. Santos ikaw nga todo Ginoo tuburan sa tanan nga pagkasantos. Ganay padala yung Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot agud mahimo ini para sa amon. Nalawas kadugo sang amon Ginoo Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbato siya kinabubuton. Yagin kuha kin pamiyak-piyak ang tinapay nagpasalamat sa imo. Kaya naging panagtag siya magitutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon sini. Kini among akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon, yagin kuhang kalis, nagpasalamat siya liwat, kaya naging palibot nga kalis, saya magitutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kini among kalis sang ako dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan ng kasugtanan, ngigaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himo ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o abay, amon ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi ay dingkalis sang kaluwasan sa pagsaulog na mo sang handumanan sa pagamatay ka pagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga Espiritu Santo magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kadugo ni Kristo. O Ginoo tudumay mo simbahan nga nalapnag sa bugos ng kalibutan. Himbita siya sa paghigugma, upod sa Santo Papa nga si Francisco, sa Obispong si Patricio, kasanan ng mga kaparian. Dumdumaman ang mga sakop, sinimon katilingban, nga nagtaliwan, nga may paglaang mahubanhaw sila. Dumdumaman ang tangang nagkalamatay, sa imo pagkaabihan, batun na sila sa pagtanaw sa may himayaon nga nabong. Kaluuji man kami, ngayari diri karon nagatambong, agud maambit namo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod ni Santa Maria Birhen Eloy San Dios, upod ni San Jose iyang habana, upod sa mga apostoles, kay San Sebastian,
kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya dira sa iya, ginahatag sa imo Dios, amay nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag hibaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Tungod taging sugo sang aton manluluwas, mga muyog ita karon si may dako nga pagsalig tanan kita. Amay namon yara ka sa mga lang. Pagdayaw ng imungalan. Mabut sa amon imong ginharian. Mataw mo na pagbuot diri sa duta sila sa langit. Hatagan mo kami niyan sa karanamos matag adlaw. Patawaran mo kami sa mga sala namon. Sila'y napatawad namon mo nakasala sa amon. Kadili mo kami badaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatay kami sa paghidait sa amon mga inadlaw. Buligay may maluwas kami gihapon sa sala. Nagpalingon na kami sa tanan nga mga palaligban. Sa tanan nga paabot kami sa bulahan nga law nga magnalauman, nga magabalik si Jesucristo ang amon maluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kagang himaya sa mga tuig, sang mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nang siling sa iyong mga apostoles ng paghidait na biling ko sa inyo, na kung paghidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi yung pagtuos sa iyong masimbahan, kasunod sa iyong ginsiling, hatagi sa paghidait ko pag-iusa, ikaw nagakabuhi ka nagaharis tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga utod baghatagay kita si tanda sang paghidait. Mga utod, yari si Kristo ang kordero sang Diyos. Yari siya nagawalan sa lahat ng kalibutan. Bulahan niya tanan na ginadapit sa bangkete sang Ginoo. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalaw. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Belen. Siya nagpakatawo sa payag-payag sa mga kasapatan. Pasungan na ilimnan sa mga kahayupan. Amuwang inulanan kay way naluoy nga tao. Hindi kita magtulog sining gabing malaran, kaya nga aton manunubos nga nabunag na dito sa Belen. Siya nagpakatawo sa payag-payag sa mga kasapatan. Pasungan na ilimnan sa mga kahayupan. Amuwang inulanan kay way naluoy nga tao. Lakat kita magkanta, magsaulog sa iyak sa inyong manunubos, Jesus ang Mesias. Tumuti akong umahal na Ginoo sa pagbungag sa akong pagtuo sa imo, kaysa madulong nga dalan sa akong kasalanan. Ikaw ang nalipatan, kag ako ang gintaligtan. Nagsalanong sa Belen, na imong ginahulugan, mga amitan ako sa imong pagkabulan. Unuguti ako nga magduman sa imo, kahupot sa mga pastores kag mga kalero. Buti ako umahal na Ginoo sa pagpalit sa mga luluwas na banal. Ipakita sa ako ang matuon na biton, agud nga makagiya sa akong pagpanglakaton. Nagsalanong sa Belen, na imong ginatulugan, makaambit man ako sa imong pagkabulan. Unuguti ako nga magduman sa imo, kaupod sa
ng mga kalero. Kag sa landong sang Belen, nga imo ginatulugan, makaambit man ako sa imong pagkabulahan. Utuguti ako na magduman sa imo, kaupot sa mga pagsulis kang mga karnero. Mga muyo kita, o makagagahong na Diyos, ginpakaon mo kami sa langit nun nga mga bugay. Pagi sa kalayo sa imong espiritu, padabdaba sa amon ang handom nga magsila kami, kaangay sa mga bituon sa kalangitan, sa pag-abot ni Kristo nga imo anak, nga nagakabuhi nga nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ako ang ginapasalamatan ang mga sponsors naton, family sponsors, individual sponsors sa sinaikaduwa nga adlaw sang aton nga Misa di Aguinaldo. Hag sa inyo mantanan nga nagpahigbayan sa sining nga selebrasyon, sa aton mga kauturon man nga nagapamati sa ilang mga balay via Facebook Live sa aton homepage ang parokya, Triumph of the Holy Cross. Kasatanan man nga nagapamati sa sining nga santos nga sila mga puluyan via Bombo Radio Station. Madamo gid sa salamat sa inyong tanan. Kita na naman kita liwat was. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kag bidisyonan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, lakat kita sa paghidait. Salamat sa Diyos. Mayong aga sa inyong tanan. Kag aton man gali pasalamatan ang Bombo Radio no sa pag atawag di pag feature sining santos nga misa sa subong nga adlaw. Thank you Bombo Radio. Inyo na ba tayo makabinan ato sining pagdadalaman sa inyo sa ikaduhang kagahon, ikaduhang adlaw sa ato sining simbang gabi, no? Direkta mismo sa ato sining Triumph of the Holy Cross Parish, ada sa may area sa Burgos sa mga kabinan, no? Damo sa ato mga katulungan nag-upod sa ato sining live, sining sa ato sining second morning, nga misa Digalyo kon simbang gabi mga kabinan, no? Sobra kita siya, no? Nagtutok sa aton sa mga aga, no? Sa aton kaduhang adlaw. Pinga buwas, of the name magyapon na buwas sa Sunday, sa yapon nato sining Misa Digalyo or Aguinaldo mga kabinan. Sa mga auto naton ba sinaton na aton inimbitar sila, no? Sa mga di makapadulong or mga problema, especially sa mga old ones, mga PWD na to, no? Hindi na kabututok kada aga sa aton sining pagdala sa inyo, sa aton sining Aguinaldo simbang gabi, live sa FB, sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod, ku-upload mo alas 5 o alas 4:30 sing aga. Balikan naman si Bombo Carla, come back. Yes, sa Bombo Danis, live kita diri sa gihapon sa Triumph of the Holy Cross sa Bombo Danis. Kagupod naton diri subong nga kaaga si Reverend Father Rafael Baha Bombo Danis. So Father, good morning. Kamusta Father? Good morning. Kag
Mayong aga man sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio Station subong nga adlaw. Good morning. Yeah, so Father, ano ni ang aton sinusubong nga mangin mensahe sa aton sa mga kauturan? Ito siguro kasubong sanggin sermon ko kay na sa akon nga homily nga tanan kita mga enkargado lamang sa Dios. No? We are all stewards of God. Everything that we have, everything that we are comes from God. Siguro duwa lang gid kabutang ang ginapaabot sa Dios sa aton this season of Christmas nga bilang enkargado sa Dios, mangin grateful kita, no? So gratitude, mangin mapinasalamaton kita sa Dios sa anuman nga grasya nga nabaton naton, big and small blessings. Ikaduha, nga hindi lamang kita makontento nga mangin grateful, but gitawag man kita nga mangin generous, no? So generosity, pagkaalwan. I believe this season of Christmas kinahanglan naton sa mga tao nga mangin mapinasalamaton kag nangin maalwan, no, sa pagpaambis ng resources naton para sa mga utod naton nga kinahanglan. And of course, isa lang gid ang wish nakon para sa tanan nga nagapamati sa sini nga sa Bombo Radio subong nga adlaw nga this Christmas hindi lamang kita makontento to receive gifts, no, but all of us in our own capacity will become also a gift to one another. So malipayon nga Pasko sa inyo tanan, kag may God bless us all. Yeah, so Father, thank you so much and good morning. Boss naman. Yes. Yes, thank you so much again. So bang madani sa matuno ang misa sa subong adlaw ni Reverend Father Rafael Baha sa Triumph of the Holy Cross sa Bombadanis. Sige, Carla, salamat, Ked. Yes, sa Bombadanis, sa gikan diri, ini si Bumbo Carlo May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat kay Bombo Carla, May Defensor, direkta sa Triumph of the Holy Cross sa Parish. So, punaton si Ninga Kagaon, sa Toros Santos ng misa si Father Rafael Baha. Makamihan. So, buwasa, kita na makitalawata sa aton kitatlong adlaw, kitatlong kagahon sa aton sininga simbang gabi, diriya sa Bombo Radio Bacolod via FB kag YouTube channel. Yung pala tuntunan, Bombo Report sa first edition. Maga pa nabalik, makaligan lamang pinaka mga importante nga mga pahanumdom. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok. Balik din pa palagay si Platutunan Bombo Report sa First Edition, oras Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligid sa takta, alas 5 sa akin, this time balikan tang pinakima report, nga natipon ni Bombo Carnan, may defensor sa patrol, nibalang natabo to sa 15 anyos nga estudyante. Tablang nalapakan sa nga dekargo nga truck sa may banwa sa Ibimaglona. Ang pinakalitis updates na diri sa police natin of course ang banwa sa Ibimaglona kuno
pagi sa ila sa alkalde Mayor Malacon maghatag sang bulig finansyal no sa pamilya sining 15 anyos no nga na ipit sa isa iya ka di cargo nga truck. Pila pagid kang mabalita. Kuhaon ta nga mabalita gikas patrol. Pun sa kay Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa patrol. Good morning, Kimin. Yes, Bombo Dennis, so maghahatag sang sa kakwarta no o na pinansyal ang mayor sa banwa sang EB Magalona nga si Mayor Marvin Malacon sa isa ka sa nabiktima no sa nagluntad nga aksidente sa may area sang EB Magalona, Bombo Dennis, kasi din 15 anyos dire ang nalapakan gid Bombo Dennis sa masubo-subo ini no kay tigikan ini siya sa Christmas party tupod sa iya sini nga mga classmates sa Bombo Dennis di sampauli na ini sila madamo ini sila ang nagatabok sa dalan sa pedestrian ini sila mismo tabok Bombo Dennis no sa hinali na lang nga matapakan o kung maiptan ini siya sa isa ka truck Bombo Dennis so nag-extend gid sang bulig ang mayor sang EB Magalona so Bombo Dennis nakabaton ini sila sang cash assistance nga 50,000 para sa burial needs sang 15 anyos Bombo Dennis. So aside sa funeral assistance ang municipal government mera man sang ibang tagid nga hatag no sang bulig Bombo Dennis. So ang makita naton sa subong sa aton sininga live fed Bombo Dennis amo ini ang CCTV footage no nga nakuha man naton sa syudad nga ang pagbunggo gid mismo sa 15 anyos Bombo Dennis. So damo ini sila ang ang nagatabok ano sang hinali na lang nga nagahuganas ini nga truck kaga naitan gid mismo ang 15 anyos Bombo Dennis. So sa aton sini nga pagkuha man sa update sa kapulisan sang EB Magalona Municipal Police Station so ini siya Bombo Dennis na inquest ini siya sa iya sini nga pagatubangon nga kaso is homicide homicide gid Bombo Dennis no iya sini nga pagatubangon nga kaso Bombo Dennis ari ini siya sa kustudiya sang police station sang EB Magalona kaging paidalom ini siya sa drug test Bombo Dennis kaga ang resulta is negatibo no pero galing kay Bombo Dennis makita gid nga madasigit ang iya sini nga pagpadalagan Bombo Dennis. Okay, tata Bombo Carla lab sinara na nga mga estudyante pwedeng biktima ara sa pedestrian lane nga matabok tani sa piyak nga side sa dalan no tiikit-an ta to ang dagan sini nga de cargo tatlo idya bahar bagi blasin mo hinay siya kumo approaching siya sa pedestrian lane pag siya nagbadas gisigil lang lagan niya Bombo Carla wag siya pag hinay balamot ano natabo na sa driver raw amo gid gani Bombo Dennis no so amo ni aton pagini pala pagid sa aton sila nga makapulisan kung nakainom ini ba lang ini nga driver o kung wala Bombo Dennis kiti sunod sa iya nagadugsing ang kabataan pag makita naton Bombo Dennis nagatabok kag ara ni mismo sa pedestrian ang mga kabataan Bombo Dennis so after sang natabo nga insidente sa gilayon ng mga classmates ni sang o kung mga kaupdanan sinisang 15 anyos nga nagtabok sa gilayon niya nilapta o kung napuwag man ini sila sa tabok Bombo Dennis nagbinalik ini sila sa gilayon sa ila sini nga ginhalinan no so grabe gid ang ila sini nga pagpuhag kay nakibot ini sila kay tigin nakatabok na ini sila ara na ini sila sa pihak nga lane sang nagahuganas ini nga truck Bombo Dennis. Ang traffic enforcer gani Bombo Carla makitaan tao pahigad pa yan kay ko way garo ka kadto sa this left side o pabalik sa may area sa eskwelahan sa may left side sang dalan siguro yung enforcer na nalabot pa na side swipe pa ni guro sa truck. Amo gani Bombo Dennis mo paning pagabalikan sang kapulisan kag interrogahon man Bombo Dennis kung ano ya ang naigo sa iya kag Bombo Dennis napuhag no ako nagapanik ining mga kabataan that's why nga wala na ini sila kabalo kundi ini sila magapadulong kay tungod nga madasig ang pagpadalagan so amo ning balikan sa mga kapulisan man kung kamusta to ang na side swipe man sa ini nga truck Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So padayon ako naara na mismo sa ila sini nga kustudiya kag na-inquest na ini nga
driver sang truck, Bombo Danis. Sige. Yes, Bombo Danis, sa mo ng report, tigikan sa patrol, ni si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat, Bombo Carla. May defensor sa na paila na sa kaso ang driver, homicide through reckless imprudence, mga kibanan, nga ining responsable sa ipit sa sining 15 anyos nga si Kevin Liscano, mga kibanan, para man ang hatag man sa ayuda, financial na ang banwa sa ibig magaluna 50,000 cash, kag din mga burial expenses at doon man sa banwa, kag pila pagkain ka mga kagastuhanan sa nga pamilya tibalat mga pamilya ni pigado man amo na sa mga driver tabato duay ta mangina pangayo ang aksidente pero dapat magkuan kita sinintabla magkita ambal kita nga makon drive kita ara sa ato na maging defensive driving kita kung approaching kita sa damo nga tao thickly populated area hinagid bahargid approaching kita sa mga pedestrian lane pahinay dalaga niya sa sang mga salakyan. Of course aton man nga mga kulturan nga mga nagatabok sa dalan magtanaw-tanaw man kita kahit sa man makuan bla di mapulong kung sa mechanical trouble makaprino ka maprino driver ko sa kuan bla timing gin nga may mechanical trouble ang salakyan nga di magidala makaprino ti mo sa ka resulta sa nga aksidente. Pagkati wala taman naging pangayot na ng gurong driver ay mag-laom ng matabo ni Abi. Ang biktima itong muman, aksidente, prote ko na tanan kita naghahalong ang risgo bala ma-minimize ang resulta sa aksidente. Hindi tama kalala ang mga dangta na mga kibinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Pilipinas Standard Time, 54 minutos na nakalikan sa takna ng las 5 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sinig Christmas countdown, wala kada adlaw na lang nabilin bago makabot ang adlaw sang Pasko. At ang panahon pagpalagad siyempre tutunan Bombo Report sa first edition. Tambay na kamo sa mabalita na tipo niya sang Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica, pras Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland, and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakadto
ginatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content.
kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 4 minutos na naklikan sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagan sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 17 sa bulan na sang Disyembre ning atong 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Santang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 8 ka adlaw na lang nabilino kon 8 days to go before Christmas. Kakaroon sa ilo na sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Father Rafael Baha nagpahanumdum maangot sa maayo nga stewardship sa iyang homily sa ikaduha nga adlaw sang misa di Aguinaldo. Pagbaligya kag pagsindi sang palupok ginadumilian sang Banwa sang Pulpandan Manapla kag Don Salvador Benedicto. Driver sang truck na nakalapak sa 16 anyos nga estudyante sa EB Magalona nakasuhan na sa balita national. 2023 National Budget sang Pilipinas permado na ni President Bongbong Marcos. Governance Commission nagpasalig nga may kwarta ang mga ahensya sang gobyerno nga magahatag sang pondo sa Maharlika Investment Fund. Retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nagapati nga mangin losing investment lang ang Maharlika Investment Fund. Sa balita international, 16 ka mga tao patay kasunod sang landslide sa Malaysia. Sa balita sa espesyal, OFW nga nagpauli nagikan sa Saudi Arabia, ginsorpresa sa iya pamilya sang van nga madugay na niya ginahandong. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel kag gasolina ginapaabot nga magasaka naman sa Martes ang aga. Sa balita sa hinampang, national football team sang Argentina ginapaboran nga makaagaw sang titulo sang France sa FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, veteran singer nga si Gary Valenciano nagpasalig nga maayo ang kondisyon sang iyang ikaayong lawas matapos na alarma ang mga fans. Oras sa Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 6 minutos na naklikit stak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad ito makabumukan ang mga headlines sa karon sa nakta. Sa detalye, nasa ito nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaron. Sa nakta sa detalye, nasa ito nagapanguna nga balita lokal. Ang ikaduha nga adlaw sang Misa de Aguinaldo ang nakasentro sa tema nga stewardship as a way of life o kon pagkatinugyanan bilang panimuot sang kabuhi. Sa humiliya ni Reverend Father Rafael Baha sang Triumph the Holy Cross Parish, ginatag sini nga tanan nga tawo ang gintugyanan lamang o kon sulugoon sang Dios sa kalibutan gani kun anuman ang mayara sa aton ini ang gintugyan lamang kag indi matuod nga aton ginapinaggiyahan. Kalakip na diri ang kabuhi, manggad, pamilya, ikaayong lawas, karir kag tanan nga mayara sa aton. Patag ni Father Baha nga tanan nga naangkon naton kasubong man ang maangkon pa lang naton ang gikan sa Dios sa gintugyan lamang para sa aton nga pang-adlaw-adlaw nga tanan. Sa ikaduha nga adlaw sang Misa de Gallo, ang tema ang ginalakipan sang duha ka elemento, ang gratitude o kon ang pagka-mapinasalamaton kag generosity o kon pagkaalwan. Patag ni o kon payag ni Father Baha nga ang tanan nga virtues ang nagikan sa mapinasalamaton nga tagipusoon gani dapat nga binagbinagon kung kita bala nangin mapinasalamaton sa mga bugay nga ato nabaton kaangay sang pamilya. Patag sini nga bisan sa Biblia ang ginhalinan
nga kaliwat ni Ginoong Hesukristo ang indi man tanan maayo kag pahanumdum sini nga wala sang perpekto nga pamilya. Alang dapat lamang ko nanong mayara sa aton tanan ang nagikan sa pamilya nga amo ang nagpatubo sa aton ang regalo sa ikaayong lawas kun sa diin sa piyak sang 3 ka tuig nga pandemic nagkapabilin kita nga healthy kag makasarang pa sa pagsimba kasubong man ang aton nga karir, kaalam, abilidad ang dapat man nga pasalamatan sa Dios. Pathag ni Father Baha nga ang Dios ang wala nagapaabot nga magbuhat kita sang milagro agud nga siya ang pasalamatan. Ang ginahingyo lamang sini among kita ang mangin mapinasalamaton. Ini bangod nga kun kita ang mapasalamatan ano man nga grasya nga makaptan wala man sang pagpangduha-duha nga ini ang ginapakigbahin sa iban o kon ang pagkaalwan. Aminado si Father Baha nga madamo ang nangindalok sa oras kasubong man sa resources nga mahimo bangod nalipatan na nga ang tanan nga bagay ang gintugyan lamang sa aton. Sunod diri agod nga mangin maayo nga sumulunod sang Ginoo dapat nga mangin mapinasalamaton. Dapat man nga mangin angkon nga may kaalwan. Dugang pa sini nga hindi kinahanglan nga manggaranon antes mangin maalwan. Kinahanglan lamang nga mangin maayo nga tawo bangod ang maayo ang nagapangita sang paagi agod nga makahatag sa iban. Panawagan man sini nga paluson na sa tagipusoon ang pagkabugalon, pagkadalok, paindis-indis agud nga mayara sang lugar ang grasya sang Dios. Pahanumdum ni Father Baha nga kita ang ginhatagan sang bugay sang Dios agud nga kita ang makahimaya sa iya pinaagi sa pagkamaalwan kag pagka mapinasalamaton. Sa sinang ikaduwa nga adlaw sang aton misa di aginaldo, amuni ang panawagan sa aton nga bilang sulugoon, bilang gintugyanan sang aton Ginoo, aton ma-recognize everything that we have and everything that we are is a gift from God. Kag being grateful kita, kag generous kita with those gifts. So gratitude and generosity, amo ini ang virtue pangamuyuon naton sa pagsaulog naton subong sining santos nga misa. Ang kabahin sang humiliya ni Reverend Father Rafael Baha sa Triumph of the Holy Cross Parish. Samtang 3 ka banwa sa probinsya sa Negros Occidental ang nagpatuman sang firecracker ban kadungan sa nagailapit nga pagsugata sang bag-ong tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, Public Information Officer sang Negros Occidental Police Provincial Office, nagpatigayon sang firecracker ban ang banwa sang Manapla, Pulupandan kag Don Salvador Benedicto. Sa probinsya madamo sa gihapon sa magapadayon sa paggamit sang palupo kag pagbaligya sa mga ini. Apang ginpaandaman man ni Catalogo ang mga tagsa nga padayon ng trabaho nila sa pagkumpiskar sa mga ginadumilian nga palupok kag pag-inspeksyon sa mga baligyaan kag ini ang pagapangunahan sang Firearms and Explosives Unit sang Police Regional Office 6. So diri ang banwa sang hinigaran ang masami nga ginakuhaan sang supply sang palupok apang kon mapermahan na ang permit paga-ekspektaron ang pag-abot sa mga probinsya nga magapadulong diri kag magbaligya man. Gani ginaengganyo sini ang publiko nga i-report sa kapulisan kung sino man ang nagabaligya sang ginadumilian nga palupok. Iya man ginapahayag nga mayara sa public destruction sa mga kumpiskado nga palupo. Na-consider dira mga mostly nga halinan sa aton palupok amo ang banwasan hinigaran ma'am kay mas ginalantaw naton nga ang aton local source sa aton nga palupok. Expectedly kung ang permit na naton na-approve na, nag-expect man kita nga also inter-provinces nga magkadto diri ka magbaligya man. Si Police Lieutenant Judeces Catalogo ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang napasakaan na sang kaso ang driver sang trailer truck nga nakalapak patay sa 16 anyos nga estudyante sa National Highway sang EB Magalonan, Negros Occidental sang Huwebes. Madumduman nga gikan sa Christmas party ang mga estudyante sang sila nagtabok sa atubang sang EB Magalonan National High School kung sa diin mayara man sang traffic enforcers. Ginsenyasan sang traffic enforcer ang driver sang truck nga wala man sang karga nga tubo nga si Dante Sibugero, 40 anyos, residente sa Barangay Fabrica sa Gay City, nga maghinay bangod madamo sang nagatabok. Apang padayon lang nga madasig nga pagpadalagan sang driver nga nagresulta sang dinalagan sa mga estudyante. Apang ang 16 anyos nga si Kevin Liscano, grade 10 student, residente sang EB Magalona ang wala nakahingagaw. Ang estudyante ang nabungguan sang truck kag ini ang nalapakan
nga gintunaan sang iyang gilayon nga kamatayon samtang dutayan man sini maside swipe ang traffic enforcer. Suno kay Police Major Kenneth J. Gratones, hepe sang IB Magalona Municipal Police Station, ginpaidalom nila sa drug test ang driver kag negatibo ang nagwa nga resulta. Apang payag sini nga na-inquest na nila ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide batok sa suspetsado sa piya ka bahin. Gintinguan man sang IB Magalona Municipal Police Station nga malabot ang isa ka motorcycle driver nga ginaaligar na sa gairan sang truck antes pa man ang pagbunggo sa estudyante nga mahimo makadugang pasagin pasaka nga kaso. Negative naman siya. Na-file na natin, ma'am. Na-inquest na natin siya kanina. So, na-file na sa kaso. Ginatry naman siya i-reach out subong kung anong pwede natin ma-file ng kaso at least maidugang natin. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Kenneth J. Gratones, ang hepe sang IB Magalona Municipal Police Station. Pabor si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa gidaduso nga Maharlika Investment Fund kung sa din aprobado na sang Kamara sa third and final reading ang hagna nga magatukod sini. Si Benitez ang nagapadulong sa China upod si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. halin sa Enero 3-6 kung sa din ginalauman nga makakita ang mga inisang duga nga investment opportunities kag economic partners para sa syudad sa Bacolod. So kay Benitez bisan sa turismo lang dako nang potensyal nga income sang syudad dire bangod 1 billion ang populasyon sa China. So sa alkalde, ang pag-angkon sa Maharlika Investment Fund ang wala man sa kinalain sa iban nga government investable funds. January 3. January 6. What do you achieve by joining the budget? Well, hope we can find some investment, mga economic partners that can help develop the city of Bacolod. Ano pa nila na? Ginapurihan pa nila na. But as I've said, what is the difference between all the other DFIs when they invest in any investable, it's really just the same. Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, samtang naghatag man sang komento si Benitez angot sa nagatuhaong impormasyon nga magpadalagan bilang congressman sang Lone District sa Bacolod ang presidential son nga si Vinnie Marcos nga nagpadulong man diri sa syudad sang ginpatigayon ang Mascara Festival. Naibaluan nga ginaduso na sa karon nga tungaon sa duha ka distrito ang Bacolod nga magaresulta sa pag-angkon sa duha ka tiglawas sa House of Representatives apang isa lang ang alkalde. So kay Benitez wala ini sa nakita nga problema bangod may roots man diri ang presidential son bangod ang iloy nga si Liza Araneta Marcos ang may himata sa syudad sang Bago. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal para naman sa aton nga good news. Tuman ang kalipay sang duha ka winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos nga mabato ng ilang nga premyo. Personal nga nabatian ni Cecilia Labanza, 69 anyos, kag residente sang Purok Sulom 2, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Suna kay Labanza, liwat sini ibakal sang proof of purchase sang iya nga nadagan nga 500 pesos nga cash. Bangod nga sila ang may tsansa pa nga magdaog samtang makapian-piya naman ang 500 pesos worth of gift pack nga iya nadagan. Wala nga hatag 100. Ikaduha nga hatag. Face the camera to na ho. 200. Ikatatlo nga ha 300. Ikaapat 400. Ikalima nga daho 500. 500 piso. Ibakal ko ni guro uli sang kape nga ako nga bana ka para inom kape. Ay piyama. Ang kabayan sa pag-award kay Cecilia Labanza ang winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Samtang naghimos man gilayon si Janet Gonzalez ang Sitio Lugway, Adela Barangay Lantad. Sila City agad niya makuha ang 500 pesos nga cash pag 500 pesos nga worth sang gift pack. May dugang na nga inugbakal sang bulong ang iyang nga bana. Lunsay nga nagpasalamat ang duha sa Bombo Radio kag sa Star FM kasubong man sa sponsors nga nagpatigayon sang promo. Ginagdaman sini ang iban niya tagplamati nga mag-intraman. Agod niya magdaog man kaangay sa ila. Una nga hatag 100 pesos. Ikaduha 200. Ikatatlo 300. Ikaapat 400. Ikalima 500 pesos. Congratulations. Napasalamat din ako sa Bombo Radio kag Star FM kag sa subong sa nga blessings nga nag-abot sa akon. Ang kabayan sa pag-award kay Janet Gonzalez ang winner sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Gagamuyad ito mga kabumukat ng mga balita lokal. Karon bantay naman natin ng mga balita national, international, kagiban pa sa atin niya pagpanumbalik. Makaligid din lamang sa pilakang importante nga pahanumdom. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton niya pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga katuan ang aton mga balita national, international kagiban pa. Aton danay nga katuan ng dalagan sang panahon sa aton nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy o famen niya ran sa pekalinya. Bombo Macy, please come in. Mga adlaw sang Sabado. Sa Sabado, ang northeast monsoon ang mag-apekto sa Northern Luzon. Ma-eksperyensya ng magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, kag northern portion sang Quezon tuga sang northeast monsoon. Samtang ang Ilocos Region ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan tuga sang northeast monsoon. Ang nabili niya bayan sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorms. Mabatyagan sa Luzon kag Visayas ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan ang baybayo na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod.
Ang Mindanao makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa naminha na sidlangan, ang baybayo na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 88% nga tsansa sang pagulan, ang hangin ang may kabaskugon nga 3.9 km per hour nga may few clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 2% nga tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour, partly cloudy. Baguio, 16 to 23 degrees Celsius, 75% nga tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 2 km per hour nga may overcast clouds. Iloilo, 24 to 32 degrees Celsius, 87% nga tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 6.1 km per hour nga may overcast clouds. Butuan, 23 to 31 degrees Celsius, 94% nga tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon nga 1.5 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:59 sa buong aga kag magatunod alas 5:29 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famin para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligan sa tak ng alas 6 sa aga. Kaya mayad ito mga kabumuhat nga weather update. Gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kaya karon kanto nakita sa detalye na sa nga ito nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpermahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agad nga manginlayi ang 2023 national budget sa isa ka seremonya nga ginpatigan sa Malacañang Palace kahapon, Disyembre 16, 2022. Ang General Appropriations Act o GAA para sa 2023 ang nagabalor sang 5.268 trillion pesos. Ang pagkatawgon bilang Republic Act number 11936 o kon Act providing for the operation of the government of the Republic of the Philippines from January 1 to December 31, 2023. Sa iyang keynote speech, ginpalabot ni Presidente Marcos nga ang iyang pag-apresyar kag pagkilala sa efforts sang Philippine legislators, Department of Budget Management kag tanan nga nagpartisipar sa paghuman sa national budget agud nga malabot ang sang administrasyon ang ilang goal kag vision para sa pungsod. Ang mga sektor nga nagpanguna sa labing una nga national budget ang Marcos administration ang ginalakipan sang education, public works, health, social welfare, agriculture kag transportation. Pagkasiguruho naman sang DBM ang temprano nga pag-release ang allotments pinaagi sa General Appropriations Act as an allotment order akon gaaw nga nagapahanugot sa mga ahensya nga gilayon nga magamit ang ilang mga pondo sa Enero 2023 kag maimplementar ang ilang mga priority programs kag projects sa pag-umpisa sang fiscal year. It is always an important day when we sign into law the General Appropriations Act. It is always very important that the GAA has been put together in consonance with all of the plans of the executive. And that kind of coordination and that kind of synergy that we will gain from that is going to be an essential part of the way that we move forward. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ginpasalig sang Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations o GCG nga ang government financial institutions nga magga-finance sa Maharlika Investment Fund ang may suspisyente nga capital strength agud nga mapondohan ang proposed sovereign wealth fund. So kay GCG Director Attorney Lovely Joy Avisado sa kabugusan, financially healthy kag may ikasarang ang mga government financial institutions santo sa publicly available financial information as of June 30, 2022. So kay abisado ang mga GOCs na imbolbado sa Maharlika Investment Fund ang compliance sa 10% capital adequacy ratio nga gina-require sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang capital adequacy ratio ang nagatumod sa ratio sang capital sang bangko o kon financial institution sa ilang nga assets. Ang House Bill 6608 nga ginaprubahan sang House of Representatives sa second kag third reading ang nagatuyo nga ma-maximize ang investable funds sang state-run financial institutions kasubong man mapasaka ang public funds para sa nation building. Sa idalom sa mga
Sa idalom sa nasambit nga hagna ang MIF ang pagapunduhan sang Investable Resources nga Land Bank of the Philippines sa balor nga 50 billion pesos, Development Bank of the Philippines sa 25 billion pesos, kasubong man ang dividends ukon profits sang BSP. Madumduman nga gin-certified ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang hagda bilang urgent nga nagapahanugot agod nga ini ang maaprubahan sa second kag third reading sa kaangay nga adlaw. Samtang ginalantaw ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nga ang proposed Maharlika Investment Fund ang mahimo nga mangin kapyerdihan bangod ang balor sa pagtukod sang pagtukod sang fund ang mahimo mas dako pa sang sa ginalauman nga returns. Suno kay Carpio, isa sa mga convenor sang opposition coalition Isang Bayan, ang balor sa paghuman sang operating fund para sa MIF ang 8.7% nga mas mataas ang sa ginalauman nga 7.8% nga ginalauman nga return of investment o kon ROI kada tuig. Matag sunod diri nga hindi makabig nga investment ang MIF kundi kapyerdihan. Payag ni Carpio nga nagadangat sa 29% sang 5.268 trillion pesos budget para sa 2023 ang ginponduhan na gikan sa utang nga dapat naman nga ma-address bangod hindi nga nagaapekto na sa credit standing kag capacity to borrow sang pungsod. Sunod diri ang utang sang Pilipinas ngang 7 trillion pesos nga mas mataas kung ipaanggid sa tion antes pa magluntad ang pandemic. Gani panugyan sini nga dapat trabahuon na kung paano ini mapanubo. Panindugan sini nga wala sa nagkakaigo nga tion ang pagtukod sang MIF kag ini ang nagakinahanglan sang wisdom kag soundness, hindi lamang legality. Ginpagwa ni Carpio ang pahayag isa kaadlaw matapos nga ginaprubahan sang House of Representatives ang House Bill 6608 nga nagapropose sa paghuman sang Maharlika Investment Fund nga una na gin-certify sang presidente bilang urgent measure. Samtang gintawag ni Attorney Joe Max Ortiz nga rubber stamp sang presidente sang Pilipinas ang mga kongresista kasunod sang pag-aprobar sang Maharlika Investment Fund. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ortiz, gintawag sini nga rubber stamp ang mga kongresista bangod kalabanan sa mga ini ang nagboto sa pabor sa pagpasar sang hagna sang sovereign funds sang Pilipinas. Ginpahayag man ni Ortiz nga ang dako man nga pamangkot ang pag-certify nga urgent sang presidente sa pagpasar sang Maharlika Investment Fund. So diri anugid ang ginadalian sa mga mamadidha sa pagpasar sang hagna agud nga mapatukod sang sovereign fund bangod kun panumdumon mas madamo pa sang mas importante nga bagay ang dapat unahon kaangay sang pagpadayon nga pagkigbato sa COVID-19 kag tuman nga pagsaka sa mga balaklon. Suno sa abogado Santo sa mga analysis mayara sang hidden agenda ang madasig nga pag-aprobar sa masambit nga layi. Ginpahayag man sini nga himuon nga channel sa mga Marcos ang Maharlika Wealth Fund sa mga ill-gotten wealth nga yara sa Switzerland kag kung sa diin pa nila ginpamutang. Nadismayaman ini sa mga kongresista sa probinsya sang Negros Occidental nga bisan isa sa ila wala gid sa nagpamatok. Gindayaw man sini ang pag-question ni Congresswoman Rowena Guanzon sa pagpasar sang hagna. Ginpahayag man ni Ortiz nga untimely ang pagpasar sang nasambit nga layi. To me, this is maybe the fastest nga bill sa under the Marcos administration. Bago lang si Marcos, itig sinta siya. Way gani may sa kabulan na aprobahan na. I think siya daw medyo suspitsoso ini ang mga pumuloyo, Bombo Pons. No? That is why, imagine mo ang atong nga congressman ang nagboto 279. Ano mo lang ang wala magboto. Si Attorney Joe Max Ortiz. Kag sa ito ng katapusan ng balita national, gindepensahan sa Department of Trade and Industry o DTI ang ilang 500 pesos Noche Buena prize guide. Matapos na ginpahayag sa mga kritiko kag sa social media nga ang balor ang wala nang kakaigo para sa mga pamilya nga Pilipino ilabi na sa tuman kataas nga presyo sa mga balaklon. Ginapilar ni DTI Undersecretary Ruth Castelo ang paghangop sang publiko kag nagpahayag nga ini ang sincere effort sang departamento. Pahayag ni Castelo nga tuman kadamo sang nagbatikos nga ginpangabay sini nga kuntani ginintindi kag wala gintratar nga insulto o kon pagpanginto. Patag sini nga ang 500 pesos Noche Buena prize guide ang may sincero nga tinutuyo bilang kabahin sa DTI Consumer Protection pinagi sa paghatag sang advice sa mga konsumidor. Bungod sila nakakita sa sitwasyon sa idalom nga naga-monitor kag nagapatuman sang samtang nakahibaluman sila nga hindi tanan ang may ikasarang. Payag ni Castelo nga ang departamento ang nagpagwa sa Noche Buena prize guide kada tuig agud nya mabuligan ang mga konsumidor sa ilang pagpili isang produkto para sa Christmas season. Sunod diri ginapahibaluman sa mga manufacturers ang Noche Buena products ang DTI kung saan o sila
magpasaka sang presyo. Dugang pa sila nga wala pa sila nakapagwa sang Noche Buena price guide sang sila ang nag-abiso na sa mga konsumidor nga mag-umpisa na sa pagpamakal ag apang ini ang kaangay nga nangin kontrobersyal man. Oras sa Bombo Radio Bukol Philippine Standard Time, 32 minutos na nakligitstak ng alas 6 sa aga. Kakaroon sa ilan nakita sa detalye nasa natin kapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Malaysia. Hindi magnubo sa 16 ka mga persona ang nagkalamatay, samtang masobra 12 naman ang nagapabilin nga missing kasunod sa nagluntad nga landslide sa isa ka campsite malapit sa Genting Highland sa Selangor State, Malaysia. Ginapatihan sa mga otoridad nga yara sa 94 ka mga individual ang yara sa site sang Father's Organic Farm kapin 50 km north o 50 km north sa Kuala Lumpur. Sa nagluntad ang landslide gikan sa 30 metros nga slope kag ini ang nagtabon sa kapin 1 acre nga kadutaan kahapon sang aga. Santo sa mga kapulisan gikan sa 94 ka mga persona, 61 na ang nakita nga hilway apang may 16 pa nga unaccounted santo sa ulihing impormasyon alauna sang hapon kahapon. Kalakip sa yara sa nasambit nga campsite ang 23 ka mga manunudlo gikan sa isa ka elementary school nga nagpatigay sang self-organized holiday kaupod sa ang ilang nga mga pamilya. Santo sa head sang Parent Teacher Association sang eskwelahan, ang mga manunudlo ang nagbisita sa campsite para sa 3-day trip kag natalanan na kung tani nga magbalik kahapon sang aga. Sunod naman kay Leong Jimeng, 57 anyos, isa sa mga holiday makers, nga tulog ang mga campers sa nagluntad ang landslide kapin alas 2 ang kaagahon. Dugang pa sila nga tuman kadulom, gani hindi makita ang nagakatabo kag nakibot na lamang sila, nga natampo ka na sang duta ang ila nga tent. Samtang sa Japan, ginapurbahan na sang gobyerno sa Japan ang major defense policy overhaul. Kahapon niya ginakipan sang spending hike, kadungan sa pagpaandam sang China ang nagtuga sang pinakadako nga strategic challenge sa seguridad sang pungsod. Sa pinakadako nga pagbago sa defense sa sulod sa pila ka dekada, nagpromisa ang Japan nga pasakaan ang security spending sang 2% gikan sa gross domestic product tubtob sa 2027. Pag-reshape sa military command kag pag-angkon sa panibag-o nga mga missiles nga makaigo bisan sa mga malagyo nga mga launch sites sa mga kasumpong. Ginpahayag ni Prime Minister Fumio Kishida direkdan nga semana nga nagapanguna nga hangkat sa karon nga may maggamo nga security environment amo ang pagpabaskog sa ikasarang sa pagdepensa sa Japan. Santo sa survey, kadamuan sa mga Japanese ang nagasuporta sa shift bangod sa kahangawa sa nagadako nga Chinese military power kag sa geopolitical developments kaangay sa giyera sa Ukraine. Habang nagapabilin ini sa gihapon ang posibilidad nga mangin kontrobersyal ang pagbago bangod tubtob sa karon ang post-World War II Constitution sa Japan ang wala nagakilala sa military kag ginatingwaan nga malimitahan ang self-defensive capabilities sang pungsod. Ang tekang ang na-outline sa 3 ka defense and security documents sa ginapurbahan sang gabinete kahapon. Ginalagway sang mga ini ang Beijing bilang pinakamatako nga pagpanghangkat sa kalinong kag katawhayan sa Japan kasubong man ang serious concern hindi lamang sa Japan kasubong man sa international community. Kag sa ito na katapusan nga balita international sa South Korea. Hindi man maglayo sa Pilipinas ang pagselebrar sa mga South Koreans ang Paskwa. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Celestino Borlan Mercurio Jr., direkta sa Busan, South Korea, ang mga Christians sa South Korea ang nagasimbang gabi man apang sa Desyembre 24 na. Suno kay Mercurio Jr., may mga Christmas party man sila apang gindumilian lang sa karon sang gobyerno sang South Korea bangod sa nagluntad nga Halloween party stampede sang bulan sang Nobyembre. Sunod diri, ginalimitahan man nila ang pagtililipon bangod kun makita sang pulis, ginasita man gilayon. Ang mga Christians Sabado kon magsimba bangod may ginapreparar ang pari kag wala na sila nagakaon sang Noche Buena bangod nagarekta na sila pauli. Mabatsagan man ang White Christmas sa South Korea bangod sa snow. Ang mga Christians man ang nagabutang sang Christmas decoration samtang bangod sa teknolohiya. Wala man ini nahidlaw sa Pasko sa Pilipinas bangod ginatawgan man siya sang iyang mga himata gani pamatsag sini nga yara lamang siya kaupod sa selebrasyon. Pagtapos simbahan, pinakaon na sa simbahan, maginapipawa na sa simbahan ng pare. Okay. Pagpuli na lang, way na si Boy na kay
Diretso na lahat ni po, tulog na lang pag 25, tiyan mo naman na pagkuha namon, pagkita-kita naman sa mga amigo mamon, kung din makadto, sa igabay-bay, dabi. Pero limitasyon lang pupupon sang tawo nga, hindi ka mo magdamo, gid. Nakabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Celestino Burlan Mercurio Jr. direkta sa Busan, South Korea. Samtang sa balita sa espesyal, nakaandan na kung sino ang bag-ong abot, ilabi na ang overseas Filipino workers. Sila ang naghahatag sang regalo sa ila pamilya nga ginpulian. Apang baliskad ang natabo sa isa ka OFW nga 3 na kadekada nga nagpulaw bugtaw sa pagtrabaho sa Saudi Arabia agud masuportahan ang pamilya. Inibangod nga sa baylo nga siya ang maghatag sang sorpresa sa pamilya sa iya pagpauli sa Pilipinas. Siya ang ginhatagan sang regalo sang iya mga bata sang isa ka van nga madugay na niya nga ginahandom. 30 anyos na nga nagpasimpalad sa abroad si Eduardo Gonsalvo. So kay Gonsalvo nga hindi mahapos ang unang atuig sa Saudi apang ginantos niya ini. Tubtob sa makakuha siya sa maayo nga trabaho bilang driver sa isa ka poultry business kag nagdugay siya sang 15 anyos. Sa abroad man sini nakilala ang asawa niya nga si Arlene. Sang nagbusong ang asawa sini nagdesisyon sila nga magpauli na lang sa Pilipinas si Arlene apang nagpabilin ini agod nga mabuhi ang iya nga pamilya. Talagsa na lang nagpauli si Eduardo bangod luyag sini magtipon sang kwarta agod nga makabakal sang van bisan second hand lang. Bangod sini ang iya mga anak ang nagtipon sang kwarta kag nagpatindog sang negosyo sa mga bayo agod nga mabakal ang ginahandom nga van sang ila amay kag hindi lang second hand kundi brand new na nga nagabalor sang 1.7 million pesos. Nasorpresa naman ang ilang amay sang ginsugat nila ini sa airport matapos ang gipakita nila diri ang van nga ila ginbakal. Samtang kato naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Kasunod sang asod-asod nga semana nga rollback sa presyo sang langis. Ginalantaw nga magasaka ang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Nagsaka sang masobra 1 peso and 50 centavos ang kada litro sang diesel. Kag 30 centavos naman ang gasolina sa unang nga 4 ka adlaw sa trading sa world market. Ang kerosene naman ang nagsaka sang 1 peso and 01 centavo kada litro. Madunduman nga ginpahalugan sang damlag lang ang COVID-19 restrictions sa China sa pagdistansya sa ilang zero COVID policy. Masamingan ang factor ang sitwasyon sang COVID-19 sa China sa demand sang langis sa bilog nga kalibutan. Nang factor man ang giyera sa Russia batok sa Ukraine. Naibaluan niya ginanunsyar sang oil firms ang price adjustments kada Lunes kaya ginapatuman kada Martes. Samtang para naman sa aton nga foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar sa may baylo nga 55 pesos and 56 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 96 centavos. Ang Hong Kong may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang Euro may baylo nga 59 pesos and 25 centavos. Samtang ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos and 83 centavos. Samtang sa average nga presyo ng produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex sa petrol stations, 62 pesos and 65 centavos tugtog 62 pesos and 75 centavos ang presyo sang unleaded, 62 pesos and 85 centavos tugtog 63 pesos and 65 centavos ang presyo sang premium, 64 pesos and 85 centavos tugtog 67 pesos and 78 centavos ang presyo sang diesel. Samtang sa balita sa Hinampang, Samtang sa ato naman nga balita sa Hinampang, mas madamo ang nagapaabot nga ang national football team sang Argentina ang maga-champion sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar kag ilang nga agawon ang titulo nga ginaayatan sang France nga nagdaog sa 2018 FIFA World Cup. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Ang nagakalangkag samtang nagalapit ang finals ng FIFA World Cup 2022. Ang Argentina kag France ang nabilin nga duha ka mga teams nga magasamboha sa Disyembre 18 alas 11 sang gabi oras sa Pilipinas. Santo sa mga predictions sa ang Argentina national football team ang ginalantaw nga may dako nga chance sa batok sa France. Inibangod nga ang Argentina ang naghampang sa best match sa tournament sa diin. Ginlutos ang Croatia sa 3-0 nga score sa semifinal samtang ang France naman duha ka beses nga ginguba ang babaskog nga depensa sa Morocco agud mabuk ang kaugalingon sa finals. Ginalantaw man nga mangin na heavyweight finals match ang matabo bangod sa lunsay nga reserve man ang tagsa ka team ang mangin Madinalagon. Suno pa sa pila ka mga eksperto wala man sang bagay nga makasiparar sa duha ka mga teams.
Kaduman ka team ang lunsay nga naluto sa group stages kung saan ang Argentina ang naluto sa Saudi Arabia, samtang ang France naman ang naluto sa Tunisia. Ginalantaw man nga mangin masadya ang hampang bagod himuon sang duha ka team ang tanan agud nga main champion sa FIFA World Cup 2022. Kung magdaog ang Argentina mangin mabinungahon ang uli nga hampang ni Messi sa World Cup, samtang kon ang France naman ang magdaog ini ang back-to-back win ni Mbappe sa World Cup sa edad nga 23 anyos. Si Messi kag Mbappe ang lunsay nakahimo sa 5 ka mga goals kag magatingwa nga makuha ang Golden Boot. Kagamad to mabalita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Samtang sa balita sa showbiz, nagpagwa sang statement ang veteran singer nga si Gary Valenciano matapos nga pila sa mga fans ni ang naalarma kasunod sang tweet nga nagapangayo sang God's miraculous touch. Ano ay hanang kondisyon ni Gary V? Yari ang chika ni Bombo Macy of Famine. Ginto siguro sa veteran singer nga si Gary Valenciano nga yara ini sa maayo nga sitwasyon matapos nga pila sa mga fans ni ang naalarma kasunod sang tweet sini nga nagapangayo sang God's miraculous touch. Sang Disyembre 14 nag-tweet si Valenciano nga, Lord, I'm going to need your miraculous touch to get me through tonight and the next few nights to come. Help me not lose the sense and spirit of Christmas in the middle of all these challenges. Kindly help in keeping me healthy at all times, Lord. In your name, Jesus, I pray. Amen. Matapos ang cryptic tweet, nag-tweet man iniliwat agud mag-share nga yara ini sa maayo nga sitwasyon. Si Valenciano ang nagaedad na sa karon sang 58 anyos ang nagakabuhi samtang nagasuprer sang diabetes sang ini ang nagaedad pa lamang sang 14 anyos. Sang May 2018 nagpaidalo mini sa emergency heart surgery matapos nga nadiskubrihan sa mga doktor sini nga ang left anterior descending artery ang barado bangod sa diabetes. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Famine para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalikat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabumbo ang kabugusan naton nga pagpangalagad diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 17 sa bulan na sang Disyembre sinitig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa aton naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 8 ka adlaw na lang ng bilino kon 8 days to go before Christmas. Kagkaroon, standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Report second edition upod kay Bombo Erlin Bayunita. Kag sa katapusan kami inyo ng intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zalde Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Samtang sa aton naman nga Bombo News Analysis padala sang aton maukod niya tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo another Marcos. Vini Marcos to invade Bacolod soon. Kung syudad sa duwa ka distrito tungaon. Congressman ang target nga dalaganon. Welcome development kuno kun si Mayor Albi Pambalon. Vini agot nga anak ni Presidente Bongbong. Matunog na ang ngalan karon. Posible nga wala sang kasumpong kun plano sa politika sa Bacolod dayunon. Ano ang masilin ni Kong Greg Sataya? Ang nagaduso nga Bacolod matunga. District 1 kag District 2 para may tsansa makapapili man congressman ang kalyansa. Kalakip kuntani sa mga tayada sa District 1 kuning kaso madayon na. Konsehal Al Espino ang isa sa ila. Pero with Vini mapaigad gid siya. Pero Bacolod handa na bala kay Vini? Big question by the many. But others say possibly. Bangod ang amay of course, presidente. What will happen sa promisa sang eleksyon nga isa sa taga-ABB ang magaposisyon sa Kongreso kung i-redistricting dayunon, gone with the wind or into anay porsyon. Pahayag ni Mayor Albi Silibton, if Bini decides, wish siya himuon, it is as if hostage siya sa sitwasyon. Hence, mga kalyado sulod sa banga kag magpahimunong. O politics sa Bacolod sakit. More biktima sang promisa now gakuriit. Ito't dadalhin na sila sa langit till they woke up, sorry sila, gali iwigit. Ang ini pangunauna pananawa naging padala
ni Erwin Ambo Dililan sa siyudad sang Bacolod. Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigan ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. 12 minutos sa nabilinanta sang alas 7 sa aga. Welcome madiri sa pagkapangalagad sang Bombo Report Second Edition na adlaw sang Sabado pet sa 17 sa bulan na sang Disyembre sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita sa alas 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Sa subong banwa ginahanda na sa mga kapolisan na dira sa Maya Syudad sa Himamaylan kaga banwa sa Binalbagan ang kaso nga violation sa Republic Act 9165 o kana Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga pasaka bato kadiri sa batanan ka mga alleged drug personalities nga naresto sa ginbatikan nga drug buy-bust operation. Mga detalye ni Bombo Carla May Defensor sa report kamin. Yes, Bombo Erlin, truck driver dakop sa gipatigay nga buy-bust operation sa Himamaylan City Police Station sa Purok 2, Barangay Agisan, Himamaylan City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri kilala kay Guillermo Cadagat alias Dari, 59 anyos, kag residente ini siya sa Purok Villa Angela, Barangay Pilar, Hinigaran, Negros Occidental. Nakuhaan ini siya sa 7 ka heat seal transparent plastic sachet ng suspected shabu, isa ka 500 peso bill, amo ini ang buy-bust money, isa ka improvised tutor, 2 ka plastic scope, isa ka lighter, kag mayara pa sa isa ka unit sang caliber 45 Bombo Erlin, nga mayara loaded pa ini sang 4 ka live cartridges, kag ang kabugaton sang suspected shabu nagabugat 4 grams kag nagabalor 27,200 pesos Bombo Erlin. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa Himamaylan City Police Station for proper disposition. Samtang 5 naman ang kapresado, 5 ka persona ang dakop sa ipatigayon man nga buy-bust operation sa Binalbagan Municipal Police Station sa sitio Barangay Inclaro, Binalbagan, Negros Occidental. Ang mga suspetsado ginkilala kanday Ruel Luston alias Pawa, 45 anyos, ginakabig street level individual. Jo Marie Kasuyon, 40 anyos, ginakabig man nga street level individual. Rayjan Mones, 33 anyos, isa ka newly identified. Mike Kasuyon, 42 anyos, kag residente sang ini sila nga 4 Bombo Erlin residente sang sitio Barangay Inclaro, Binalbagan na Negros Occidental, kag ini si Glahi Morano, 30 anyos, kag residente sang sitio Isla, Barangay Progreso, Binalbagan, Negros Occidental. Nakuhaan ini sila kasang 4 ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, including na diri ang buy-bust item. Ang kabukaton sang suspected shabu Bombo Erlin nagabukat 1 gram kag nagabalor ini 6,800 pesos. Nakuhaan man ini sila sang 500 pesos kag
other non-drug evidence Bombo Arlene. Sa subong nga rin na ini sila sa Do pala rin kustiya wala na pilyado, Momo Carl? Bombo Arlene. Do pala rin gawa pilyado nila? Yes, ang duwalan diri Bombo Arlene no. Ang duwalan gid Bombo Arlene amo ang magkapareha ang apelyido Bombo Arlene. Okay, so tignatugyan na nato na dira sa mga otoridad because sa muning pinakabantog gid ang Republic Act. Yes, Bombo Arlene no. Ini sila magpakatubang sa pagbaylar sang RA 9165 Bombo Arlene. So bisan gamay lang ini nakuha sa ila Bombo Arlene, 5 ini sila. So dako yung question nga nagupod gini sila nga 5 Bombo Arlene. Kamusta ang panahon sa buong mo Carl? Do ka manayanaya gino? Yes, Bombo Arlene na manayanaya sa mga aton siningat tiempo. So mayo man gani Bombo Arlene kay natapos man ang Aguinaldo no Simba di Gallo Bombo Arlene. Wala iya nagtupa ang ulan kay makauturan niya naton ara gid mismo ara man sagwa sa simbahan kay buta naman no. May mga pulungkuan man nga gina-provide Bombo Arlene galing kay damo gyud siya ang nagapadulong sa simbahan Bombo Arlene. Kagabi may mga paghibi sang kalibutan. Yes, oo, kagabi yan nag-ulan diriya, pero mas mayo sang kagahon na wala na Bombo Arlene. Oo, kagabi daw Christmas party sa mga empleyado sa Kapitolyo at sa same time sa iyaman sang Bacolod Bombo Carl. Yes, doon nagdungan kikagapon ang mga ginapatigayon ng mga Christmas party Bombo Arlene, mga police station diri sa syudad sa Bacolod. Ang Nopo BCPO nagpatigayon man ini sila sa ila sininga party man Bombo Arlene. Oo, so amo bala na ginahulat sa mga empleyado kaya kon kaysa inang talagsa mo man lang nga bala masugata ang pareho man nga empleyado. So diri sa Christmas party nagatelehipon na gid sila Bombo Carl. Yes, sakto gid na Bombo Arlene no. Nagatipon gid, exchange gifts gid Bombo Arlene. So naga-enjoy gid ang kada isa ka mga empleyado kay sa pila man ka bulan nga pagbaka-baka no, pag-ubra. So kanta man kasadyahan na aton sinitag sa tagsa ka mga kaugalingon Bombo Arlene. Bombo Carl, thank you gid. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may tapasor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor. Sa mga empleyado, naghulatan naman lang sang ilang year-end bonus. Depende na dara kung pila ang bilin sa savings sa pagdeterminar sang provincial o city budget office. Ang importante lang mas masanyugo na pagid mas panamiyo na pagid daw ang serbisyo kaya timo ni mga perks kun nayara ka sa gobyerno. Hindi man nga daan sa ni mahapos magasulod sa gobyerno because mayara sang civil service eligibility. So kunara ka na dara ang pag mo gid dapat pag alaga mo gid bala pag-tipig mo sang imong record para nga hindi ma-dismiss. 2 minutos na nabilin nanda sa alas 7 sa aga. Standby ka mo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sang madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot. Magandang umaga, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, Disyembre 17, 2022, araw-hunan Sabado. Sa ating Christmas countdown, 8 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, ang Department of Education, Department of Public Works and Highways at Department of Health nakakuha ng pinakamalaking bahagi sa alokasyon sa 2023 National Budget. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman binuksan ng Malacanang para yan sa dadalon ng simbang gabi. At mamaya sa ating FIFA World Cup update, yung Morocco at Croatia handa na sa laban para makuha ang third place ng FIFA World Cup. 4 naman na probinsya sa Central Luzon nakapagtala ng mas mataas na kaso sa COVID-19. Alkalde doon sa Coronadal nanindigan ho doon sa illegal daw na operasyon ng malaking bus company kaya't ipinasara pero tensyon na mayani matapos magmatigas ang kumpanya ng naturang bus. Sa international news naman ng Russia, patuloy ang pagpapaulan ng missile doon sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, Brittany Griner tiniyak ang paglalaro sa Women's NBA matapos na makalaya doon sa Russia. At ngayon sa ating mga detalye. Nakapagtala ang Department of Education o DepEd ng pinakamalaking pondo na dito husay inaprobahang 5.2 trillion pesos na 2023 national budget. Sa data na inilabas ng Kongreso at ng Palasyo Malacanang, narito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 10 mga ahensya o sektor na may malaking bahagi sa budget allocation. Nangunguna ang Department of Education, may 900.9 billion pesos. Sumusunod ang Department of Public Works and Highways na may 881.9 billion pesos. Pangatlo, ang Department of Health na may 334.9 billion pesos. Sinusundan ng Department of Interior and Local Government na may 255.3 billion pesos. Ang Department of National Defense nakakuha naman ng 234.9 billion pesos. Ang Department of Social Welfare and Development ay merong 199.5 billion pesos. Ang agriculture sector merong 178.7 billion pesos. Ang Transportation Department meron naman na 105.9 billion pesos. Ang Judiciary merong 54.9 billion pesos at ang Labor and Employment ay may 44.8 billion pesos. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng mga opisyal ng Kongreso na kanilang babantayan ang paggamit ng pondo upang matiyak na ito ay nailalaan doon sa mga angkop na pangangailangan. Wika pa ng Pangulo, kailangan mapunta ang bawat sentimo ng alokasyon sa naayong proyekto na makakatulong sa nakararaming mamamayan. Narito pang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It bodes well for our future. For the next year, at the very least, we know that we are all together and that we will be moving in a very on the way to transformation of our economy, and we will be moving in the same direction, following the same plan, following the same with the understanding that this is the best path to progress. This is the best path to prosperity. It is always very important that the GAA has been put together in consonance with all of the plans of the executive. And that kind of coordination and that kind of synergy that we will gain from that is going to be an essential part of the way that we move forward.
Bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos lagdaan ang 2023 National Budget. Ako naman tayo sa mga update, mga tagubilin ho ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Department of Health. May mga paalala sila tungkol dito sa pag-iingat pa rin sa mental health. Ngayong papalapit ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Bakit naman kaya? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Ever, pinayuhan din ng Department of Health itong publiko na isaalang-alang din yung kanilang mental health ngayong papasok na or palapit itong Pasko maging ang Bagong Taon. Ayon kasi kay Department of Health Officer in Charge Under Secretary Maria Rosario Vergere na tuwing sasapit daw itong Pasko at Bagong Taon ay tumataas din itong level ng stress sa Pasko. Kasabay nito, hinikayat ni Vergere itong publiko na umiwas sa mamantika at matadabang pagkain maging itong sobrang pag-inom ng alak. Base kasi sa statistics, karaniwang tumataas itong insidente ng hypertension, stroke at atake sa puso dahil sa hindi magaganda itong unhealthy lifestyle, lalo na tuwing may mga selebrasyon katulad na lamang ng Pasko at Bagong Taon. Ngayong Pasko, payo rin ng Department of Health na maiging suriin itong mga kinakain at iwasan ang mga mamantikang pagkain at sobrang matatamis. Ang mga mahilig namang uminom, hindi naman umano masama ang uminom, pero bawasan lang ito. Ika nga, Bombo Dennis, Bombo Ever, drink moderately, hindi moderetso. So narito ang pahayag ni Department of Health Officer in Charge Under Secretary Maria Rosario Vergere. During this time, lahat tayo ang hilig natin kumain ng mas madami. This can lead to non-communicable diseases. December, January, February, mas mataas po ang incidence ng mga inaatake sa alta presyon, inaatake sa puso, na stroke. Kasabay nito, Bombo Dennis, sa mga gusto namang magsagawa ng Christmas party, pinaalalahanan, todo pa rin yung paalala ng Department of Health, sundin pa rin itong health protocols sa pagsasagawa ng Christmas party, kagaya na lamang ng distancing para maiwasan pa rin itong pagkalat ng iba pang mga sakit. Hinimok din ng Department of Health ang publiko na isagawa ang mga parties, mga gatherings sa mga open spaces para ma-minimize daw itong pagkalat ng COVID-19. Pero kung isasagawa itong mga party indoors, kailangan daw siguruhin itong proper ventilation sa venue. Dagdag ni Vergere, ang mga mayroong sintomas ng COVID-19, yung may mga lagnat, ay hindi na dapat dumalo sa gatherings para maiwasan pa rin yung posibleng transmission ng COVID-19. Bombo Gerald? Ang interesado ako dun sa issue ng mental health, sapagkat yung hypertension at iba pa, ito ay alam natin na kumain tayo ng sobra, so parang at least na anticipate na nung iba, may baon na nga yung iba na gamot, pero itong sa mental health, paano naman ito ina-address ng Department of Health? Dahil importante rin yan at minsan hindi nakikita yung mga palatandaan, Bombo Gerald. Oo, yung mga dadalo sa mga parties, yung mga ganyan, lalong-lalo na yung mga party na maingay, magugulo, mga ganyan, Bombo Dennis. Yung Department of Health, ang payo nila dito ay kung maari, lalong-lalo na yung mga magdamagan, tapos yung mga laging nakikiparty, Bombo Dennis, nakakadagdag din sa stress yan, Bombo Dennis. Do masaya, pero yung palaging puyat at kulang sa tulog, pahinga, nakakadagdag din kasi sa stress, Bombo Dennis. Ang payo ng Department of Health ay magpahinga rin kapag pagkatapos ng mga party na yan, magpahinga ng maayos at syempre yung mga gamot na kailangang i-take ay i-take para hindi magkasakit, hindi maapektuhan yung mental health issue. Dahil yung mental health issue talaga, Bombo Dennis, medyo mabigat ito pag dating sa mga kababayan natin, lalo na yung may mga problema dyan. Hindi kagaya nung problema dito sa pag-inom or yung pagkain ng mga mamantika at yung mga pagkain na talaga namang matataba kung ika nga, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga.
Binuksan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Palasyong Malacanang para sa publiko. Ito ho ay para dun sa mga dadalo sa tradisyonal na simbang gabi. Ayon sa Office of the Press Secretary, isinagawa ng Pangulo ang naturang anunsyo kasabay na rin ng Christmas party ng mga empleyado ng Palasyong Malacanang. Gaganapin ang misa o ginaganap nga ang misa alas 4:30 ng umaga sa harap ng Mabini Hall. Ang mga dadalo ay dadaan naman sa Gate 6, direkta sa harapan ng Kalayaan Hall. Layunin ng Pangulo na bawat Filipino daw ay maka-experience ng espesyal na Kapaskuhan. Samantala naman, inihayag ng opposition leader sa House of Representatives na hindi sapat ang 18 araw para sa isang mahalagang panukala tulad ng iminungkahing Maharlika Investment Fund. Ito ang reaksyon ni House Deputy Minority Leader Mohib Hataman ng Basilan at Camarines Sur Representative Gabi Bordado. Isang araw yan matapos maipasanga ng House of Representatives sa pinal na pagbasa ang House Bill 6608 na lumikha naman ng Sovereign Wealth Fund measure. Sinabi ni Hataman na maging ang mga opisyal ng administrasyon tulad ni na Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla at Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan ay nagpahayag din ng reserbasyon sa pondo ng Maharlika. Anya, ang mga institusyong pinansyal na pinamamahalaan ng Estado ay sapat na ang kinikita upang matupad ang kanilang mandato sa kanilang kasalukuyang mga estratehiya sa pamumuhunan. Dagdag pa niya na tinitignan din kung ang Maharlika Investment Corporation Board ay bubuuin ng mga taong may integridad at napatunayang may kakayahan. Sinusuportahan naman ni Camarines Sur Representative Gabi Bordado si Hataman na sinabing iniulat ng Bureau of Treasury na ang national outstanding debt ay umabot na sa 13.641 trillion pesos noong Oktubre yan ng kasalukuyang taon, habang ang inflation naman ay tumama din sa 14% ng taong mas mataas naman yan ng 8% noong Nobyembre. Bombo Sports News. Dito muna tayo sa mga update sa FIFA World Cup. Ang Morocco kasi mga kabombo at yung Croatia ay naghahanda na rin para sa kanilang laban. Kahit hindi man ito yung kampyonato, ang kanilang paglalabanan, todo pa rin, puspusan pa rin ang kanilang mga paghahanda. Naghahanda po sila para sa third place dyan sa FIFA World Cup. May update si Bombo Jobino Galang. Nakahanda na ang Croatia at Morocco para sa kanilang paghaharap at makuha ang third place sa FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Gaganapin ang laro ng dalawa mamayang alas 11 ng gabi sa Khalifa International Stadium. Base sa kasaysayan, ay 2 beses lamang silang nagharap. Ang rank number 12 na Croatia at rank number 22 na Morocco. Una ay ginanap noong December 11, 1996 kung saan nagwagi ang Croatia sa score na 7-6 sa pamamagitan ng penalty shootouts at nakuha nila ang Hassan II Trophy na ginanap sa Casablanca. Sa pangalawang pagharap ay nitong Nobyembre 23 lamang sa Group F stage game ng FIFA World Cup 2022 at dito nagtapos ang laban sa 0-0 draw. Naging masaklap para sa Croatia ang World Cup ngayong taon dahil hindi na nila naulit na umabot pa sa finals nang talunin sila ng Argentina sa score na 3-0 sa semifinals. Noong 2018 FIFA World Cup na ginanap sa Russia kasi ay umabot sa finals ang Croatia kung saan tinalo sila ng France sa score na 4-2. Nagtala naman ng kasaysayan ang Morocco dahil sila ang unang African team at unang Arab team na umabot sa semifinals ng World Cup ngayong taon. Subalit tinalo sila ng France sa score na 2-0 sa semifinals. Sa Group F stage games ay tinalo ng Morocco ang number 2 na Belgium sa score na 2-0 habang tinalo rin ng Croatia ang Canada sa score na 4-1. Nagtapos naman sa 0-0 ang laban ng Croatia sa Belgium habang tinalo ng Morocco ang Canada 2-1 sa Group F stage pa rin. Sa round of 16 ngayong FIFA World Cup 2022 ay tinalo ng Croatia ang Japan sa pamamagitan ng penalty shootout sa score na 3-1 habang wagi rin ang Morocco laban sa Spain sa score na 3-0 sa penalty shootout.
Nagtuloy-tuloy ang pagiging impresibo ng dalawang kupunan sa quarterfinals na pinahiya ng Croatia ang rank number 1 na Brazil sa score na 4-2 sa pamamagitan ng penalty shootout habang tinalo ng Morocco ang Portugal sa score na 1-0. Yan ang ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Iniulat naman ng Pandemic Monitor na Octa Research na 4 na lalawigan doon sa Central Luzon ang nananatili sa listahan ng mga lugar na may pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19. Nakasaad sa datos mula sa Department of Health, sinabi ng Octa Research na ang listahan ng 20 lalawigan na may pinakamataas na bilang ng mga bagong impeksyon ay kinabibilangan niyan ng lalawigan ng Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga at ng Bataan. Panglima ang Bulacan sa listahan na may 40 bagong impeksyon ng COVID-19. Ang Nueva Ecija ay nasa ika-14 na pwesto. Nakapagtala ito ng 16 na bagong kaso ng COVID-19, habang ang Pampanga naman ay nasa ika-15 na may 15 cases at nakapagtala naman ang Bataan ng 13 new cases ng COVID-19 at ika-16 naman sa listahan na nanguna sa National Capital Region na nagtala din ng 506 na mga bagong impeksyon. Sa lalawigan naman ng Zambales, 7 bagong kaso ng virus ang naidagdag na nagpapataas sa kabuang bilang ng aktibong impeksyon sa 34. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by Bombo Consternation sa ating Christmas Around the World. Alamin naman natin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko sa Southeast Asian country na Cambodia. Kasama si Bombo International News Correspondent Riza Gal Gonzalez. Narito ang aking special report. Ang Cambodia ay isang Southeast Asian country. Karatig bansa nito ang Thailand, Laos at Vietnam. Ang Pasko sa Cambodia ay hindi isang official holiday dahil ang nangungunang relihiyon doon ay Budismo. Sa kasalukuyan kasi, 75% ng populasyon sa Cambodia ay Buddhist, habang nasa below 3% lamang ang Kristiyano. Kaya't maliit lamang na bilang ng Cambodians ang nagdiriwang na Pasko, kung saan majority ang ginagawa kapag December 25 ay parang regular day lamang. Alam nyo ba na may malagim palang kasaysayan ang Cambodia pagdating sa relihiyon, kung saan nasa 70% ng Buddhist monks noon at halos lahat ng Kristiyano ay pinatay noong namamayagpag pa ang Khmer Empire. Subalit simula naman noong taong 1993, pinayagan na sa konstitusyon ang kasarinlan sa relihiyon. Para sa Cambodian culture, mayroong silang idinaraos na tinatawag na Vesak. Kahalintulad ito ng Pasko na ginaganap naman sa buwan ng Mayo o Hunyo kada taon doon sa Cambodia. Ang Vesak ay isang Buddhist Christmas at ipinagdiriwang ito ng may malalim na debosyon sa pagdiriwang ng kapanganakan, gayon din ang enlightenment at kamatayan ni Buddha. Sa araw na ito, ang mga debotong Buddhist at followers ay nagtitipon-tipon sa iba't ibang templo. Samantala, ang mga simbahang Katoliko naman sa Cambodia ay nagdaraos ng Christmas services at Christmas parties para sa mga batang Cambodians na nasa villages. Sa kabila nito, may mga Christmas decorations pa rin naman. Christmas cards, Santa Claus hats at tinsel sa ilang mga shops, hotels at restaurant sa may Siem Reap, ang second largest city sa Cambodia, at gayon din sa mismong capital ng Cambodia na Phnom Penh. Ang mga Pilipino naman sa Cambodia ay mayroong sariling paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Ayon kay Bombo International News Correspondent Riza Gal Gonzalez,
Kung sa mga Cambodians, regular day lang ang araw ng Kapaskuhan, abay para sa ating mga kababayang Pilipino doon, hindi pa rin naman nawawala ang tradisyonal na paghahanda ng pang Noche Buena. Dito po sa Cambodia is a Buddhist country, so hindi po nila pinaprioritize ang Christmas dito. So kaming mga Pilipino dito, we have our own means of celebrating Christmas po, like nag-gathering po kami ng mga Pilipino dito, nag-Christmas party po kami. We does the same thing po in the Philippines, kaya lang in a small scale po kasi hindi po ganun ka-grandiose compare sa Pilipinas po. Pero sa kabila din ng pagkakaiba ng relihiyon, kwento ni Bombo International News Correspondent Riza na may mga Cambodian Buddhist din pala na nakikisama sa mga Pinoy doon sa kanilang selebrasyon ng Pasko. Wala naman po actually special po na occasion. Gawa nga po ng Buddhist country po to. Pero as before po, wala po talaga. Pero as time goes by, kasi mas marami na pong foreigner, mas marami na pong mga Catholic Christian po na nakatira dito. Nag-iiba na rin po, meron na rin pong mga celebration sa malls po, mayroon na rin pong mga decoration sa Christmas, ganun. Pero with in terms to the Christmas day itself po, regular days lang po dito, wala pong holiday. We take it as a normal day po. Pero po sa aming mga Pilipino dito, we have our own gathering po. Nagse-celebrate pa rin po kami. Meron din po kami mga handa sa Noche Buena po, gano'n. Ikwinento din ni Riza na bago magkaroon ng pandemya, nagtitipon-tipon sila kasama ang kanyang pamilya sa kanyang sariling pinapalakad na restaurant. Malungkot man na hindi kasama ang kanyang magulang at mga kapatid na umuwi sa Pinas dahil sa pandemya at dahil hindi rin nito maiwanan ng kanyang negosyo dahil anya kapag ganitong Christmas season ay madaming celebration o party, lalo na kapag year-end. Narito pa ang pagbati ni Bombo International News Correspondent Riza sa kanyang pamilya sa Pinas. It will be a lonely Christmas for me. Pero okay lang naman po kasi dito naman po yung husband ko, tapos yung anak ko, tapos yung mga friends ko. May naman po kami, frequent communication naman po kami. Pero mas masaya sana kung kasama po sila, kaya lang. No choice po na may business po kasi akong restaurant, so mas marami pong tao pag celebration po year-end party pag December. So hindi po ako makaka-uwi. Pero miss ko na po sila. So, binabati ko po sila. Merry Christmas, saka Happy New Year po. Yung mga family ko po dyan sa Dagupan. Yung mga kapatid ko po. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa mga balita muli, idiniklara ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Disyembre 17 bilang non-working day para sa Baliwag, Bulacan. Ito'y para payagan ng mga botante na makalahok doon sa nakatakdang plebisito para sa pagiging lungsod ng kanilang lugar. Ang deklarasyon ay nakapaloob sa Proclamation No. 108 na inilabas noong araw ng Lunes at ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang electoral exercise ay magsisimula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa 200 presinto sa 26 na voting centers ng 27 villages ng naturang munisipyo. Sinabi ng lokal na opisyal ng Bulacan na inaasahan nila ang nasa 85 hanggang 70% ang magiging voters turnout mula sa 108,572 na mga rehistradong botante doon sa kanilang lugar para sa pagboto ng oo at hindi. Nauna nang umapila si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia para ho dun sa mga botante na lumahok sa electoral exercise.
Samantala naman, umaasa si Commission on Elections si COMELEC Chairman George Garcia na mas maraming residente sa Baliwag, Bulacan ang lalahok sa plebisito sa pagpapalit ng munisipyo sa isang lungsod. Ayon kay Garcia, 87% sa mga residente ng Maguindanao ang bumoto habang 56% naman doon sa Batangas. Inaasahan din ni COMELEC Commissioner in Charge Garcia para sa plebisito na ito si Amy Ferolino ang mataas na turnout. Gagamitin naman ang plebisito sa 27 barangay ng Baliwag ngayong araw. Ayon naman sa Office of the Deputy Executive Director for Operations, mayroong 571 itinatag na presinto at 200 clustered precincts para yan sa plebisito. Sasagutin naman ng local government unit ang lahat ng gastusin para sa isasagawang plebisito. Ang Republic Act 11929 na naging batas noong buwan lamang ng Hunyo at 30 ay nagtadhana naman para sa conversion ng bayan ng Baliwag doon sa lalawigan ng Bulacan para maging isang component city. Samantala, naghain ang Pilipinas ng isa pang diplomatic protest laban sa China matapos ang insidente sa May Pag-asa Island. Kung maalala mga kabombo, inisyal na iniulat ng Western Command, Westcom, na persahang kinuha ng Chinese Coast Guard ang isang rocket debris na na-recover ng Philippine Navy sa may bahagi ng West Philippine Sea, partikular na sa Pag-asa Island area. Noon po itong Nobyembre 20 na umani naman ang pagkundina mula sa mga mambabatas. Kinumpirma ni Department of Foreign Affairs spokesman Maria Teresita Daza na inihain ang isang protest note noon pang Disyembre 12 maliban pa sa naunang note verbal na ipinadala ng ating bansa para sa China sa pamamagitan ng embahada sa Maynila para magpaliwanag sana ang nasabing panig sa naturang insidente. Ito ay matapos na maberipika ang kuhang video ng mangyari ang insidente na tunay ang report ng Armed Forces of the Philippines na persahan nga na kinuha ng Chinese Coast Guard ang rocket debris mula sa Philippine Navy. Sa privilege speech ni Senator Francis Tolentino sa Senado, pinanood ng mga mambabatas ang naturang video na nagbunsod naman kay Senate President Juan Miguel Zubiri at Senator Joel Villanueva na siyang majority leader para maghain ng isang resolusyon na nagpapahayag ng pagkasuklam sa naturang insidente. Una naman na itinanggi ng China ang nasabing report at inihayag na kinuha ang na-recover na rocket debris sa isang friendly consultation. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo ho'y may makakaugnayan mula ho sa panig ng kamera, kaugnay pa rin doon sa naipasa na Maharlika Wealth Fund. Ano na nga bang mga susunod na development dito at pati na yung iba pang mga usapin dyan sa Kamara de Representantes. Samantala, iniulat naman ng Department of Education o DepEd na magsisimula na sa susunod na linggo ang Christmas vacation para sa mga public school dito sa ating bansa. Nakasaad sa Department of Education Order number 34 ng series of 2022 ang school calendar of activities for school year 2022-2023. Magsisimula ang Christmas break sa mga pampublikong paaralan sa Disyembre 19 ng taong kasalukuyan hanggang Enero 3 ng susunod na taon. Gayon din ay nakatakdang ipagpatuloy ang klase sa Enero 4 hanggang ito ho ay matapos yung pinakang lundo ng klase. Ang school year 2022-2023 ay opisyal na nagsimula sa mga pampublikong paaralan noong Agosto 22. Ang kasalukuyang school year ay may 203 na mga araw para sa pasukan at magtatapos naman huyan sa Hulyo 7 ng susunod na taon. Para sa school year na ito, sinabi ng Department of Education na nakatakdaring magsimula ang remedial classes para naman sa mga pampublikong paaralan sa Hulyo 17 at magtatapos ito Agosto 26 ng susunod na taon. Samantala, dumako pa tayo sa ibang mga balita. Ang Manila City Department of Trade and Industry inihayag na sapat na raw ang 500 piso na pang Noche Buena ng pamilya. At kaugnay niyan, may ibang namang mga saloobin dyan ng ating mga kababayan. Alamin natin ang mga nakapanayam ni Bombo JC Galvez. Iba't ibang naging payag ng ilang mga kababayan natin kaugnayan sa paninindigan ng Department of Trade and Industry o DTI na ang 500 piso umano ay kakasya na raw pang Noche Buena ng isang pamilya. Ayon kay Tatay Ariel Rodolfo,
Kulang na kulang daw ang 500 piso para makapaghanda sa Pasko. Aniya ang 500 piso raw lalo na kung marami sa isang pamilya ay kakapusin daw talaga. Dagdag pa niya, minsan lang naman daw maghanda sa isang taon. Sapat na raw siguro kung maghahanda siya ng aabot ng 2 hanggang 3,000. Samantala sa pahayag naman ni Tatay Robert, kung simpleng handa lang naman daw kasya na raw yun. Ngunit kung hinahanap daw ng medyo sosyal na handa kulang na kulang daw ang 500 piso. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Tatay Ariel at Robert sa panayam ng Bombo Radio. Malabo po yan, sir. Kasi sa 500, pag maraming pamilya, 500 po, kulang pa sa isang araw yun eh. Katulad po ng almusal, minsan almusal, kulang pa yan eh. Katulad po niya, basta maraming hindi po kakayanin. Pag Noche Buena, siyempre minsan lang yun sa isang taon. Siguro sir, mga 2,000, 3,000, mga ganun po. Kasi siyempre may bisita ka rin po sir. Diba po? Hindi yun, sir. Lalo na sa mahihirap sir. Sa karamihan kasi mahirap, maraming pamilya eh. Medyo pag-teste lang sir, pwede na yun. Pero kung hahanap ka ng medyo maganda-ganda pa ng chivena, kulang na kulang yun. Siguro makakabili pa rin ng kahit mga kalating kilong manok. Kulang po yun. Kung katulad namin, medyo maganang kumain, kulang na kulang po yun. Kung pansit, iba-iba pansit siguro yung Ricardo nun, wala na. Ricardo pa lang, wala na yun. Hindi nakakasya yung 500 mo. Yan ang magkasunurang tinig ni Tatay Ariel at Tatay Robert. Ipinagtanggol naman ng Department of Trade and Industry na ang naturang price guide nito sa social media na nagsasabing ang isang pamilyang may 4 hanggang 5 ay maaaring gumastos ng mas mababa sa 500 piso para sa kanilang Noche Buena meal. Iginiit ni DTI Assistant Secretary Ann Cabotyan na ang infographics ay sinadya upang maging isang advokasya, hindi isang pagpataw sa mga mamimili o rekomendasyon sa kung ano ang bibilhin. Anya, ito raw ay hindi isang rekomendasyon. Yung mga social media card na na-upload sa social media accounts ay advocacy campaign lang ng ahensya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 30 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Hindi pa nakakatanggap ng ulat ang mga opisyal ng Pilipinas kung may mga Pilipinong naapektuhan sa pagguho ng lupa na ikinamatay ng mahigit 100 tao sa estado ng Selangor ng Malaysia. Bagamat may mga unofficial report na may naapektuhan din na kababayan tayo, ngunit kinakailangan pa na iberipika ang ilang detalye hinggil dito. Sa isang pahayag, sinabi ng Embahada ng Pilipinas sa Kuala Lumpur na ito ay nakikipag-ugnayan na sa Filipino community sa Malaysia at nakikipag-ugnayan din sa mga otoridad na kasali doon sa search and rescue operation. Kung maalala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi bababa sa 16 katao ang naitalang nasawi at mahigit 12 naman ang nawawala matapos ang pagguho ng lupa sa isang campsite malapit sa Genting Highlands dyan sa Selangor. Naniniwala ang mga otoridad na 74 katao ang nasa site ng Father's Organic Farm nang mangyari ang naturang insidente. Kumuha pa tayo ng karagdagang balita mula sa labas ng ating himpilan. Ito namang 12 lupong taga-pamayapa binigyang parangal ng Department of Interior and Local Government. Ilang local government units naman nakatanggap din ng pagkilala mula sa ahensya. Alamin natin ang kabuuang detalye ng report na yan mula kay Bombo Victor Liantino. Binigyang parangal at papuri ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. ang 12 lupong tagapamayapa sa ginanap na Lupong Tagapamayapa Incentive Awards 2022 noong December 15 taong kasalukuyan. Matagumpay nilang tinanggap ang nasabing award para sa kanilang epektibong pamamagitan sa amicable settlement ng mga hindi pagkakaunawaan sa kani-kanilang komunidad. Sa mensahe ng kalihim sa nasabing programa ay binati nito lahat ng nagsipagwagi ngayong taon. Binigyan din ni Abalos na napakahalaga ng ginagampanang papel ng mga lupon sa pagsusulong ng kaayusan at katarungan sa ating bansa. Kasabay nito, pinuri rin ng kalihim ang lahat ng lupon sa buong bansa para sa mapayapang pagresolba ng kabuang 480,980 na barangay complaint noong 2021.
na maaari sanang dumagdag pa sa mga regular na kaso sa korte at magpalala sa pagsikip ng mga kaso rito. Dahil dito ay kumpiyansa ang kalihim ng Department of Interior and Local Government na si Abalos na gumagana pa rin aniya ang hustisya sa mga barangay level. Samantala, pinarangalan din ng kagawaran ng ilang local government units sa muling pagbabalik ng Seal of Good Local Governance ngayong taon. Ang award na ito ay may layuning matukoy at mahanap ang pinakatapat at pinakamahusay na pamahalang lokal. Sa kabuuan ay mayroong 18 probinsya, 60 syudad at 274 na munisipalidad ang nakatanggap ng nasabing award. Nagpasalamat din ang kalihim sa serbisyo at dedikasyon ng mga lingkod bayan. Narito ang parte ng pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. Mga mayor, governors, my own colleague in the public service. I've also been a mayor for 15 years. I have been the president of the League of Cities and ULAP. Alam ko ang problema ninyo. 3 taon ay napakaikli. Unang taon mananalo ka, pangalawang taon mag-i-implement ka, pangatlong taon mangangampanya ka. Alam ko yan. At alam kong lahat na lang ng problema sa inyo nagpupunta. Minsan, hindi mo mapagbigyan isang tao, ikaw na pinakamasamang tao sa kanila. And you have to go and talk with different groups every day. Public service sometimes is a thankless job. Matutulog ka na lang, kakatukin ka pa at hihingi ng tulong. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Para sa atin sa buong kapuluan, 34 na minuto na ho, makalipas ang ikapito ng umaga. At mamaya mga kabombo, abangan yung ating mga update pa hinggil dyan sa ilang masalimot na usapin tuukol ho sa pambansang pondo at ganun din yung Maharlika Wealth Fund na mabilis na naaprubahan ho dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala sa ibang balita, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Philippine Development Plan 2023 to 2028. Itong inanunsyo ng Pangulo sa layuning palakasin ang economic at social transformation ng ating bansa kasabay na rin ng pinasiglang paglikha ng mga trabaho at pag-usad na rin ng ating ekonomiya. Ang Philippine Development Plan ay inihanda ng National Economic Development Authority o NEDA kung saan ay nagsisilbing chairman. Ang chairman of the board, ang Pangulo. Kasabay nito ay hinikayat naman ni Pangulong Marcos ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na gawing whole of nation approach ang pagpapatupad ng nasabing program plan at yan ay may kinalaman doon sa iba pang mga plano ng pamahalaan. Ayon pa sa Chief Executive, sa pamamagitan ng nasabing hakbang ay mapapabilis daw yung pagbabawas ng antas ng kahirapan. Sinabi naman ni NEDA Director General Secretary Arsenio Balisacan na ngayong naaprubahan na ang development plan, handa na itong agad na maipatupad pagpasok ng susunod na taon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo muna ay tutunghay sa ilang mga update dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon ang isa ho sa mga miyembro ng Makabayan Bloc at siya ho ay kinatawan mula sa Kabataan Party List, si Congressman Raul Manuel. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Everly Rico. Magandang araw po sa inyo, Congressman. Hello po sa inyo. Magandang umaga po. Pati na rin sa lahat ng mga nakikinig sa atin this morning. Unang-una, gusto ko po sanang maitanong, Congressman, yung mabilis na pagkakapasa ng Maharlika Wealth Fund. Sa third and final reading na ho ito, at nangyari ho ito sa napakabilis na proseso. Ano po yung take po ninyo sa bagay na ito? Tingin talaga natin sobrang minadali yung proseso nito. Actually, kung gusto ng ating pamahalaan na makatulong sa ating mga kababayan, tingin natin hindi yan agad masasagot nitong Maharlika Wealth Fund kung saan yung bansa natin na lubog na sa utang, magpupul pa ng pondo mula sa iba't ibang sources din ng public funds, yung mga nasa mga government banks natin, tapos i-invest yan. So parang umaasa tayo na tayo ay kikita mula sa pagsusugal para lang na meron daw tayong pondo para sa serbisyo. Hindi gaya ng limbawa ko yung mga pera na yan, ginamit na natin para sa mga pangangailangan ng taong bayan. Tapos
dapat na inuna din i-consider ng Kongreso yung mga urgent bills natin na matagal na nating na-file. Yun yung kailangan natin magpapasko, pero ang dami pong naghihirap na kababayan natin. Proposals like wage increase, pagtanggal po ng VAT sa commodities, tsaka sa utilities at iba pa. Kaya tingin natin talaga ay disservice sa mamamayan na sinertify as urgent ng Malacanang itong Maharlika Investment Fund. Bago ho ako umusad dun sa iba pang katanungan, nais kong bigyan daan muna itong katanungan ng aking katandem, si Bombo Everly. Bombo Ever. Yes, Congressman, kahit inalis na po itong pork barrel, may mga pondo pa rin na napupunta po sa mga distrito ng ilang mambabatas. Maaari din po ba na kunin na lamang yung mga pork barrel na ito na ilalaang pondo para po sa ito pong isinusulong na Maharlika Investment Fund? Well, tingin natin na kung merong source ang Maharlika Investment Fund, mas mainam na manggaling talaga yan sa kung ano man yung ma-generate na surplus o sobrang pera ng ating gobyerno. Kailangan muna ay magkaroon tayo ng ganong source kasi sa ibang mga bansa naman na nagkaroon ng isang wealth fund, sovereign fund, kung ano pa man yung tawag, yan ay galing halimbawa sa kanilang mga reserve na mga natural resources, halimbawa sa oil o natural gas o iba pang mga yaman na meron sila. Sa atin naman, hindi natin na-harness talaga para sa Pilipino yung ating natural resources. In terms of yung funds naman ng mga politicians, nagme-maintain yung stand natin na dapat yung mga politicians wala yung direktang pondong hinahawakan. Kasi dapat yung pondo ng bayan, dumadaan na yan sa mga ahensya natin. Kailangan ng pang-ospital, kunin yan directly dapat sa DOH. Kung kailangan ng ayuda, direkta galing sa DSWD. Okay. Congressman, nakapasa na po sa iba pong topic, nakapasa na rin po itong National Citizen Service Training Program o itong NCSTP Act na pamalit daw po sa Reserve Officers Training Corps o ROTC. Alin pong punto po dito ang inyo pong tinututulan, Congressman? Tingin natin sa bahagi ng ating AFP, ng ating security sector, para deception, mapanlin lang itong NCST o National Citizen Service Training. Kasi nasa pinasang batas ng Kongreso na bahagi pa rin talaga nun ay military training. Papasok ang AFP, magsiset up ng mga reserve units sa loob ng mga paaralan, tapos hindi kasi pwedeng gumraduate sa college ang isang estudyante kung hindi niya matapos itong NCST. Tapos, pagka-graduate, automatic, lahat ng college students ay bahagi na ng AFP Reserve Force. Kaya tingin natin, ay parang variant lamang ito ng mandatory ROTC. Hindi totoo na hindi ito kagaya ng mandatory ROTC. Dagdag pa, mula sa current program na NSTP ng mga college students ngayon na 1 taon lang ang mangyayari, 2 taon iti-take itong program. So, dagdag na burden ito, dagdag gastos din para dun sa mga kailangang supplies, yung mga gastos din sa training, Kasi may uniform yan, kung may military training, paggamit pa ng armas, at iba pa. Kaya, ito tinututulan ng mga kabataan. Okay. Congressman, dito naman po sa aking panig, alam nyo, ilang minuto pa lamang tayong nag-uusap, pumapasok na yung mga katanungan. May katanungan ho dito na ipinaabot sa amin, yung Pilipinas daw, for the past decade, o decades, laging may deficit, budget deficit. Tapos, ang pinag-uusapan ngayon, yung wealth fund na, kumbaga, yung excess na pondo, yung gagamitin doon sa mga ahensya at ito'y kukunin at ilalagay sa isang investment fund. Paano raw ho ito may sasakatuparan kung sakali? Dahil, yun, baon nga tayo doon sa deficit na tinatawag, Congressman. Yes. Yan din yung ating pinupunto sa loob ng Kongreso. Bakit tayo bumoto ng no dyan sa Maharlika Investment Fund o Maharlika Wealth Fund? Kasi nga,
Example na lang para madaling makarelate yung ating mga kababayan. Bawa isang pamilya, kulang yung pera na meron, walang sobra para sa mga luho. Kapag ganun ang sitwasyon ng pamilya, uunahin niya yung panggastos para sa pagkain, pangbayad sa tubig, pangbayad sa kuryente. Hindi natin aasahan ang pamilya na yan na pumasok pa sa kung anong mga investment, aralin pa at sumugal sa stock market, ganyan. Kumbaga, simple lang yung loan check sana Pero sa bansa natin, tayo pa ay nag-ambisyon ng wala sa out of touch sa reality. Itong pagpasok natin sa ganitong approach na magsiset up ng isang investment fund, yung Maharlika Wealth Fund. Ito pa, Congressman, mukhang local story ito, but maraming nakaka-relate. Ito'y may nakarating ho kasi sa amin na issue tungkol dun sa 680 million pesos na flyover dyan ho ito sa Haro, Iloilo. Itinigil pala ito dahil may depekto. Paano po yung nakikita ninyong reforma para hindi nasasayang yung mga pondo sa mga kahalintulad ho na multi-million projects? May batas ba na kailangang amyendahan para ho mabantayan talaga natin itong mga ganitong klase at yung mga nasa likod ay kung sakasakali mapanagot, Congressman? Well, sa atin nakapanguna na dapat kung may mga projects ang ating gobyerno, dapat nga ang primary dyan, ano ba talaga yung mga pinaka-essential? Halimbawa, ang tagal na kulang yung mga classroom natin, yung mga public hospitals natin, siksikan. Kaya naman ayaw natin na gagastos tayo para sa mga big ticket na mga infrastructure projects na later on ay pwedeng maging source ng corruption or hindi pa magamit ng ating mga kababayan dahil defective. Ganun yung nangyari dyan sa flyover na yan. Well, ako din kapag umuwi ako sa amin sa Iloilo, napapadaan ako dyan sa area na yan. At sa halip na makatulong dahil nga hindi magamit, lalo pang lumala ang traffic sa area na yan. Kaya para sa atin, dapat mapaimbestigahan na rin kaagad para naman merong justice, di ba, para sa ating mga kababayan. Lalo na't pondo ng taong bayan ang ginamit para sa proyekto na yan. Kung sa usapin naman ng mga batas natin, actually, mainam na maibahagi ko na rin kasi sa loob ng Kongreso, di hinabol din sobrang bilis lang din yung pag-amend sa tinatawag nating Build, Operate, Transfer Law. Sa madaling paliwanag, ang epekto po nito lalong mapapadali yung pagkakaroon ng mga projects in partnership sa mga malalaking private corporations at gobyerno pa yung magtitiyak na dapat mapagkakitaan ng mga pribadong kumpanya ang mga government projects. Tapos makakatanggap pa ang gobyerno ng mga unsolicited proposal. Ibig sabihin kahit hindi gobyerno yung nagtakda na dapat may ganitong project kasi makakatulong to sa tao. Pwede yung malaking kumpanya, siya na yung mag-propose ng project sa gobyerno. Tapos kung hindi daw sasagot yung gobyerno within around 60 days, sa request ng private company na mga toll fee, yung mga fee na sisingilin niya, good as approved na daw yun. So tingin natin na sa disbentahe yung taong bayan. Kaya nag-no din tayo sa ganong panukalang batas. Okay, with that, maraming salamat po sa mga impormasyon na binahagi po ninyo sa Bombo Radio Philippines kahit weekend at umagang-umaga, Congressman Manuel. Yes, maraming salamat din po lalo sa mga kapakabataan na maging mapagbantay po tayo sa mga ginagawa ng ating public officials. Maraming salamat. Mga kabombo, mga Kastar Nation, natin hong nakausap ang isa sa mga kinatawan miyembro ito ng Makabayan Bloc dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso, si Congressman Raul Manuel, Kabataan Party List.
Samantala, sa iba pang balita, hindi pabor ang grupo ng mga negosyante sa panukala na nagpapahintulot dun sa hybrid at electric vehicles para sa kahabaan ng EDSA. Ipinunto ng mga ito na mababawasan ang episyente ng mahalagang transport corridor ng National Capital Region. Sinabi ni Management Association of the Philippines o ng grupo ng Management Association of the Philippines na maaaring bumaba ang efficiency ng busway bunsod na rin ng pagsisiksika ng bus kasabay ng iba pang mga bihikulo kung saan ay nasa 400,000 bus passengers na anya ang gumagamit ng naturang transport corridor. Eksklusibong ginagamit lamang ito ng mga mananakay gamit ho yung bus na pampublikong bumabiyahe sa nasabing lugar. Kung magugunita mga kabombo, ayon kay Energy Undersecretary Felix William Puentebella na pinaplano ng gobyerno na payagan ng hybrid at e-vehicles na gamitin ng bus lanes at bike lanes sa mga pangunahing kalsada, kagaya na lamang ng EDSA para daw mahikayat ang mga Pilipino na gamitin ang e-vehicles. Samantala, tiniyak naman ni Senate Finance Committee Chairperson Sani Angara na magtutuloy-tuloy ang paghahatid ng serbisyo ng gobyerno pagpasok yan sa unang araw ng bagong taon. Ito ay may kaugnayan na rin sa paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa 2023 General Appropriations Act. Anya, kasama narito ang pagbibigay ng targeted ayuda kung saan ang tulong ay direktang ihahatid sa mga sektor na pinakapektado ng pandemya. Kabilang nga dito ang pagpapatuloy ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, medical assistance para sa mga mahihirap, ang libreng sakay program, mga scholarship para sa mga estudyante, tulong para sa mga tsuper at operator at pati na din sa mga magsasaka at mangingisda. At gayon din ang pagtaas ng pensyon ng mga mahihirap nating senior citizens. Sinabi din ng senador na sa pagbuo ng 2023 national budget ay tiniyak ng mga mambabatas na patuloy na mabibigyan ng benepisyo at allowances ang mga health frontliner na walang tigil sa kanilang serbisyo at sakripisyo para matiyak na lahat ng tinatamaan ng sakit ay mabibigyan ng agarang lunas. Inaasahan din na matutugunan ng pamahalaan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, partikular na ang gulay, manok at baboy. Ayon sa senador, malaking bahagi ng 2023 General Appropriations Act o mahigit 170 bilyong piso ay nakatugon para yan sa sektor ng agrikultura kung saan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mismo ang personal na nakatutok. Ako muna tayo dyan sa bahagi ng Mindanao. Kontrobersyal ho itong pagpapasara dito sa kumpanya ng bus dyan na bumabiyahe sa bahagi po ng South Cotabato. Alamin natin ang mga update ho dyan dahil nagkakaroon ng sigalot. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Coronadal. Porsigido ang city government ng Coronadal sa pagpapahinto sa operasyon ng Yellow Bus Lines Incorporated o YBL simula kahapon Disyembre 16 dahil sa kawalan umano ng business permit. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mayor Eliordo Ojena, 4 na taon naman nung hindi nakakuha ng business permit ang YBL simula pa ng taong 2019. Sa katunayan, may cease and desist order na rin umano nilabas at 4 notice of closure order ang ipinadala sa YBL, ngunit hindi sila sumusunod at papatuloy pa rin ang kanilang operasyon sa kanilang terminal. Ayon kay Mayor Ojena, personally, ayaw niyang humantong sa papapatupad ng police power at paggamit ito sa nabanggit na bus company. Ngunit sa 3 beses umano silang nag-usap ay hindi naman sila nakaabot sa win-win solution. Nilinaw pa nito, ang akbang na ginawa ng city government ay walang kinalaman sa kaso na pending sa ngayon sa Court of Appeals. Ngunit, nanindigan naman ang pamunuan ng YBL at sinabing hinaharas ng city government ang kanilang karapatan na magpatuloy sa operasyon dahil may permit naman umano sila galing sa national government. Ayon kay Mr. Bernard Bolaño, Operations Manager ng YBL, dapat sundin ng LGU ang writ of execution na nilabas ng RTC Branch 42 na pumapabor sa kanilang panig at nagkasaad na pupatuloy ang operasyon ng nasabing bus company. Dahil sa pabatigas ng YBL na sumunod sa LGU, hinarang ang kanilang mga unit ng bus sa mga checkpoint palabas ng lungsod ng Coronadal. Samantala, makikita naman ang 2 tarpaulin na nakalagay sa terminal ng YBL kung saan ang isa ay writ of execution na pinaninindigan ng YBL, samantalang isang tarpaulin ay notice of closure and stoppage operation
ng city government. Malaking sagabal naman ang pangyayari sa mga pasahero matapos na naharang sa checkpoint ng mga pulis sa kanilang sinasakyang bus at nantala rin ang kanilang mga transactions. Even before as mayor, may cease and desist order. Pang-apat na nga notice of closure. They refuse to accept or to receive ang notice. Now, it's very obvious. It is creating inconvenience to the public. Have been operating illegally for several years. Kaya hindi nagawa yung business permit. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radyo. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Bombo International News. Hindi pa rin natutuldukan ang pagpapaulan ng Russia ng missiles sa Ukraine. Ayon sa Ukrainian Army, naaabot na sa 76 na missile ang pinakawalan ng Russia na tumama sa malaking bahagi ng bansa. Gumamit umano ang Russia ng Tu-95 strategic bombers para sa kanilang strikes. Sinabi naman ni Ukrainian Prime Minister Denis Shmyhal na tila nais ng Russia na tuluyang mawalan ng supply ng tubig at kuryente ang Ukraine. Mayroon silang napabagsak na 6 na po na mula yan sa 76 na missiles ng Ukraine na pag-aari naman ng Russia. Patuloy naman ang panawagan nito sa mga leader ng bansa na agad silang tulungan. Sa kasalukuyan kasi ay may ilang bahagi ng Ukraine ang wala pa ring supply ng kuryente dahil sa airstrike ng Russia. Samantala naman, hinikayat ni Pope Francis sa mga kabataan na huwag masyadong ubusin ng oras sa paggamit ng kanilang cellphones. Sa kanyang pakikipagpulong sa grupo ng kabataan na may kinalaman si Catholic Action, binigyan ng Santo Papa ang kahalagahan ng pagkakaroon ng eye contact sa mga taong nakapaligid. Nagbabala rin ito sa panganib na dulot ng labis na paggamit ng cellphone, lalo na sa mga kabataan. Ang nasabing labis na paggamit din ng cellphone anya ay naghihiwalay sa bawat isa kung saan nawawala na rin ang pakikipagtao sa bawat isa. Bombo Sports News. Magbabalik pa rin para maglaro sa WNBA ngayong season si Brittney Griner matapos ang pagkakalaya nito mula sa pagkakakulong doon sa Russia. Sinabi nito na kinuha pa rin siya ng kanyang dating kupunan na Phoenix Mercury. Pinasalamatan nito ang kanyang kupunan at management dahil sa pagtanggap sa kanya. Magugunitang naaresto noong Pebrero itong si Griner habang ito ay nasa Russia nang mahulihan nito ng ipinagbabawal na substance sa kanyang vape cartridge. At naglalaro kasi itong si Griner sa Russian Basketball League kapag off-season ng WNBA. Napalaya lamang itong si Griner nitong buwan dahil nga sa prisoners swap na nangyari. Samantala, yung Karate Pilipinas Sports Federation sa Luzon Games ay handa na po ito para sa susunod na taon. Ano nga bang mga kaabang-abang dyan? May report ang Star FM Dagupan. Kasado na ang Luzon Games ng Karate Pilipinas Sports Federation sa unang buwan ng susunod na taon kung saan Pangasinan ang napiling host ng nasabing sport event at napili ang Don Narciso Ramos Sports Gymnasium sa Lingayen, Pangasinan upang pagdausan ng mga laro. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan sa Vice President ng Karate Pilipinas na si Dr. Alejandro Vasquez, ibinahagi nito ang mga magaganap sa Luzon Games. Kasado na. Antayin ko lang po yung result ng AKF Asian Championship sa Uzbekistan. After doon, pupukpuk na po ako ng promotion para po
doon. May mga different categories. After Luzon, February, susunod yung Visayas. Then Mindanao. Kukunin yung mga champion, saka silver, then magkakaroon ng evaluation ng coaching staff. Samantala, ang karate athletes na makakuha ng gold at silver medal sa Luzon, Visayas at Mindanao Leg ay pupunta sa Maynila para sa final selection. Ang mga mapipiling manlaro ay opisyal nakakatawan sa Pilipinas sa Southeast Asian Karate-Do Federation Championships sa Marso. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo ang 55 pesos 56 centavos para sa isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay may kapalit na 7 pesos and 16 centavos. Singaporean dollar 40 pesos 96 centavos at Saudi Arabian Rial 14 pesos 82 centavos. Yung euro ay 59 pesos and 25 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 8 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Walo na gid lamang nga kadlaw banwa na bilin antes ang adlaw sang Paskwa. Sa liwat 8 days to go before Christmas.
Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome madari sa pagapangalagad sang palatunturan bombohanay big time adlaw sang Sabado petsa 17 sa bulan sang Desyembre sa bangatig 2022. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Subong aga maginakaupo daw niya walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asalasan Wave Media nga takna sa bangaga sa dulong sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batagan sa ginampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubikong nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mga miyembro sa Bacolod City Firecrackers Retailers Association nagasugod na sa pagkabaligyad sa tupad sa Pope John Paul II Tower sa reclamation area kay subong or pila na lang kadlawang nabili na Banawa aton nga pagasugataon ang tuig 2023. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Mga nagabaligya sa mga Christmas lanterns, mga LED lights sa ginibala diri sa Maya Syudad sa Bacolod. Magapauli naman na dito sa Luzon kay ang ilang pamilya te gusto man nilang makaupo na kadungan sa pagselebrar sa Pasko. Kumusta ang ilang man nga income sa sulod sa pila ka bulan nga pagbaligya diri sa syudad? I-check na karon sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. By the way, nagapanomdom sa to ng Department of Health ang in moderation lang ang pagkaon kag pag-inom kadungan na sang holiday season para nga hindi maglain ang pamatsyag. Sa iba na pang mga balita lokal, aton nga pagpanginbulahan sa graduate from La Carlota City. Siya ang nakasulod sa top 10 sa licensure examination for teachers elementary level. Inatumod nato na diri Banawa ang graduate sang La Carlota City Community College, Gian Tordesillas Florando, number 6 sa top 10 sa elementary level sa licensure examination for teachers. Sa ginpagwa ang resulta sang Pasinawan na Banawa, nagpanguna ang duha ka mga graduates sa Cebu Normal University sa elementary level sa October 2022 licensure examination for teachers. And then sa Samaya secondary level, nagpanguna ang graduate from University of Mindanao, Panabo. So congratulations sa liwat. We have 49,783 ka mga elementary teachers nga nakapasara sa nasambit ang Pasinawan for elementary level. Sa secondary level, mayara sang 71,080 nga mga nakapasar gikan na diri sa 139,534 ka mga examinees. Tingnan na nato na karon nga mga istorya si Gian Florando from syudad sang La Carlota. Kasunod sining kadalagan nga nagpanguna mayara sang rating nga 93.40%. Again, number 6 sa top 10 sang licensure examination for teachers. Sa iban pang mga balita lokal, atensyon sa mga motorista matapos ang pila ka semana nga pagnubos ang presyo sa produktong petrolyo. Mayara na naman sa pagasaka sa presyo sa gasolina kag diesel sa Martes sang aga. Sa mga balita nasyonal, subong nga nagailapit ang pagtakop sang tuig 2022, nagagwa sa survey nga naganubo ang kumpiyansa sang publiko sa ato nga ekonomiya sa fourth quarter sang 2022. Hindi ba na binato na sinabalipod manigar, tanan kita nagareklamo sa pagsaka sang presyo sang mga nagapangunang mga balaklon o niko Bombay lagi na Banwa 300 sa galupok ang presyo.
Sa iba na pang mga balita national, President Bongbong Marcos nagpanindugan nga ang aton nga budget para sa 2023 ang magindalan para sa prosperity. Kadungan sa magpirma na sang presidente sa 5.26 trillion na pesos nga national budget. Nagapanguna sa mayara sang pinakadako nga budget ang education sector, pero hindi lang ni para sa DepEd, ini ang natunga sa DepEd, DesDas, CHED, and then state universities and colleges. Nagapangaduha ang Department of Public Works and Highways, and then nagapangatlo sa may pinakadako dara banwa sa balka sa ngaton pondo ang Department of Health. Sa iban na pang mga balita national, para yon sa gyapon subong nga nagabaton sang mga kritisismo ang gining ginaprobahan sa ngaton nga mga lawmakers ang Maharlika Investment Fund. Actually ginislan na nila from Maharlika Wealth Fund, ginhimo na subong nga MIF or Maharlika Investment Fund. Suno kay former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, mayara sang malain nga mga konsekwensya ang ining pagtukod nato na sang MIF, mahimo nga isagid lamang ini ka losing proposition. Depende na dara sa aton nga mga lawmaker, kay man kung sila man yang pamangkoton, sila ang nagapanginwala nga gin-railroad, ginpadalian lang ang pagbasar sa third and final reading sang Maharlika Investment Fund Bill. Amo man ang panindugan ni House Speaker Martin Romualdez. May kang tanan gyapon sa Maharlika Investment Fund siling sa mga senador. Pila ka oras matapos sa gin-certify nga urgent ni President Bongbong Marcos. Ilang nga iga-scrutinize himay-himayon na gid nila ang ining nasambit ang hagna. Mayo gawak ko na mo na mangintikang sang mga senador naton kahit mo nang ilay ang obligasyon mo. Although medyo nagtahaw-tahaw na nigawang issue subong sa Maharlika Investment Fund matapos sa ginkakas ang Social Security System, ang GSIS sa mga sources ang pondo para sa sining Maharlika Investment Fund Banwa. Sa iban na pang mga balita national, todo depensa man subong ang Department of Trade and Industry matapos nga nakabaton sa mga kritisismo sa sining ilang price guide nga pwede lang yun paiguon ang 500 pesos para sa Noche Buena. Di kung sa bagay, kung gusto mo paiguon, iguin Abo na suling na to na bakalang ka mo baladara tinapay na sa parisan ninyo Ladies Choice Mayonnaise mayara ka na gusto Noche Buena. Pero galing, amo lang na ang pilang sa mga loaf 100. Dason bakala kadra parisan mo manadra juice. Ako na gusto niyo, pangapit lang ka mo para di ka mo matuyo. Masaya mo man ang gusto sa Department of Trade and Industry. Pero tekon sa bagay, kung pila lang maiguan sa gato na budget mo lang na. Kaya kabudlay man ang pinangutang kita para lang sa Noche Buena, para sa median noche, pagabot bulan sa Enero, pangalot ka man sa ulo mo ka ba mga balayran. Sa balita international, ang Russia nagpalupad sa masobra stanta ka mga missile sa Ukraine kahapon, isa sa ginakabig bilang biggest attacks. Humalin sa nagsugod ng Russian invasion sa bulan sa Pebrero. Sa balita sa batag sa Ginampang, pati preparado ng Croatia kagang team sa Morocco sa ilang pagkatumangay alas 11 karon sa gabi para sa third placer playoff sa FIFA World Cup dito sa Qatar. Dari may baluan na sa nasiling nga tara kung sa mga third placer and syempre ang mapierde amo na ang fourth placer dari sa may FIFA World Cup nga magatakopan na buwas Lunes sa isang kagahon oras sa dari sa aton sa Pilipinas. I-check na nato na karon mga update with Bombo Zaldi Foro the Second. Kaga syempre sa ato na sa Christmas around the world, magapadulong kita sa Chile. Kumusta nato ang ilang suning preparasyon para sa Christmas? Paano nag-celebrar sa Christmas sa Banwa ang mga pumuluyo dito sa Chile?
Sa ato na nga Christmas around the world. Sige, higiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa. Posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, matras sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pero na. Pilakadlaw, wantes matapos ang tig 2022. Pirmado na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang national budget sa katon pungsod, meaning sigurado na nga kunano ang gin-propose sa dalom sang National Expenditure Program sa Executive Department. Amo na ning maging pondo nga pagagamiton naton sa tig 2023, wala na sang kangawa nga kita magagamit sang reenacted budget. Kahapon banwa, ginpermahan ni President Marcos ang 2023 General Appropriations Act. Gintambungan na day Vice President Sara Duterte. Pila ka mga miyembro sang Kongreso, kalakip na si Senate President Juan Miguel Zubiri kag House Speaker Martin Romualdez dito sa Malacañang Palace. Ginsight sang katon nga presidente ang importansya sang pagpasar sang national budget. Nga mo ni nag-define kag nagahatag sang muscle para sa roadmap sa katon nga gobyerno nga pagagamiton para sa next year. Silingan niya gani, di man naton sini ma-overstate ang significance of the fact that as Speaker Martin continually reminds me, amo ni ang pinakamadasig nga passage sang national budget nga ginhimo sang legislatura. And nga ang importante sunod sa presidente, because amo ni ang mangin roadmap and essentially defines and gives muscle to the roadmap of what we intend to do for next year. Ang madasig nga pagpasar sang budget is significant bangod nga mo ni ang suportado sang aton nga mga lawmakers nga naga-compose sang legislature. Sila naging cooperative sunod sa presidente sa paghimo sa mga amendments nga kinahanglan sa laws in terms of investment, our financial policy, all of these elements that are important for us to position in the new economy pagkatapos sang pandemic. That is why nga siling sa katon sa nga presidente, we are moving on the way to the transformation of our economy, and we will be moving in the same direction, following same plan, following with the same understanding that this is the best path to progress, this is the best path to prosperity. Kagin ba salamatan ba ni sang aton sa nga presidente ang duwa ka panalagan sang Kongreso? We have the House of Representatives sa lower house and then ang Senado sa upper chamber, nga ini ang nahimo nila sa record time nga way pagganis ni kita nakaselebrar sang Pasko. Ini ang ilang nga gin-aprobahan na banwa. So mayara sang 8-point socio-economic agenda ang Marcos administration nga ginalakipan sang focus areas. Food security, this is very important. Aman sa bunga ginareklamon na to na bisan presyo sa Bombay 300 pesos ang kilo. Improved transportation, affordable and clean energy, health care, social services, edukasyon, ang bureaucratic efficiency, and the sound fiscal management. Hindi na to sa malipod manigar naglapaw na sa 13 trilyones pesos ang national outstanding national debt sa ngaton sa ning pungsod banwa bangod man sa amo nang nakahilera be. So amo nang nakaprograma sa aton sa ning fiscal year sa dalom sang previous administration sa dalom ni former President Rodrigo Duterte. Gen-restore sang Kongreso ang 10 bilyones pesos nga pondo para sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, which was reduced to 5 billion
sa House of version sang proposed budget banwa. Although nga tika na man sa mga nagapabutyag nga hindi nila tani gusto nga ibalik pa sa 10 billion na pesos. However, amo na nakasugdan sang Bicameral Conference Committee. Ang Bicameral Conference Committee banwa ginalakipan na sa mga tiglawas sang Senado kag sang Kamara. Sila ang nagka-reconcile sang different versions nga ginaprobahan sang Kamara kag sang Senado. So, kung ano ginaprobahan sang Bicameral Conference Committee, amo na siya ang i-ratify and then pirmahan sang aton sining presidente into law. So, at least before matapos ang tuig, diba nakita diri sang kangawa nga basi ini siya ang hindi maaprobahan because or kahapon dito sa signing sang aton nga 2023 national budget, ini siya ang signed into law ni President Marcos. The biggest bulk of the budget ang magakadto sa education sector. You have the Department of Education including na ang 150 milyones pesos nga confidential funds sang Department of Education. The Technical Educational Skills Development Authority or TESDA, Commission on Higher Education, including na ang state universities and colleges nga ginalakipan sang 900.9 billion pesos. Lapit sa 1 trillion pesos ang aton nga pondo para sa education sector. Nagapangaduha sa may pinakadako nga pondo next year, Department of Public Works and Highways or DPWH nga nagadangat sa 881 bilyones pesos. Department of Health, malayo ang iyang diferensya. Kung ikumparar sa DPWH, ang Department of Health mayara sang pondo 334 bilyones pesos. Department of the Interior and Local Government, 255.3 billion pesos. Department of National Defense nagapanglima nga mayara sang 234 bilyones pesos. Department of Social Welfare and Development mayara sang 199.5 billion pesos. Ang Department of Agriculture, at least bisan paano subong way nangin kulihot daring Department of Agriculture, 178.7 bilyones pesos. Department of Transportation, 105.9 billion pesos. Sa Judiciary, mayara sang 54.9 billion pesos. And then sa Labor and Employment, mayara sang 44.9 billion pesos. Kaya mo ning mga ginakabig the budget for prosperity. So naman lang gabing ini gusto sa ito, no? Amo na ganing magtambyaw kitablang kung magsulod ang bagong tuwig. Ang ato na sining pagpanambyaw kabay pa nga makangkon na kita sang prosperous New Year. Kita makaangkon sang mabinungahon kag mainusuwagon nga bagong tuwig. Sunod kay Senate Committee on Finance Chairperson Sani Angara, ang passage of the national budget ang naging maayo because sa mga disagreements on some issues ang nasulbar kag ini siya ang nagkasugot ang mga lawmakers to keep the momentum going sa pag-recover sang ekonomiya sang aton nga pungsod. Ginpasalig ba sa publiko nga ang 2023 budget na mag-provide sang targeted ayuda to the poor and the elderly as the prices of basic commodities and the fuel ang padayon nga nagasaka. Kung nasa bagay, kung may atagan na giba nagkitaya sa ngayuda, kung may atagan man niya sa ngayuda nga ito na gobyerno, why isang liwan na darang nga nagkakaangay, kundi ang mga senior citizens because they have served our country and our community. And tiwai na gimana sila sa pwersa parang magpaninguha. Kung pa, di pa malanggad ni mapaganagan sa gobyerno ang ining paghatag sa ayuda na lang bala pirmi sa population ng may kasarang payamas mayugid. Kag matagan na ton isang bulig ang mga elderly
mga tigulang kati ubos ng ila sining energy. Iba na dara way man nga daan ginabuligan sa ilaman niya nga mga kabataan o hindi ba na obligado mga kabataan gid mientras tanto mabulig ka sa imo ginikanan depende naman lang na imo kabubuton kag imong pagpasalamat bisan na paano kuno sa bagay magatag katabulig sa aton ginikanan way ginamay madula sa aton kung pila lang yan dara ang imong masarangan. So, sa maintenance sa palangadan, ubos na naman, mamalids, maintenance sa high blood, maintenance sa diabetes, maintenance sa kung mga nano pa. So, ang isa sa mga nasukot niyo ito bala nagligad, ang ina-propose ni Senator Alan Peter Cayetano, nga tag 10,000 pesos nga ayuda. So, why to siya nalaki pa dali? Amo na ganing mansig paninguha gida kita. Banat ng buto. Kay hindi man naton siling masalig naton ng tanan sa aton sining gobyerno. So, ilan man nga ginapasalig padayon ang paghatag sa benepisyo kag allowance sa mga health frontliners nga walang tigil sa kanilang serbisyo suno kaysa ni Anggara at sakripisyo para masiguro na lahat ng tinatamaan ng sakit ay magbibigyan ng agarang lunas. So kung kaysa mo ning isa sa mga nabayaan na wala nga sektor mga frontliners masapressure nato na sila sa naglunta ng COVID pandemic. Igwan na lang katama kamarasma sa mga Pilipino nagapadulong na to sa luwasang pungsod. So ginalauman man nga matagan sang gobyerno sang atensyon ng pagsaka sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Amo ginaginahulata taya. Partikular na ang manok, baboy, kag utanon. Suno kay Senator Sani Anggara. Birahin nyo na kakasakoon nyo sa Marlica Fund. Matyagan ko lang Marlica Wealth Fund gani. Amo gini pinakadako nga problema sa ating pungsod, no? Pero tiga na yung kasakoon sang mga lawmakers nga nagatuto kasabong sa Maharlika Investment Fund. Imagine na ninyo ay sa mga panawagan nila to nagligad ang presidente kabay pa kuno nga mag-certify urgent. Ang certification labi sa presidente nga urgent. Kung ginadalian gid bala ang isa ka hagna, that is very important. When we say certified urgent ang isa ka hagna, pwede nila ina siya mapasar from second reading to third and final reading on the same day. Unlike, kung why na siya na-certify ng urgent sa presidente, ang House rules, amo gina siya ang pagasundon. Meaning, for example, today, ginaprobahan ina siya sa second reading, pagka 2 days or 3 days after, amo pa na siya pagpasara sa third and final reading. But when it is certified urgent, sa katon sa nga presidente, gina-suspend na nilang House rules. On the same day, from second reading, aprobahan sa third and final reading, ang inang nasambit ang hagna, kay amo na siya ang pagsulundan. Naisabong amo ning ilang nga ginasakuan banwa ang Maharlika Investment Fund. Siling nga ganin ni former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, kagapila pa ka mga former nga mga opisyala sa katon sa gobyerno, base kung nini siya ang mangin mapurdoy lang niya bala. Mangin losing proposition ang ining nasambit ang hagna banwa amo na nga dapat nga mangin mahinalugon ang aton sining nga mga lawmakers. Mayo man subong kay at least again napasalig sa mga senador nga i-scrutinize nila ini sang husto. Kita subong nga mga miyembro sang Social Security system at least bisan na paano nakagulo ginhawa bisan gamay lang. Kay kakasa nila sa mga sources sang pondo ang ining SSS kada nga GSIS. Kuha sila dito sa iban pa yang mga sources sang funds because ang kwarta sa mga miyembro sang SSS kag sang GSIS aton inaya. Hindi na pwede makuha sa aton, hindi pwede magamit sa katuyuan nga hindi para sa mga miyembro. Kaya kung sa bagay, waman gani kita gen konsulta kung bala gusto naton. Okay man yung mga investment fund nga ni, kung doon nagasulubran, nagilbalang ato niya kwarta.
mayara kita sang many sources sang pondo nga invest naton para mas magdako pagid sa puno man yan sa mga safety nets. Pero paano naton mahambal niya nga sululubra nga aton nga kwarta nga perte kadako sa aton utang. Mayo yun na ganun subong ka nag-stentay 5 pesos na lang kambyo sang dolyar. Kabay pang tayo yun banwa. Para kita man sigya po na makabenepisyo sini, maganubo ang presyo sang fuel, kag ang presyo sa mga nagapanguna ng mga balakron, amo man na magasunod banwa. Siling ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. Kita siya nagapa-andam ng proposed Maharlika Investment Fund maging losing proposition lamang. Suno kay Carpio, ang nasambit nga pondo expected to have an annual return sang 7.8%. Perde pa kita sa mga lending ni nga tag 15% ilaganan siya. No? 15, bisan 10. Pumulits, bisan 10% na lang agidya gani. And that is annual return. But the interest para sa debt-funded equity including sa operating expenses is 8.9%. Okay, sa malipot nga pulong banwa, nagutang kita para nga ipondo naton sa Maharlika Investment Fund. Mayara siya sang annual interest of 8.9%. Ang balik sa aton nga interest or ang aton nga ginansya, okay? Ang aton nga return on investment every year, 7.8%. Risto pa kita sang 1%. Di din ka na makakita ya sang negosyo nga amo sila. Kung ikaw yung negosyante, nagutang ka sa bangko, 4% for example, ang yung capital, ang yung interest, butang tabi 5% na lang gid, dapat mga ginansya kadaya 20% para hindi ka maperde. Tidriya ang aton nga kapital, ang aton ginansya, 7 to 8%. Ang interest, sa ginutang naton to, for the operating expenses, 8.9%. Di paano ka na yung magaginansya, dabi? Risto, kapayado, parola ning nang umakaw. Kada ko isang imong nga gasto para sa pagpanguma, presyo sa nga buno, perte ka mahal, pagpadalawat mo nga nagkapatubas sa kana, ang imo nga income, mas manubo, sang sa imo nga gingasto. Di paano kabi hindi ka magkapangamang-kamang sinadara? Sunong ganin diri kay Carpio, sa national accounting basis, the Maharlika Investment Fund will result in an annual loss. Again, the Maharlika Investment Fund magaresulta lamang sa tuigan nga losses because the annual total cost of putting up and operating the Maharlika Investment Fund is 8.9%, while ang Maharlika Investment Fund ang mag-earn kada tuig sang 7 to 8%. Okay ni tani kon monthly ang earning niya. Mayara kita annual cost nga 8.9%, kita naga-income kada bulan 7 to 8% times 12. Pwede dako tani nga to nga ginansya. Pero inaya, mayara kaya sang gasto nga 8.9% sang total nga capital mo dara, ang imo nga income mon 7 to 8%, tinagano kasi na nagwa ka lang bato ipokpok sa imo ulo. That is why nga kanamo sa mga nagapanda that this will be that Maharlika Investment Fund ang pag-put up siniyara sa worst possible time. Ang aton nga debt servicing for 2023 is projected at 1.6 trillion pesos. Again, ang aton nga debt servicing for 2023 yara sa 1.6 trillion pesos or 29.8% of the national budget. Bot silingon banwa, sa subong nga 5.2 trillion pesos
nga national budget sang katon pungsod for next year, ang utangon naton dira is 1.6 trillion pesos for 2023. Meaning, why ina siya sa hindi siya amo nang kulang sa total revenues of the government nga ma-collect naton for the whole year. That is why nagapanawagan ng mga former officials sa ato na gobyerno para sa gobyerno subong to be more prudent, i-reduce anay ang aton nga debt to gross domestic product ratio nga subong 64% ang aton nga utang sa aton nga gross domestic product to the pre-pandemic level of 40% before thinking of putting up the fund. Do paro lang ni kita, kung hindi siya dayonon sa aton sa gobyerno, do paro kita sang household bala. Nga mayara kita sang utang diri sa wala, nang utang kita dito sa tuo, ibayad ta sa wala. Kung kulang pa na siya, mangutang ka naman to sa kwan kay sino. Asa nga nagdako ang imo sa nga utang, wala tuo na mga nagapinanawag sa imo para nga mga nokot, bumulits. Di paano kabing hindi kasi na malugbok sa utang because sa subong, ang ining masobra sa 13 trilyon pesos nga national debt sang pungsod Pilipinas. That is 64% of our gross domestic product. Meaning, sa malipot nga sugilanon, kung sa household ini siya, kung naga-income ka mo dira for example sang 10,000 pesos. Example lang ni siya. 10,000 pesos ang inyong gross monthly income sa inyong panimalay. Sa either duwa ka mo daya trabaho o ikaw lang yabe isa. Sa 10,000 mo nga income kada bulan, ang gross that sa country, that is your gross domestic product. That 10,000 pesos. Ang utang naton, subong, nga 13 trilyon pesos sobra, 64% of your gross domestic product. So, kung i-convert naton sa income to sang pamilya, ang 6,400 pesos, amu utang mo na siya. Makadon na siya sa imo nga utang. So, sa 10,000 mo, 6,400 utang mo. Di paano ka na, base ni mabuhi, kayang bilin sa imo, pila na lang? 3,600. Meaning, sa imo nga bulanan nga income, gamay na lang bilin sa imo, ang sobra sa katunga, kay 64%, utang mo na siya. Te ano ganyan nga to, nga sagad ya ka ambisyon? Makasiling kita nga, kadamo ba ng kwarta sa Pilipinas, painta na nga muni nga pondo para nga padakuon tapagid. Okay man lang na siya kung kadako gid balaya sa imo nga income. For example, sa nasiling ko na, ang imo sining gasto, operating expenses mo is 8.9% of your total capital. Yearly, naga-income ka 7 to 8% kada bulan. Hindi ka na yan mapierde, pero kung ang imo annual nga gasto, 8.9%, income mo 7 to 8% lang, paano ka na makaganansya? Paano mo na mahambal na karon nga investment? Kaya kung nag-invest kaya, for example, sa mga nagahulog dira sa kung bisan na diin, bisan pag-ibig, mga investment sila eh. Ang ginalauman mo yang nagadako ang imo yang kwarta. Hindi na yang pagamayon mo yang imo kwarta ka nag-invest ka gani. Magluwas kaya ko sa mga scam kada yan nag-invest ka na yan sigurado alimunaw ginayang imo yang kwarta. Pero kung sa mga legitimate man lang mga investment firms, nagapaabot ka na lang na yan nga nagasaka ang imo yang kwarta. Bisan pagani sa mga bangko bala, kada bulan may radra bisan sinintimos na yan, bisan pisoson lang na yan, at least gadugang imo yung kwarta. Gintago mo dira, ano pagadayan sa mga gastubo bala siya kada bulan. Bisan tipid-tipid ka lang yan dira, yagamay, pero after few years, at least nagdugang tong imo yung kwarta.
Why na ikaw ka-invest para nga pagamayon mong kwarta mo? Nag-invest ka gani, kay pag ligad sang pila ka bulan, may tubo, na bala may tubo. May ginansya. Di ko na muning maabutan sa nga nga investment fund. Good luck na lang. Good luck. Di subong nga nga mga lawmakers, ambot ko na gainano ni sila. Ang mga lawmakers sa ton diri sa Bacolod kag Negros Occidental, why subong mga ba. Pero tema ng boto-boto nila to. Nagboto man sila pabor. Ambot kundi nang ilan nga mga analisar. Kawan ko na naman habing nga hagna nga gina-aprobahan sa nga ton sa nga kongreso. Ina siya nakadepende na sa aton nga mga lawmakers. Amon na kadako sang katongdanan nga ra sa ila tagsa ka mga abaga. Silang ginboto sa mga pumuluyo. Gintugyanan sang obligasyon kag responsibilidad to scrutinize every legislative measure nga ginduso mananadara kon kay sino manaya nga sponsor o kon author sa nga mo nga hagna. Isubong nagpaboloto sila nga daw mga bebe nga mga bulag. Okay man lang akong parani sa kayuhan, no? Pero sa magay, subong mayroon pa man kita sang tsansa, mayroon pa kita paglaom sa aton nga mga senador. Kung mga vocal mananadara nga mga pisa-pisa kag nagausisa gid sa mga hagna, subong nga aton nga last chance isara sa sa Senado. Because sa mga lawmakers why na impas na. Tapos na tong boxing. Abot nga makita nyo, ni sila magpa-interview? Ni sila magpa-interview. Kaya nga, anadlock sila mag-plaster. Nga ang hambal nila, balabag sa ilang nga tutunlan. Kita yung mga congressman naton din sa Bacolod. Tanan na sila ginlabot na naton, hindi magatag sang statement. Hindi magatag statement. Hindi ka mo magatag sang statement, how? Naton nahadlock sila magdepensa. Ang sining butang nga butuhan, ginboto nila nga hoo, nga balabag man na sa ilaya nga tutunlan. Tikaling mano kadaya kay mando na sang House Speaker. Tiano ako, gindiktahan na ka mo? Sabay, kontra nyo man ganing diktatorya Pero subong mo nang ma-obserbaran na ton sa aton nga mga lawmakers. Tiko na nung madangatan, kung sa bagay, tambal niya, tagal lang ko sa magbenepisyo sa magpangduha-duha mo, no? Atagan na to sa benepisyo sang pagpangduha-duha. Basta ito okay pa man, Kabay pang hindi lang matabo. Agin yung mga pagbasa sa mga nagapatigayon sa nga accounting. Basa sa National Accounting, the Maharlika Investment Fund, again, magaresulta gid lamang sa annual loss. Bangod ang total annual cost of putting up and operating the Maharlika Investment Fund is 8.9%. Kada tuig ina siya. Ang ma-income lang naton, 7 to 8% resto pa kita. It's either 2% or 1%. Paano mo na mambal nga nag-invest ka? Ayo. 41 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report na ni Bombo Carla May Defensor kag Bombo Gracelyn Labaton. Dirigid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Kahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudla. Philippine Standard Time, 8 minutos sang nabilin natin sa ngalason Wava sa aga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Silingan ni Zaragoza, mga wala mga balls. Why gini? O mga puti itlog ng mga congressman ta. Kung interviewon mo ganin, nagabaliba, di ka damo lang sang rason. O di ganin, wag reply, wag nagasabat sa tawag. Sige. Mayon siguro pampalokpan. Siguro mga firecrackers. Siguro makamarasmasan sila, no? Galing ka hindi naman pwede physical injury. Kita mo. Sige, kumusta na maligana yan sa firecrackers. Basi kung sa rinopok pa lang sa New Year, makabugtaw din nga to ng mga congressman. Kaya tradisyon na nato na rin magpinalupok. Pampatabog kuno demonyo kang patabog sa mga malain nga mga espiritu. Kaway padapuan sa mayo nga espiritu ng mga lawmakers daw. Kamusta na dira sa topada sang Pope John Paul da sa Kanda Tower kay dira gid nang maligianay sang firecrackers diri sa ato sa maya syudad sang Bacolod kay nagligan man tong kadlaw te preparado na sila banwa. Ang inaulap na lang tong permit from the Regional Civil Security Unit sang Police Regional Office 6. Direkta sa Reclamation Area, Bombo Carl Medefensor. Kamusta na da, Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa likod mismo sang Pope John Paul nga tower. And then diri sa may bread ko port Bombo Arlene. So sa subong si Sir pa lang, si Sir Melchor pa lang diri ang nakaplastar Bombo Arlene. Kag garag na hulat-hulat yung mandiri nga sini nga makaupdanan kay ti sa area pa ini nagakuha sa area sang Hinigaran nagakuha sa supply Bombo Arlene kapon naghinunanon magkita sa Negros Occidental Police Provincial Office nga ang area sang Hinigaran amo gid ini ila sini nga ginakwaan sang ila sini nga supply Bombo Arlene local source amo ang area sang Hinigaran. So makitaan man diri naton nga ang mga igaplastar diri ni Sir Bombo Arlene nga gikan gid made gid nga ako nagikan gid sa Hinigaran Bombo Arlene. So subong may naka-display na no? Bombo Arlene? May naka-display na subong? Sa subong pa lang ti ang wala pa na plastar no kay ti ginapanghakot pa ang mga iga-display dire. Sa subong ti inog plastar pa lang gid nara pa sa pack no wala pa na pang na pang lagi tawag sir na pa na display gid bala na pang pack pa lang kagara pa lang sa sulod sa sako ang ila sini nga igabaliga pero amo pa lang ni ang store diri sir no nga abre. Ang iba mga kaupdanan nagkuan pa sila sa ilang mga stock sa Hinigaran nga i-display nila sa karon sa hapon. So karon sa hapon gid ang inyo sini nga sugod. Ang pagsugod ba si Kaloy ang karon sa hapon may lang chimpo, ang iba mamatamat naman ni plastar kun naara na gid ang ilang stock. Okay, so kagapon sa hapon no, do naka-mention ka mo. Kagapon sa hapon tani makuha na galing kay hapon na nagakuan ang kuan namon permit. Ti bali subong adlaw gid ang target gid sang amon pag-display. Okay, so kagapon kung nag-abot ang inyo sini nga permit to sell na no. Pwede na kamuya ka baligya sang palupo kung nag-abot ti gapon sa hapon ti tastado nagi kamo subong aga. Kay ti delayed ang pag-abot. Ti kagina sang aga naglakat ang akon mga kaupdanan sa pagpangita man sang ila i-display sa Hinigaran. Kag kung makakita to sa karon ang iban ma-display man dayon. Okay, so Bombo Arlene ato pang kalabanan sa area sang Hinigaran. Ti kaya sir nakakuha ka na to ya? Nakakuha na ko yung daan kagapon ti amo na gin-display ko ya gani ang iban produkto nga nahuya man ko sa upod ko nga iban nga ako gid mauna display. So, dapat dungan gid kami.
So sa subong tinagkamatamat ka pa lang yung butang diri sang imo sini nga Bali ang ginbutang ko daya wala pa na po na makuha sa iya nga suludlan. Bali gintongtong ko lang na kay para hapos na lang karon niya ang pag-display. So ano di subong ang available mo nga mga palupok? Ang subong nga ri diri puitis, whistle, kag triangle pa lang ang akon nga nakuha dito sa Hinigaran. Oo. Mo So pa lang na. ano pag ang igadugang mo? Dapat may mga fireworks, lucis, mga Roman candle o iban pa. Mga fountain o kung ano pag nga mag-aabot nga mga stocks kag taga-antas ng supplier akon gid pag-display. So may ara naman sir na discuss naman sa inyo ang mga bawal nga igabaligya. Oh, na-discuss na din sa amon ang hindi pwede para sa Piccolo, Pop-Up, Goodbye Philippines, Goodbye Yolanda. Tani mo bra pag sila bago tani mo Goodbye Odette galing kay hindi na gid madayon. Bawal na gid. So may plano, goodbye Odette. Grabe, pag do ano niya pong Borlin, bagyo na niya kalabanan, no? Oo. Do nagligad gani, may kita. Mga memory sa mga bagyo, Oo. traumatic agad sina. So, Yes. hindi na nila pag balik-balik bala. Amogid. Carl. Bala mo may iba niya nga daan, yung mabatian pala nila mo na yung nga term bala, one word lang. Ang trauma sila, balik gid sa ila pinsar. Yes, sakto gid na abong Borlin ito maayo man nga wala na dayon ning Odette ni kiti ang nagligad nga dahil nga halit sa Odette sir do ka ano gid no? Kasubo kaayo kadamo gid sang nahalitan pati amon diretsos ko nagbinaliskad ang ato para na sa dalom ang iyang aligi ara sa ibabaw. Oo, hindi na pwede malistian. Abong Borlin do nag-isa na katuig sir no? Oo. Do nagsukat na isa katuig abong Borlin so that time ari man na diri sila ni sir kagati diri man ni sila nagatinulog ari man ding ila sini nga mga supplies ang nagluntad ang ako nag-abot ang bagyong Odette abong Borlin so ang ila sini nga mga atop din pinudjutan ay mga kamong atop sir. Oo, naglinopad ang mga atop, ang iba niya nga Diyos ko kay huyang ang pagpatindog, ang ila atop yaton sa idalom, ang aligi sa ibabaw. Oo. Nagsuli. Bala mo, subong man to, December 17 to Carl. Yes, ang oo. Odette. Sukat One na year gid. na gid subong. Oo, sukat gid isa ka tuig. So grabe man ang trauma nga nabatsyagan sa aton sini nga mga kauturan Bombo Arlene ang halos tanan gid kita na apektuhan gid kay Oo. mabasko gid atong hangin kag nagtaas man ang tubig Bombo Arlene. So, wala pa sila sang mas estimate lang no kung pilang gid saka subong sang kada firecracker abi. So sir, meron na kamo idea kung pila ang ginsaka sa kada firecracker? Hindi magid may ara man nga nagsaka gid man siya kay tungod sang ang transportation. Hindi taman makuan kay ti ang sukot kamahal. Ti mabawi man na ang mga nagapangumpra dito kag ang nagaobra sang palupok. Okay, for example, sir sa mga ari diri subong Ang available. triangle sang nagligad 100 lang gina siya, subong 120. Okay. Ang puwitis sa guisol sa nagligad, pulo ka piso subong 12 pesos. Isa lang na. Isa ka bilog. Isa ka bilog. Oo. Isa ka pa kay to. Ang isa ka pa 50 pesos ang whistle, 600. Sang una. Pila subong. Sang una 500. 100 gid. Oo, 100 ang ginsaka ya. Okay, so kaya mo pa man lang na available, no? Mm. Pero sa mga fireworks ay han. Sa fireworks Ano siguro ang pinakabakal di isang dragon mo. Ya, isang Bulacan na balang obra. Tapos LF, Legendary Fireworks. Pila na sila yan. May ara sila, depende sa depende sa brand. Kay kung ang Dragon, mas taas ang presyo. Galambot siya tag 2.5. So sa subong, mas sobra pa sa 2.5. Hindi ko lang kay Wai pag ko subong na ibalan sa presyo nga bago. May balanta na makabalik ka mo diluwat. Yes, oo. Ang Check katay natin na, abi, basi may Bombo idea si Arlene. sir, sang katay mga pila na lang pila ang presyohanay na sina. Okay, ang katay, sir, pilang presyohanay? Ang katay sang nagligad, ang 550. Oo. Karon ang 500 rounds, 650. 100 bali ang iyang kwan. Pero negotiable pa man na kahit ang tao maayo man na mo. So, pwede pa makayo. Oh, maayo. Pwede pa gali makayo ang Bombo Arlene, no? So, Bobo Carl, amo na gid yes. ng retail price niya no, hindi ang bakal nila sa hinigaran. amo na ng retail price, hindi yan bakal sa hinigaran. Retail price na siya. Ang bakal sinigaran bali 550 na siya, ang isa ka 500.
Okay. Di kung nayuan Ano nila pag da, may 50 pesos, may 50 man ang mga manong baligya. Man. Okay. Oo. Bobo Arlene. So, kung may bulo budget man lang, hindi na mag-ayo Kay bulikay Yes. man lang subong mo, buhi lang bala mo, Carl. Ano pagid? Ang kwites ka na nga tag 12, may stick na ano? Ang kwitis nga ang atag 12, may stick na ni. Ang puitis, wala pa niya stick. Kung may stick na ni, kuha na ni siya, 15 pesos na ni siya. So Ang gabaligya bilog. ka mo may stick. Ginastikan gini siya. Okay. Stikan pa ni siya. Kaya iba niya akong 15. pack na yati. Gabaligya lang. Kung ang ilay gusto, ang iban nga para hindi man sabad, kasi mag-commute sila, Oo. baka lang sila wala sang stick, kag sila na lang yung stick. Oh, pero kamong gabaligya makamobilao. Gabaligya man kami diri Bilao, kung may magdulong na di, baligya man kami. Tagpila na iya. Way pa ko sa bangkwan sa kublang Bilao. Oo, kay tiko ka Last isa year. bala pang Borlin. Oo. Ginaisa na lang sang mga manugbakal, kwitis kag bilaho abong Borlin. Last year, ang kwites ka na nga tag 15, tagpila na siya last year. Last year ang kwitis nga taga 12 or 15 tagpila lang. Sang nagligad ang dala stick na siya, bali 12 na siya may stick. Nagsaka Karon niya ang wala stick ya tipulo ka pesos. Karon niya ang lakas ng presyo, ang wala stick 12. Kung may stick natin kasusan mo pa na mga madlaga na siya 15. 15. Kada isa. Nagsaka siya 3. Yeah, saka sa 3 kung ano lang gid kwitis lang gid 2 pesos abong Borlin. Ang mga pasirit saka Oh. man ang presyo. Sa pasirit naman niya, sir. Ang pasirit sang nagligad, gabaligya lang kami ng sparkler ni lang iya sang kabataan. Gabaligya lang kami tag 80 subong 100. Sa 80 na pila ka bilog, sir. Ang kuan sa 12 na siya ka pack. Sa isa ka pack man o dasen. Okay. May ara sina anom Ang una. kada pack. Okay. Amo na 100 na siya, 12 na siya ka kuan. Ang kabilog ang iya nga unod sa isa ka box. Okay. Bombarlin, taga 100. Pero ang ining laba na iya, sir. Ang ining mga Victory Light nga 5 colors tag 200. Ang regular nga puti lang nga Victory Light may ara 150, tapos ang lucis nga pa dasen Oo. amo na siya tag 150. 5 colors. Ang hindi colors puti lang yang iya nga siga mo na siyang tag 100. Mga tagpila sa isa ka pack, sir? 12. 12. Dasen man na siya gapon. Lang. Okay. Bombarlin, tinagsaka, no? Gamay man ng 20 pesos man lang yapon kay tungod sang kuan ba transportation kay kun di mo lang tani mahal ang gasolina. Kuan kita ni mo ang presyo do ara lang sa yapon. So, Bombarlin, siguro kung lang tawon naton, polo, 2 ka piso, 20 pesos ang ginsaka sa mga initial pa lang ni Bombarlin, no? Nga presyohan na isang palupok diri Bombarlin. Oo. So at least meron sang guide nga ito na sa mga kauturan nga gusto magbakal dira. Amo man lang na so far ang mga ginabakal mo si triangulo. Ang triangulo Yes. niya ano na siya per hundreds na siya no ang baklon mo dapat hindi pwede binilog. Oh. So sir, anong ang triangle nga ni ano ni siya per piece ni sa account? Magbakal ka triangle per pack ni siya. Ang isa ka pack 100 pieces. Okay. 120 na siya ang baligyan ay diri. So may ara Last year pila na siya. Binilog ay na kami ka binilog. Bombarlin. Last year 100 na siya no so nagsaka 20. Yes, nagsaka sa 20 pesos 20 pesos sa Bombarlin. So 100 pieces 120 sa subong Bombarlin. Okay. Yeah, one na ni sila. Sige, abi, tour bi kami, bumukal, kadali lang. Oh, yeah. So, sir, thank you kita. Thank you, Si Sir Melchor de Riada, Bombo Arlene. So, amo ni subong ang open, diri. So, ang iban diri Bombo Arlene, close pa. Ari, makita diri naton. Subong gani gamay ang kiosk diri nila, Bombo Arlene, no? Before, do amo ni siya ang kadakuon. Ang inibala nga kiosk. Bombo Arlene, ado mo ni siya ang kadakoon. Pila ni siya gali, sir? Duwa na siya katagiyada. Mga pila na sa ang kalabaon? 10 feet. 10 feet.
Ang kalaparon. Ang kalaparon niya. na. Oo. Okay. Bali duwan siya ang nag-occupy. Bombo Arlene. Patanga-tanga abi ba mo, Carl? Ay, sorry. Bombo Arlene. Subong giman ko ni isa lang maniwang galing stall mo yan, no? Oo, sa una, Bombo Arlene, duwa pa na, no? Kumbaga, duwa ka 5 feet, Bombo Arlene. Sa subong isa na lang. Compared to diri sa una, amo na sa una, kalabaon, sir, no? Ang primero, sa isa ka Chusco, 6 feet. Subong kay duwa na sila dayaw, kay nagnobo, Paris na lang sila yung duwa para dako-dako. Naghimo na siya 10. Pero ang iya siya nga kwan gid 8 na lang na kay ang haligi nagsulod na di pa sulod sa iya takos mo. Correct. Gamay na lang gid Bombo Arlene, no? Palareho, di ba la, ang arkila nila nga 1,000, kay 50 mil na dira, so kada vendor ma-contribute kaya 1,000. Oo. So, 1,000 pesos ang kada kiosk. Ang arkila diri namon 50,000. Bali 64 kami tulungaon namon. Pero ang ginimo namon, naghatag kami tag 1,000. Ang sobra ipasulod naman sa bangko para sa asosasyon. Okay, timayo Okay. Gani, Bombo Arlene, kay tika da tuig na ini. Siguro dumapila na kami gali ka tuig ka plus tarde. O kalawig na kami di paghalin namon to sa NGC diri na kami nagdiretso. Mga pila na kay ka tuig, 3. Okay. Sobra na eh. Diba? Ano ka mo year? Mga 2011 la kami mo. Lawig na kami di. Basta lawig. Lawig naman gali Bombo Arlene. So mayo man kay ti muna nga area ila na gid niya during Christmas o kun antes na mag New Year diri gina sila ya magaplastar na no 2011 ini sila nagsugod nga nagplastar diri Bombo Arlene. Oo. So, tiyan mo na siya. At least makasugod na sila guro karon sa hapon. So karon sa hapon sigurado nagid nga rin na tanan nga plastar. Hindi taman gid mga sila nga tanan, pero pag may stock di sila ya, pwede na sila ka-display kay ara naman ang permit. Permit to sell. Oo, permit to sell. So karon sa hapon bumorlintik ang iban nga mayra na stock di pwede nagid ka plastar, ang iban niya nga medyo alang-alang pa at may dason pa man nga adlaw, pero ini sila tanan may permit na ini sila nga makabaligya sa mga firecrackers Bombo Arlene. Oo. So, importante lang gina dira, meron sila balas, fire extinguisher, and tubig. Yes, oo. Balas, fire extinguisher, kag orokan, may tubig, Bombo Arlene. Amo ning ila sini nga dapat gid nga ibutang sa tubang sang ila sini nga mga kiosk, no? Kay paratis nga preparado ini sila sa ila sini nga mga palupok ya Bombo Arlene. So no smoking na diri nga area, di gina diri pwede maka panigarilyo kung mayara na sa mga nakaplastar nga mga palupok Bombo Arlene. Oo. Sige, Bombo Carl, thank you again. Yes, Bombo Arlene, nagikan diri ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor, direkta dira sa may reclamation na area sa kilid da sang Popa John Paul da second tower sa sining natalanda na. Ginauman ba si karon na sa hapon makasugod na dira plastar ang mga miyembro sa Bacolod City Firecracker Retailers Association, pero kung gusto niyo magbakal sa nga palupok, naghatag na sila nga daan sa nga biso nga nagasaka ang presyo. Ang sangunang triangulo nga isa ka gatos, isa ka pack, tag 100 lang ina siya, meaning tag piso ang isa, subong nagimo na nga 120. Ang puyetes from 12 pesos na imo nga 15 pesos. E dan ang iba na pa nagasaka pagid ang presyo. Kung nasa bagay, pante na lang yan luslo subong ang presyo sa tanan nga mga balaklon nagasalaka na. Mahal ang mga raw material, sa mahal ang transport cost, kag syempre ang sulsuhol pa nila dira kay mga nagabantay man na dira ko nagabi mo. So mansig tipida gid kita aba na siling sang
Department of Trade and Industry kay nakabaton man sila sa mga criticisms sa nagamban nga pa pwede nyo lang ginawa paigo ang 500 pesos. Pagkabati mo na ya, una tagad yung reaction taas yung kilay ta. Paano mong paigo ang 500 pesos subong sa imong Noche Buena nga pila palang gani kalatas ang gatas sa mga all-purpose cream ang nabakal mo. Kasi ang kuha na to, 1,000 Nag-groceries ka subong? Ay 1,000 pertek hawa ng card, no? Bumbo Mike? Pertek hawa ng imong nga card. Kung magbakal ka 1,000 subong. Di paano mo nabi mapaigo ang imong 500? Okay, malana mo sa nita, imo lang ka mo sandwich. Matangan mo lang itlog, parisa mo lang itlog. Matangan mo ladies choice mayonnaise, may entry ka pa sa 1-2 panalo part 21 promo. 11 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan Waval Saga. Baute, preparado na nga magsinipa ay isang bola karon sa gabi. Alas 11 sa gabi ang team sang Morocco and then ang Croatia. Ilang nga pag-aagawan ng third place sa nagapadayon nga 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar kay buwas sa gabi. Alas 11 man sa gabi oras sa Pilipinas magatubangay para sa final match. Ang team sang France and then sang Argentina. Lionel Messi versus Kylian Mbappe. Maluto sa ihan sa medyo may edad na pa sa batag sa football. Ang team sa Huben, bataon na pang football star. Ang isa man sa mga napaboran para sa third placer si Morocco. Naging underdog pero ilang nga natubang ang defending champion nga France sa semifinal. Sila ang naluto sa score nga 2-0. Maghampang sila batok sa Croatia. Kagadari may baluan kung sino ng third placer and ang fourth placer. Kamusta mangin expectation naton para karon sa gabi sa hampang sa third place playoff. Sa third placer match. So, 2022 FIFA World Cup, Bobo Zaldi for the second kamin. Mayong aga mga kabombo Erlin para naman sa aton nga FIFA World Cup 2022 updates. Antes pa man ang aton nga ginahulat-hulat nga final sang FIFA World Cup 2022 sa tunga sang France ug sang Argentina sa Domingo Bombo Erlin, una anay nga magahampang ang Morocco batok sa Croatia para sa third place playoff karon alas 11 na sang gabi. Apisar nga lunsay na lutos no sa semifinals kag hindi makahampang para sa finals match sa Domingo, wala nagakahulugan Bombo Erlin nga hindi mangin exciting ang 90 minutes game sang Morocco kag sang Croatia para sa ikatatlo nga pwesto. Ang third place playoff ang ginalantaw nga magaserbe Bombo Erlin nga warm up para sa mga main event buwas. Samtang sa hampang nga patigayuron sa Al Bayt Stadium sa Qatar, ginalantaw nga ang Croatia Bombo Erlin ang may mas mataas nga tsansa sang pagdaog. Ang pamangkot, sino ayhan ang makakuha sa third spot gikan sa duha ka mga teams. May epekto ayhan ang ilang nangin kapierdihan sa semifinal sa ilang pag-atubangay karon sa gabi. Ginalantaw Bombo Erlin no, nga mas dako ang bintaha sang Croatia sa pagdaog ilabi na nga sila ang may extra nga isa kadlaw nga pahuway matapos ang nanginhampang nila sang Miyerkules sang aga kuni paanggid sa Morocco nga naghampang sang Huwebes sang aga. Dugang pa diri nga mayara sang pila ka mga players Bombo Erlin sa ang Morocco nga nakaangkon sang knocks kag minor injuries. Samtang tiginalantaw man nga may impact sa hampang ang ilan nangin kaperdihan sa semifinals kag kun paano sila nalutos. Naibaluan Bombo Erlin nga mas nangin malala ang emotional reaction sang Morocco sang sila ang naluto sang France. Sang sa nangin impact sang pagkaluto sang Croatia sa Argentina, ganiti ginalantaw. Nga mangin mabudlay para sa Morocco nga makabalik ang motibasyon bala Bombo Erlin sa paghampang niya para sa third place. Sa piyak nga bahin no, mas may eksperyensya naman ang team sang Croatia. Karon nga lunsay na dula ng tsansa sang duha ka mga teams para sa kampyonato, ginalauman man Bombo Erlin nga mapalos naman ang tuman kadako nga pressure no sa magkasumpong kag sila ang magahampang sang mas hilway na, mas ligwa na kag makabuhat pa sang mas madamo nga mga atake. Apisar nga mas nangin exciting ang kabugusan nga 2022 FIFA World Cup campaign sang Morocco kung ikumparar sa Croatia. Dako naman Bombo Erlin nga factor ang mahimo nga makaapekto sa Morocco amo ang ilang nga fitness issues kag ang injuries ang ilang mga players, partikular na kanday Romain Saiz kag Nayef Aguerd
nga amo ang central defense duo sang team. Sa piyakabahin ti ini naman ang mangin ulihi nga hampang sa World Cup ni Luka Modric sang Croatia gani ti luyag sini Bombo Erlin nga magpakita sang mayo nga performance para sa ilang nga pungsod. Balantayan man Bombo Erlin ang pagpasundayag sini sang abilidad batok naman niya kay Sofyan Amrabat, no, ang 26 anyos nga ginakabig naman niya nga breakout player sang Morocco diri sa FIFA World Cup 2022. Di nahibaluan nga parehas nga team Bombo Erlin ang may manubo lamang nga goal sa tournament kung sa diin ti ang Croatia. Ang nakapasulod lamang sang 6 ka mga goals nga ginalakipan sang 4 sa isa lamang nakahampang batok sa Canada kag 1 ka punto sa stoppage time batok sa Brazil. Samtang ang Morocco naman ti nakatipon lamang sang 5 langgid ka mga goals, 2 diri among hampang batok sa Canada, 2 batok sa Belgium kag ang isang sang paghampang batok sa Portugal sa quarter finals. Tinuayhan sa 2 ka mga team sa Morocco o kon sa Croatia ang makaangkon sa third spot o kon third placer sa diri sa 2022 FIFA World Cup. Kagamuya to Bombo Erlin ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Zaldi Foro II. Bantayan din natin kaga syempre nga isa sa mga makahalawat-hawat ang team or match abaning para nagidaw sa Domingo sa closing sang FIFA World Cup between Argentina and France. Madipensa na yan sang France ang ilasaning nga titulo kagaliwat nga mangkwan ng record bilang team nga nakakuha sang kampyonato sa 2 consecutive World Cup sa sulod sang 8 ka tuig because this is a quadrennial event banwa ginapatigayon every 4 years. Kung maagawan na ang ining korona sang team ni Kylian Mbappe sang team man ni Lionel Messi nga mangin maayo man ang yasining retirement. Ang last match for Messi antes siya mag-retiro. Toto Zalde ni Bansiga. Bantay lang karon na. Thank you. Pero tinagapisan Toto Zalde. No? Bombo Mike, no? Pala panumdum pa ko de. Just 8 minutos sa nakaligad sa tangang alas sa 9 sa aga. Pagbalikan nato nga pagpanglugayawan sa bilog nga kalibutan para sa ato ng Christmas around the world. Kag speaking sa Christmas, tiaragyan ng mga lanterns. Si mga pauli na ni, ang mga coming from Luzon na pala, nagabisita lang nga diri sa aton sa may syudad sa Bacolod para nga magabaligya sa Christmas lanterns. Balikan ta diri sa Bombo Haraybi. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaangkid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 Philippine Standard Time, 29 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan 9 saga. Pabalik na sa aton sa pagpangalaga na diri sa Palatunturan Bomboharay Big Time. At sigilang ganyan sa mga inadlawa, no? 8 na gid lamang nga kadlawa banwa na bilin antay sa adlaw sang Pasko. Kadamo naman kita sa mga pungsod nga nabisitahan na para sa pag-li naton, pagpangamusta. Pagibalon naton kung paano sila mag-celebrar sa adlaw sang Pasko. And subong nga aga, isa naman ka pungsod ang aton nga pagabisitahan diri gid lamang sa Christmas around the world. Radio Philippines presents Bombo Radio Philippines presents as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Pasko kung tagon. Sa mga bata halangdomon, ang hampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay, bilis ang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lunsay. Pamaskwa kay sinuman nga dapat mabuligan, pamaskwa mo utod ko bulawanon kaayo. Feliz Navidad!
Feliz Navidad. Amo ini mabatian mga kabombo nga talamyawon na sa sining Christmas season sa isa ka pungsod sa western part sang South America, ang Republic of Chile. Ini bangkod nga official language sang Republic of Chile amo ang Spanish. Subong nga aga aton pagkabisitahan mga kabombo ang pungsod Chile nga mayara sang capital city nga Santiago. Patinad sang kultura, nagapasudayan. Sa subong mayara sila sang populasyon nga nagadangat sa 18.4 million. Kalabanan sa mga Chileans, mga Kristiyano o kon mayoriya diri mga Katoliko. Rason kon nga ang extra special ang ining selebrasyon kaangay man diri sa aton sa Pilipinas. Ang Chile nga mayara sang Unitary Presidential Republic nga sahi sang panggobyerno, ang nagapungko subong nga presidente nila amo si Gabriel Boric. Kabahin sa nanging tradisyon sa mga Chilean sa tiyon sang Pasko mga kabombo amo ang pagbukas sa mga regalo sa Christmas Eve nga ila ginatawaga La Noche Buena. La Noche Buena. Yara ang bugos nga pamilya sa palibot sang Christmas tree. Kag masadya nga nagapamukas sang ilatag sa kamanga regalo. Ang opening of gifts ginapatigayon pagkatapos sang Big Turkey Family Dinner. Nagatambong ma ng bugos ka pamilya sa Christmas Eve Mass o kon Misa de Gallo sa ila sinitag sa ka mga local church kon sa rin mabatian ang mga traditional nga Villan Kikos o kon ang pag-amba sang Chilean carols. Afterward, families return home to celebrate Christmas together. Kag may isa sa ilang nagabayo sang panapton ni Santa Claus nga amo ang magapanghatag sang regalo sa mga kabataan sang pamilya. Pagkaaga, syempre, Christmas Day, relax na ang bugos nga pamilya. Sang kalipay, dilis ang hatag mo, maski jutay. Sa liwat, Feliz Navidad! Feliz Navidad! Ang pagatamyawa sang Merry Christmas sa Pungsod, Chile. Bulawanon ka. Ginakalipay nato na sa bonga aga, yara sa Piyakalinya, our bombo correspondent, isa ka OFW, tumandokid sang Mambulak, diri sa Sulay City, sa Negros Occidental, nagatrabaho sa Santiago, Chile, sa capital mismo, sa sulod sang tatlo kagatunga at tatlo katuig kagatunga and subong gabi na dito because 11 hours kita nga abanse ang aton oras kung ikumpara sa Chile. Sa Piyakalinya, Ma'am Leona Arevalo Kelly. Live kita ma'am sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga advance Merry Christmas. Mayong aga dira sa tanan. Anong oras subong gani dira, ma'am? Hello? Hello? Okay. Sige, ma'am. Clear na ikaw, Wadri. 10:30, ma'am, no? 10:34 na? Okay. 10:34 ang gabi. Oo. Kumustang panahon da subong, ma'am? Grabe ka init. Grabe ka init. Nga aman, summer dira, ano man? Summer dira subong. Astani siya sa March. Okay. Kung sa iba niya countries, winter, subong summer, gali dira ya sa inyo. Oo, though same kami dira sa Australia. Oo. Mga pilang temperature? Kung nag-reach siya, nag-reach siya sa 23 degrees, may ara 33. Oo. So, affected na gaway, no? Pero kung hapon, siguro sa magabi, okay naman niya ang panahon. Medyo may hangin man. Bisan Wala ginaya ma'am nagaulan, no? Ano lang gid? Kasualidad lang gid ang ulan diri. Oo. Sa dry diri sa tawag sa ila. Dry gid ya. Tapos do ka humid pa siguro, no? Sang palibot, do ka paang bala. Oo.
Kay na di ba surrounded ni sila sang Andes Mountain. Oo. So kung summer dire, grabe gid siya kainit. Pero kung mag-winter, tugnaw man. Oo. Pero dili sa city gid wala diya ga snow. Wala gid siya. Mga ano kamo kadamo gani dira ma'am sa Chile? Wala lang ko idea kay based sa mga kakabatian ko lang sa mga Pinoy mga dugay na dire. Siguro mga more or less mga 7 or 10,000. 7 to 10,000. Dugay ka naman gali dira ma'am no? Sobra ka na 3 ka tuig no? Oo, dugay naman. Nga ginpili mong Chile nga amo ning imo yang trabahoan. Ano lang, actually hindi ko gid ni siya plano nga magkadto dire. Na ano lang ako na kumbaga patigayon lang ko sang miga ko nga ari dire. Nga miga ko man na siya sa Singapore kaysa Singapore man ako for 8 years. Ako So, nauna din siya sa akon. Tapos may nakilala niya ning ako ni employer. Gin-introduce niya ako sa ila. And then gin-hire ko nila from Singapore pa. So sa 3.5 years nga naway ka nakapauli diri sa aton? Wala pa. Wala pa. Especially ang COVID pa gid nga dan ma'am no last year. Oo. Pero kabay pa sa next year nga Christmas, ala na ko da. Oo, lain gid jabe mo no. Kuno pod mong imong pamilya bala. Kumo sang employer nimo ma'am, ano ni sila? Christian? Ano ni sila? Catholic. Catholic. Oo. Tapos hindi ni sila yan native Chilean. Kumbaga diri na sila sa Chile. Pero ano ni sila ang amo ko nga babae is French by blood. Okay. Tapos ang amo ko nga lalaki is Arab by blood. Oo. So, okay ka naman naguro dira. Okay man sila no? Buot man? Oo, wala gid problema. Mga namin sila. Like mga syempre mga God-fearing man sila, simba sila kada Domingo. Oo. Tapos sa ila man nga from sa parents nila, doon mo naging na yang namat-anabla nilang relihiyon. Kumusta? May simbang gabi dira, ma'am? Wala lang. Most kay dire, when it comes sa safety, especially sa mga kakatabo dire subong sa politics, so wala din nila subong gina-open ang mga simbahan kun gabi. Okay. Pero before, based sa pamangkot ko sa ako ng employer, before kuno sa mga gagmay pa sila, nagasimbang gabi na sila. Then sang ang ila ding na under martial law man ni sila before mo. Oo. So dito na nag-start nga daw na ilang mga simbahan, wala nila gina-open kung gabi. So amo man na siya mamang sitwasyon last year? Oo, worst pagid siya sang pag-abot ko gid dire. Alos ang tanan gid yung mga simbahan sirado gid. Wala agid kay nag-rally dire nga gusto sa mga pumuluyo isla nang ilang konstitusyon kag manabon ilang presidente. Oo. So ang Christmas daw wala gid na enjoy sa mga tao. Pero may misa kun December 24 sa gabi. Oo, may ara. And kung Domingo. Oo, kag every Sunday nag-reopen lang ang ilang mga simbahan sang na-control na nila ang mga riots nga nagkakalapak. Oo. So sa mga malls sa dira ma'am, I'm sure makalagaw-lagaw ka man kun day off mo. Ano ang sitwasyon mga decorations man? Oo, buta gid ang mga malls din nila, buta sang mga decorations, mga giant Christmas trees. Mga participate gid sila kay siguro mo daw 90 to 95% sang ila population there is mga Katoliko. Oo. Doon sa mga discount siguro ma'am no, may mga sale. Oo, damo. Ano na under the law sang Chile, under the law abi dira ma'am. Abi sa Medea ka lang, may mga 13th month pay man no, pero diri sa aton sa Pilipinas.
Oo, ano gina din nila kung government employee or private sector ka. Oo. May ano gina din sila, gahatag na din sila bonus. Okay. Pero kung sa sulod balay ka pareho sa amon, depende sa employer. Depende sa employer. Di kamusta ya sa imo ya, ma'am? So far, wala pag ikaw naman nabaton nga bonus. Wala pa ka babadyak. Sige lang nga, base sa Christmas Day. Pero mga pagtelepon man kamo dira, ma'am, no? Nga mga, Pilipino, abe? Oo, kami nga mga Pilipino, ano kami, may-ari din mga Pilipino sa amon yung nag-rent sila apartment. Oo. So, nang ga-invite sila bala mga iban man yung Pinoy kung gusto mo mag-join sa ila. So, pwede ka ka-stay dito sa ila from Saturday or Friday night. Kaya dire sa amon, ang day off, ang working days dire is Monday to Friday lang. Okay. Pagka Friday sang hapon, pwede ka nakagawa sa balay ang amon mo kung may ano ka, may stayan ka or nag-rent ka sa imo place. So, amo na din yung kalabanan yung mga ginahimo sa mga Pinoy dire. So, bali, ma'am, kung Sabado, Domingo, wala na kamong trabaho? Wala na. Wala. Wow, kanami gali, no? Kung Noche Buena, ma'am, ano mostly ginaluto? Well, sa ila kay very common, di sila ya extravagant gidya sa mga Noche Buena, unlike dira ya sa aton. Walang ginahambal nila nga the best dya kun ang Pasko sa Pilipinas. Oo. Dira sa atin. Diri sa ila ya damo pagkaon. Ano dira ya? Diri ya sa ila, ang ila diya nga style ya is mostly ano lang barbecue. May Okay. barato di ang karne sa ila. Barbecue nga baboy? Hindi, beef. Beef. Okay. Oo. Tapos? Barbecue na diya sa ila. Tapos salad. Tapos may dessert lang na sila. Kaya ang mga Chileans, mahilig na sila sa mga cakes. Okay. Sa mga cakes. Mga tamis. Tamis. Tapos, alcohol. Amugin na din Alcohol. sa ila. Kaya ang alcohol di sa ila barato. Pares yun na siya sa beef, ma'am, no? Ano may kanon man dira, ma'am? Oo, ga-rice man kami din. Oo. Oo. Pero kasualidad lang, like, hindi sila gusto nga magluto ka rice at the most naging mga twice a week. Oho. Muna. So, ano gina-substitute ninyo sa kanon? Inang maano either patatas Kamuti. or hindi man ang akod mga employer do hindi man ano gid sa kamuti. Kamuti. Patatas, gidya. Mga Patatas cereals siguro. or pasta. Mhm. Tapos may mga iban sila nga ginaano like ng quinoa. Amo ng mga ginaano nila na substitute sa rice. Oo. So, habo na siyang dira meaning dulain gid ma'am, no? Aton diri mga mango float, mga salad, kung ano-ano ba mga leche flan. So, mo na guro na hidlawan mo man sang ara ka dira sa Chile. Damo nagkit kay ano na 4 years na ko nga wala nakapuli. Unlike sang arap ako sa Singapore, every year, every 1 year or every 2 years nagapuli ko. But Oo. depende man sa schedule sa mga amo. So mostly hindi ka bala hidlawon gid kay ti kada tuig makapuli ka. Oo. Hamogid. Okay lang subong gawa may mga video call na ma'am, no? May sukuna pagid guro nga masulat-sulat ka pa. Pero tingka pong awan ninyo at least subong medyo maulong pawan na ikaw. Sige, basi may tamyawon ka dari ma'am sa Silay. Ang Kelly nga ni ma'am, yan na nigid sang bana mo yan, no? Apelyado. Ay hindi, yan na siya sa ako nga may karelasyon ko nga foreign. So Okay. ano lang na siya. Oo. Sige, ma'am. Basi may tamyawon ka dari sa Silay. Go Sige. Mayong aga dira galis akon mga kabataan sa may Silay. Si Darrell, si David, kag si Darlene, sa akon parents, si Tatay Puldo, si Nanay Biti sa mga utod ko, sa mga kanaglusan ko, kag sa akon nga nga last time gin-interview man siya sa Singapore. Oo.
si Sheila o duha ka Sheila, si Sheila Gufulpo kag si Sheila Pedreo Kuli. Mga amo na sila mga best friend ko gid until now. Bisan sa harap pa kami da sa Singapore until now. Oo. Tapos sa Arevalo family, sa Ikit family, Merry Christmas in advance dira sa inyo. Basi Kahit sa matamiyaw ako mo niya. kami dire ma'am, Merry Christmas sa inyo nga language. Ano gani ang Spanish man? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ah. Feliz Navidad. Sa tanang-tanang con todos. Feliz Navidad con todos de Filipinos. Ma'am Leona Arevalo Kelly, salamat gid ma'am ha. Sa time nimo diri sa amon sa Bombaradyo Bacolod. Enjoy ka mo dira sang holidays. Sa liwat advance Merry Christmas from Bombaradyo Bacolod. Good morning, ma'am. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas. Maraming nga salamat ta kay Bombo Correspondent Leona Arevalo Kelly. Ang ato na sa nga Bombo Correspondent direkta dito sa Chile. Dirigid lamang nga sa ato ng segment sa Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sa liwat advance Merry Christmas sa kay Mama Leona Kelly, Leona Arevalo Kelly. Ang ato sa nga Bombo Correspondent dito sa Chile. So laban na dito ti mga Katoliko man, mga Christian. So why man gawas ang kinalain. Ang diferensya gid kay siyempre mas damo ginaluto nato na diri sa Pilipinas mo. Kitaya nga da nagapating kung magluto kita sang medyo madamo-damo, overflowing man ang mga blessings sa magbaton nato na for the following year. Importante lang gani nga kita nagahimakas. Kaangay na gid lamang sa mga nagahimakas kag mapisan nga magulog sa entry sa aton nga promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Atensyon sa mga nagulog sa entry sa aton sa isa ka winner kahapon wala naka-claim sa iyang premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio gani naggabot kitaliwat sang replacement magabaton sang 1,000 pesos nga worth sang premyo 500 pesos nga balor sang or grocery goods kag syempre 500 pesos nga cash. Standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 48 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan Webes sa aga subong nga Sabado, ang ato na sining entry sender nga nagdaog kahapon para sa number 3 nga winner, meaning ginlawag naton siya kagabi. Wala siya nakabot dere sa studio sang Bombo Radio hasta alas 8 subong nga aga. Amo na nga naggabot kita sang another entry sender nga hatagan naton sang premyo nga gin-forfeit naton from winner number 3. Siya ang nagamit sang Nescafe bilang proof of purchase. Taga Corner Rivera, Paglaom Street, Barangay Granada, dere sa syudad sang Bacolod. Corner Rivera, Paglaom Streets, Barangay Granada, Bacolod City. Congratulations! Ikaw, Ma'am Nicanora Silerio. Nicanora Silerio, ang aton sa nga winner subong sa Daily Draw sang 1-2 Panalo Part 21 na promo. May dera ka sang tubdob alas 3:48 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwatan ni Canora Silerio, ikaw mga ton nga winner, alas 9:48 subong nga aga, meron ka sang 6 ka oras para nga maklaim ang imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Ni Canora Silerio, congratulations! It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Walo na gid lamang kadlaw banwa ang nabilin anta sa adlaw sang Pasko. 8 days to go before Christmas. Ang 8 nga this is my favorite number for eternity, no?
Kabaya pa nga okay agad ang kaimtangan sa tanan. Aton sa nagapalap na gang matuod nga espiritu sa Pasko. Sa mga nagasimba nga gabi, pati mayagin ma-perfect kaya mga wish dara nga amo ni ang gusto nga matuman. Matuman na gina importante kita nagahimakas. Nuwelve minutos sa nabilin nanda sa alas 10 sa aga, kolabos ng aton nga tiyempo diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon, ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Uto. Narigad lamang sa matutod nga numero 1. Upna na kita sa Lunas sa Moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi.
Mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Magluwas sa imo. May iban pang mortal nga nakaibalo sang pag-abot ko. Mortal? Inablang panawag ninyo sa amon? Amon nga ano? Hindi ako gusto nga insultuhon ka. Gani hindi na lang ako pagpamangkota. Oh, well, anyway. Siya ang nagdala sa imo dire, right? Ginbayaran ka niya para nga iregalo sa birthday ko? Ano ba lang ginapangambal niyang iniman? Ano nga ginbayaran ako? Naglibog ang ulo niya. Anay ka. Madali lang ha. May kuwao na ako. Ari oh. Magpili ka dira sa makaigo sa imo. Abi? Pasensya ka na ha. Wala ko man ginalauman ang tanan nga ini. Nalintan siguro sang amigo ko. Nga ginpadako ako sang lula ko nga gentleman. Daw okay naman siguro ang kaimtangan mo. Ganit tawgan ko na lang si Bogs. Agad nga makabalik siya. Para nga masugat ka na niya. Kalimti na lang matuod nga rason sang pagkadto mo dire. Kung kulang pang ginbayad niya sa imo, dugangan ko na lang. Ano? Ginuyatan niya ako sa abaga. Abi mo? Isa ka sa pinakamatahom nga babae nga nakita ko. Pero hindi bagay sa imong amo sini nga sahi sa trabaho. Sa amo sini kalamharon mo. Pila na galing edad mo? Doon na tingala siya sa pamangkot ko. Okay na. Hindi na ako gusto nga mahibalaan kung pila ng edad mo. Tungod minor di edad ka pa eh. Okay. Mahimo ko ikaw nga mabuligan nga makapangita sang iban nga obra. Kung gusto mo, mag-obra ka sa coffee shop. Madali lang. Nuyatan niya ako sa butkon. Nga. Magpamati ka sa akon. Okay. Hindi ako pareho sa kon anuman nga ginapaminsar mo. Kung ginapaminsar mo nga pareho ako sang iban nga normal nga tao, nagsala ka. Pareho sang ginasiling ko sa imo, ako, isa ka diwata. Kagako gani si Justin Bieber. Wala ka nagapati sa ako, no? Seryoso ka bala? Nakibalo ako. Wala siya nagapati sa ginahambal ko. Pwes, hatagan ko siya sang pamatuod. Alsahon ko ang akon kamot. Manawag ako sang hangin. Ginalsa niya ang iya mga kamot. Kag nagakutib-kutib ang yaba ba? Nagamit sa hinali. Nagkalahulog ang picture frame. Tungod sa hangin niya hinali lang nagtuhaw. Hindi. Ang mga pagkabutang rin sa kwarto ko. Nagkalahulog. Nagkalahulog.
nagapulma. Pulas ang hangin sa iya kamot. Hinali lang nga nagbugnaw ang sulod sa kwarto. Wala na. Naguntat na sa paghulag ang mga gamit. Kag nadulas ang amat-amat ang hangin. Shit! Hindi matuod ang nagkakatabong ini. Wala pa ako nakasalapos ang tao nga may telekinetic power. Oh my goodness! Kunwari kita sa iban nga pungsod. Interesahan kagid sang sinsya. Isa gani ako kadiwata. Kag may gahom ako sa hangin. Ba? Ano ang buhaton mo? Matulog ako. Kay basi kung pagbugtaw ko, wala ka na. Kag ang nakita ko, hindi matuod ang nakita ko. Kundi isa lang kadam ko. Piyungon ko nga akong mga mata. Kag mag-isip, hasta sa 20. Duha ka minutos na nakaligan. Sugod sang piyong ko nga akong mga mata. Karon, muklaton ko sang amat-amat. Hindi! Nakailis na siya. Nagasuksok na siya sang sexy blouse. Kag shirts. Naangin na urungan ka sang tulok sa akon. Hindi. Hindi matuod din eh. Hindi. Hindi ka gihapon na pati? Nga isa ako kadiwata? Kag nga mapati ako. May diwata ba lang nga nagasuksok sang sexy nga blouse kag shirts? Nga May nakilala ka ba lang nga diwata magluwas sa akon? Wala pa. Apang pananglit may diwata gid man. Sigurado ako nga hindi sila kasubong mo maghulag. Well, I look like a pop star sa dagway ko subong. Naglain ang kulor sa akon nga buho. See? May diwata ba lang nga naghahambal sang I look like a pop star? Ay, kamo nga mga mortal, kadamo na sang sala nga ginapatihan ninyo, bahin sa mga diwata. Besides, nakaibalo ako sa mga language nga naibalaan sa mga tao. Sige, ano nga lingwahe ang gusto mong ihambal ko? Nga abala nga ginapamilit mo gid sa akon nga isa ka kadiwata. May sentido kumun ka bala? Kanugon sa imo. Kagwapa pa sa imo. Salamat sa pagdayaw mo. Pero ano ang buot mo silingon? Silang pagsinyes mo sang pabilog-bilog sa kilid sang imong ulo? Nagadumdum ka? Nga lain ulo ako? Oo. May tiriring ka. Nakaibalo na ako. Ano ang ginapangita mo? Ginaosisa ko kundi na yon ginbutang ang kamera. Kamera? You got me? Okay. Sige na. Ampun na. Sugirin na lang ako kung sa diin na ako ngasyo. Ay, pati diri sa isla, nakalambot pagali ka mo, ha? Lantawon ko diri sa bintana kung mahiganti nga electric fan nga mo nagatuga sa mabaskog hangin kay ina.
Wala ko sa nakita nga kung ano. Kagamabatian ko lang, among mga hunis ang kapispisan sa palibot. Kagano atong nakita ko kaina nga nagapulon-pulon nga hangin sa iya mga palad. Trick? Husto? Hoy, ikaw. Isaibla ikaw ka performer? Magician? Illusionist? Ano? Oo. Amoy nang nagahimo sa mga tricks sa mga piryahan, sa mga sirkos. Sigurado ako nga isa naman ini sa mga practical jokes ni Bogs. Sige na. Napadayaw mo gid ako. Madali lang bala. Nga? Kadamo sa ginapanghambal mo. Pero wala ako sa minahangpan. Nga abala nga hindi ka ginwagpati. Nga isa ako ka diwata. There is no such thing. Kung isiling mo nga ikaw isa ka diwata, pareho lang agin siling mo nga matuod ang karakter sa pelikula sang Harry Potter. Sino ina siya? Hindi gani ang mga duwende. Sirena, Encanto. Ay, dos hindi ako makapati. Nga naglalis ako sa imo sa bagay ngayon eh. Bah, nagkadlaw siya. Nga na namian man ako mamati. Oh shit! Dos nalatnan ako sang terereng niya, haw? Hindi ka gid magpati? Kag anong panawag mo sa kaugalingon mo? Is that a trick? Siling ko na gani eh. Kaina ko pag napaminsan ina. O galing, ang ginhambal sa akon, amo nga dalon ako sang hangin sa isa ka mortal nga may dugo nga maharlika. Kag ano naman ang buot mo silingon? Wala ka makahibalo kung ano ka? Wala ka pa makahibalo kung ano gid ang imo matuod nga pagkatawo? Wala pa sa may nagpahibalo sa imo? Sa nabatian ko sa mga ginapanghambal mo, ako lang ang nakasiguro kung ano ako. Kag wala ako nagapakuno-kuno nga tinuga nga naghalin sa isa ka istorya. Ay, hindi ako makahibalo. Kung nga wala ka makahibalo sini. Apang sigurado nga ang ginapaminsar mo. Nga ikaw, isa man sa mga tao dito sa kalibutan sa mga mortal. Isa ako ka normal nga tao. Nakahibalo na ako. Kung nga kabudlay sa imo pahangpon sang tanan. Wala ka bala makahibalo? Nga ikaw, may dugo man sang maharlika? Ano? Ikaw, isa man ka engkanto. Gikan sa kalibutan sa mga engkanto. Buang ka bala? Nabatian mo ako? Nakapalagyo ka balahalin sa mental hospital? Kag diri ka nagtupa sa isla? Kag nagsulod ka diri sa balay ko? Ano? Ako? Nagpalagyo sa... Mental hospital. Hospital sa may mga diferensya sa utok. Oo. Wala ako sang diferensya sa utok, Justin Bieber. Ikaw, isa ka mortal nga may dugo sang maharlika. Buot silingon, ara ka sa linyada sa mga maharlika nga mga engkanto kag mga engkantada sa kalibutan sa mga engkanto. Oh, please lang ha. Total nakuha mo na gid man ang atensyon ko. Kag ang malawi ko nga oras, kung mahimo, bayain na lang ako. Paano nga wala mo mahibal ang bahin sa matuod mo nga pagkatawo? Sino ang mga ginikanan mo? Napatay ng mga ginikanan ko. Sa isa ka plane crash ang lapsag pa lang ako. Kag hindi sila maharlika sa kundiin nga kalibutan nga ginasiling mo. Gani kung mahimo kung tani, tapuso na lang nato ng pagsugilanon nga ini. Kag makahalin ka na. Gani nga wala ka makaibalo sa mga ginapanghambal ko.
Kay ara mismo sa dughan mo ang pamatuod nga ikaw isa ka engkantado. Ano ba lang inapanghambal mo? Ang mga dugong maharika lang kag engkantado agbay mataro nga mag-angkon sang elixir. Paano mo nahibalaan ang bahin dira? Naghalin ako sa kalibutan sa mga diwata. Kag ginadumalahan ini sang isa ka hari. Hinali lang nga nagbalik sa kaisipan ko. Ang ginpanghambal ni Lola Armina. Ang mga halangpon nga ginapanghambal niya. Ang mga paglikaw niya sa pagsabat sang mga pamangkot ko. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang magamatahumang sukpon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Magamisteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga
Kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kon exposure, sa dala sini nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Abang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Day, kinanglan gid siguro nga madala ka sa ospital mo. Anay ka bala. Aragay. Day, tapuhan nato ng dugo nga nagatulo alin sa pilas mo sa butko, no? Aring tisyo dayo. Aring tisyo nga diri nabutang sa salakyan. Tapuhan ko, day, ha? Idugon ko lang, day, ha? Aragay. Wow! Grabe ang bakiras mo, day, ba? Sugato na naton si Ethel, Manong. O galing na lang kita mahapit sa ospital, ah. Ate, ho, day, ah.
Benji, hindi siya pagdudahi. Nagkita ay kamo ni Hilda sang gabi ngayon na. Dason may naghandom sa pagdala sa imo sang salakyan. Masiling ka pa nga hindi siya pagduhaduhaan? Wala siya sang rason, agud nga buhaton ina sa akon. Ote, gin-report mo bala ini sa pulis? O kung bisan sa mga gwardya dito sa mall? Wala ko na ina mapinsaran pa. Kag isa pa, aksidente ato. Basi kung mga teenager lang ato nga high sa droga, kag gintrepingan ako nga himuan sang katuntuhan. Ano? Katuntuhan lang ang tawag mo sini? Wala ka na gani makabangon tungod masakit ang bilog mong lawas? Kag puno ka pa sang bakiras? Pero, hindi ka dapat nga magduda kay Manang Hilda. Amo ko palang gani siya makita. Jaya, hindi mo kilala si Hilda. She plays dirty. Oh, ibutang ta nga hindi ikaw ang matuod niya nga utod. Oh. Pero paano kung lain ang hara sa pinsar niya? Aksidente gani ang natabo? Sige. Hindi ka na lang magpangakig. Ano, gusto mo na nga magpamahaw? Ginpadala ko dring isa kakabulig sa balay para nga makaupod mo. Mayo pa siguro. Oh. Sabi mo, Jaya, worried ako katama sa iyo mo. Hindi ka pala magsubong, Sina. Okay lang ako. Jaya, madali lang. Magwa ko. Silingon kong kabulig nga handaan ka na sa pamahaw. Ote, kamusta na siya? Ato, nagapabusog sa mga pilas niya. Si Ethel. Nagakatulog na. Kung wala pa ako nagpangakig, gusto pa niya magbalik diri para magbantay. Imposible. Natukiban nilang bahin sa kay Jaya? Benji, hindi na mabudlay nga buhaton. Sundon ka lang nila. Makita nila si Jaya. Ginaako ko. Sala ko gid. Apang sumugod subong, pabutangan ko sang bantay ang balay. Pati na sa iya. Bilog nga adlaw. Babantayan ko siya. Mabudlay na eh. Hindi ako gusto nga mapalapitan pa siya ni Hilda. Hindi na, Rods. Sigurado ka? Madala mo ng lawas mo? Oo naman. Para bakiras lang gid ang naangkon ko. Maayo na ini no. Kag pwede na ako makatrabaho. Tub-tub subong. Ginakulbaan ako gihapon sa natabo. Maayo lang gali kay nakalikaw ka. Kung wala, ginbungguan ka gid sing amo nga salakyan. Mga high lang siguro ato sa droga ang nagasakay dito Kag naterpingan lang ako. Sus, doging konsensya man ako sa natabo ba? Kalimti na ina sige na. Basi bala kung malate na ako sige Bye!
mapauli na ako. Kadamos ang asikasuhon ko sa balay eh. Isa kasi mana ako nga nagpahuway. Kag wala ko mahimos bisan ang kwarto ko na lang. Nauya man ako magpaobra sa kabulig nga ginpaupo ni Benji sa akon. Husto na sa akon nga may magluto sang pagkaon ko kag maglabas ang akon mga lago. Apang ang pagpanghimos ang pagabutang sa kwarto ko, wala ko na mahimusan. Ay, mapauli na ako ah. Miss Joya Salvador. Yes? Mga lalaki. Kag may mga armas sila nga dala. May warrant of arrest ka. Ano? Kari ka. Bayan ninyo ako! Ano pala ka mo? Uligin niya ako. Naroon na siya sa salakyan. Salakyan. Ano pala ka mo man? May nagdulog. Ano ni? Ginaaresto namon ng babae niya ini. Madugay na namon siya nga ginapangita. May mga kaso nga ginpasaka sa iya. Estafa. May warrant bala ka mo? Wala. Ano? Sa di bala ka mo nga division sang pulisya. Kag sa din bala nila gin-file ang kaso sa babae ngayon eh. Kag kung aristohon ninyo siya, gagawin ka mo nag-coordinate sa amon. Juan. Ang siling sa amon nabi, unahan na lang namon ang babae ngayon eh. Kibasi kon... Ang ginapamangkot ko kung sa diin ka mga division sa pulisya. Animal. Ang armas ko. Hindi pa kabutang armas mo ha? Kung hindi ka gusto ka matumba sa siminto, ginatayaan namon ka mo sa mga kopdanan ko. Diyos ko. Miss, karika. Huwagin na mga armas! Sir! Jaya! Ethel! Jaya! Hello. Okay ka lang, Miss Salvador? Ate, oo. Kag salamat gid sir ah. Timing gid ang pag-abot ninyo. Kung wala, ayhan, napahamak na ako sa mga kamot sang tao nga ina. May order kami round the clock surveillance sa imo. Sorry man ha. Medyo natrasar kami sa duty. Kaya ba ka, nagadistansya lang kami sa ginasakyan mo nga tricycle eh. Ha? Gina-surveillance ninyo si Jaya? Paano? Nga Si Miss Salvador, among primary witness sa natabo nga kidnapping kag pagpatay nga kaso. Unsa inyo sa nakaligad, kag tubtob subong, unsolved gihapon ang among kaso. Tubtob nga nag-abot si Miss Salvador, kag nakabati kami nga ginahandom ang kabuhi mo sa nagligad pa nga semana. Ha? Witness ako? Ikaw ang anak sa mag-asawa nga Salvador nga ginpatay sa to, hindi ba na? Nga aman, sir. Well, may order sa amon nga hatagan ka sa proteksyon. Pero i-take over sa NBI ang kaso sa tiyon nga ma-formalize na ang papeles. I-reopen ang kaso, tugod buhi ka. Kagang mga lalaki ngayon na, hibalaw naton kung sino ang nagsugo sa ila. Kag sigurado, nga madunot sila sa pirsuan, mientras hindi sila mapiyansahan. Sir, kinahanglan pa bala nga mag-upod kami sa presento? Miss. Kinahanglan gid, Miss Salvador. Para makahatag man kamo sa imong statement, i-refer namon ini sa inyo, abogado.
Kaya sila ang bahala nga magpasaka sang kaso sa mga ini. Mas mayo siguro kung magtinir ka lang sa balay, subong nga gabi. Nga ah. Hindi ako mapahamtang magpaminsar nga nag-aisahanon ka sa balay mo. Pagkatapos ang tanan nga natabo. Look, I'm sorry. Ginapakamaayo ko na nga maghalong. Tungod sang ginhimo ni Hilda sa imo. Hindi ako magpating hatagan kaniya sang kalinong. Mintras wala sang natabo nga malain sa imo. Gani unahan ko na sila. Nakahibalo ka gali? Kag kung wala pa matabo ini, wala ako makahibalo nga abot na ninyo. Kag nakahibalo na kamo kung sino ako. I'm sorry, Jaya. Gintingwaan ko lang nga protektahan ka. Ginhimo ninyo ako nga tanga. Hindi ba nga mo man sinaginhimo mo sa akon? Kay ginpapati mo ako nga hindi ikaw si Jaya Salvador? Ginatinguhaan ko lang nga protektahan ang kaugalingon ko. Hindi ko na kaya nga maagyan liwat ang kabudlay nga natabo sa akon sadto. Kag kuntani, gintilawan mo man lang nga magsalig sa akon? I love you, Jaya. Kag hindi ko ikaw mahimo nga pabayaan lang. Nabatyagan ko nga ginatunto mo lang ako, Benji. Kung ano-ano nagali ang ginahimo mo nga likom sa akon. O karon, feeling ko, daw hindi matuod ang tanan nga ginapakita mo sa akon. Ang tanan ba lang nga ini? Bahin pa sang plano mo nga protektahan ako? Gusto ko nga protektahan ka. Kag matuod din ha. Apang ang maghigugma liwat sa imo was never a part in my plan. Oh. Jaya, palihog. Hindi na pagpabudlay ang tanan. Mabudlay nga kontrahon sila ni Mateo. Apang kinahanglan nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sa mga ginikanan mo. Mahatag sa imong tanan nga imo. Kag mauntat na ang pagpanago mo. Kag ang pagpakuno-kuno mo. Kung tani ginsugiran mo ako? Paano? Kay ginbutigan mong kaugalingon mo sa sulod sang malawig nga panahon? Daw hindi mo na gani mapakita ang imo kaisog eh. Bisan para na lang sa mga ginikanan mo. Oh. Matuod ang tanan nga ginahambal niya. Sa kasing-kasing ko. Nagapati ako nga hugot sa kasing-kasing niya ang ginabuhat niya nga pagbulig sa akon. Pero, hugot man bala sa kasing-kasing niya ang ginasiling niya nga pagpalangga sa akon. Please, Jaya. Stay with me tonight. Oh. Buwas, hambalan nato nini. With clear and rational mind. Pareho na kita nga kapoy. Kag sigurado ako nga tubtob subong. Nahinalian ka pa sa natabo kay na. Ang manugkidnap mo kung tani. Nagabalibad pa sa paghambal. Apang siguraduhon ko nga mahibalaan kung sinong nagaplano sang malain sa imo. Hindi ako mag-file sang charges. Yeah, right. Bisan ginpatay na nilang ginikanan mo. Ginaprotektahan mo gihapon sila. Oh. Si Hilda blang utok sang pagkidnap sa inyo sadto? O kung si Mateo? Kung nga amo na lang sinang kakulba mo? Hindi na lang ako magsabata. Nakahibalo ako nga akig na siya. Old flame
Mga biyan, sunagid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Benji, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Paalam sa kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-an na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. And the world will sing my Animal kagid nga klase sang tao, daddy. Animal kagid nagasabwag ka sang imo similya. Nga wala mo ina kung tani ginbuhat. Apang sa piyak sina, idulo ko manggihapon ikaw, daddy. Idulo ko manggihapon ikaw.
ang tanan mahimo ni Leonard Amador. Kag mahimo ko man ina, mahimo ko man. Daddy, na-miss ko na ikaw. Wala sang pulos ang tanan diri kay wala ka na. Wala sang pulos. Apang naglaom sila, nga aksidente ka nga nahulog sa hagdanan. Apang ako nakahibalo, nga hindi matuod na. Kagang wala sang huya nga babae, si Silima. Hindi ka lang magsala, ha? Bangod mahinulsol ka. Delia, ginapatawag mo kuno ako? Oo, Patria. Magpungko ka. Luyag ko nga mahambal ka. Anong hambalan naton, Day? Maabot ka ron diri si Julina Halili. Bay, ha? Si Julina Halili, Day? Oo. Ang akon bayaw. Ang utod ni Leonardo. Nga madugay na niya nga wala makita. Amo gali, Day? Oo. Kagkaron, Patria. Nakahangop na ako kung nga ang nagsulod ka dira bilang kabulig. Ginlagas mo bala si Leonard? Kuan? Day, patawara lang ako. Apang wala ako sang handom nga malain. Nagapangita lang ako sang akon anak. Sa nasiling ko na, Patria. Nakahibalo ako. Kag masanag na sa akon ang tanan. Wala malipod sa akon sadto pa. Nga si Leonard. Madamo sang babae nga nagalagas-lagas sa iya. Kag ginsunod ko siya. Kag ikaw, nakita ko nga kaupod kaniya. Nakita ko nga nagadala ka na. Apang wala ko sa kaisog na mag-iskandalo pa. Bangod na kahibalo ako nga patsyon ako ni Leonard sang kastigo. Kag bangod na lang sa akon iban pa nga mga anak. Ginbaton ko ang tanan bisan masakit sa akon balatyagon. Nagpakamartir ako nga asawa. Apang ang tanan ko nga pag-antos. Nadulaan sang pulos. Magud nga nadula man sa akon si Isabel. Kagsang makita ko ikaw liwat. Nakahibalo ako nga ikaw ato, Patria. Kag wala man nagsulod sa akon kaisipan. Nga ikaw gali ang babae nga ato. Nga sa diin. May anak si Leonard sa imo. Kag karon. Mamangkot ako sa imo, Patria. Sa diin ang inyo anak. Wala na ako makahibalo, Ma'am. Kag naminsar na lang ako nga magsulod diri bilang kabulig. Tungod luyag ko nga mahibalaan kung diin na ang akon anak. Kag si Leonard lang ang nakahibalo. Siya lang ang nakahibalo kung sa diin ang akon anak. Ang imo anak, ginhatag ni Leonard sa utod niya nga babae. Kag sang tion niya ato, may bana si Julina. Ginhatagan sila sang dako nga kwarta ni Leonard. Agud nga magpasugot si Julina nga atipanon niya ang bata
kag kabigo nila nga anak. Pagkatapos, ginsugo niya si Julina nga magpalayo sa duog nga ini. Dako kayo nga kwarta ang ginhatag niya sa iya utot. Gani nga nagpasugot ini. Nagpasugot nga may dala nga dumot. Kagsang napatay ang iya bana. Si Silima ang iya ginapaukpan sang tanan niya nga kaakig. Akig siya. Bangod nga nadulaan siya sang kahilwayan. Nga tumanon iya ang iya handom nga magpagusa sang kwarta nga ginbilin ni Leonard. Apang ang kwarta, makuha lang niya ina kung mag-abot na sa husto nga edad si Silima. Kun amo, si Silema ang ngalan sang bata nga ato? Oo, si Silima ang ngalan sang bata nga ato. Nag-anto si Silima sa kapintas ni Julina. Tubtob nga naglaya si Silima. Kagsang madula ini, nakabatsyag sang paghinulsol si Julina. Gani nga ginpangita niya ini. Kag ang rason, amo ina ko niya na nagbalik siya liwat diri sa iya puluyan. Ang akon anak? Wala ako mahibalan kundi ina ang akon anak. Kun abo, wala na sang pulos ang akon pagpaninguha. Patria, nagkahibalo ako kundi ng anak mo. Ginsugiran ako ni Iman. Day, nakahibalo ka? Ay, Day, sugiri ako. Maluoy ka. Sugiri ako. Ang imo anak, ara sa maayo nga kahimtangan. Ara siya nag-aistar sa balay ni Ramel. Ang abyan ni Iman. Day Delia, salamat. Salamat sa imo kaayo. Wala gid ako magunahuna na nagkahibalo ka na sang tanan. Mabalik-gali karon si Julina. Kag ipakilala ko ikaw sa iya. Luyag ko nga sa wala pa ako makahalin. Ang tanan matadlong ko. Matadlong ko ang tanan nga sala ni Leonard. Pero ma'am, mahalin ka? Sa diin ka makadto, ma'am? Sa subong, ako pa ang nagapadalagan sang tanan niya negosyo ni Leonard. Apang nakahibalo ako, nga hindi ako makasarang sina. Ara man si Iman, pero nakahibalo ako, nga buhaton tanan ni Ras, nga maagaw niya ang tanan nga gahom nga ara kay Iman. Nahadlok ako. Kilala ko ang akon anak nga si Ras. Ang batasan ni Leonard, nasunod niya tanan. Hindi ako maluyag nga may madula pa nga isa sa ila. Pareho sang natabo kay Isabel. Hindi ko na mabatas, ina. Nahatag ko na ang akon katapusan nga panugbilin sa amon abogado. Kag ikaw, kung gusto mo nga mangamo sa iban, patigayunan ko ikaw, Patria. Hindi, ma'am. Wala ako sang handom nga mangin kabulig sa iban pa nga tao. Tungod ang gusto ko lang, amo nga makita ang akon anak. Padugay na gid ang pagpangita ako sa iya. Kag salamat sa imo, Ma'am Delia.
Hindi ko gid malimtan ang imo kaayo. Wala sang anuman, Patria. Kag amo lang inang akon mabulig sa imo. Ay, madamo gid nga salamat, ma'am. Salamat gid. Amo ining ginsiling ni Ma'am Delia. Nga ginadayuna ni Julina Halili. Daan na galing boarding house nga ini. Apang kinahanglan ko siya. Anay ka, manuktok ako. Mayong adlaw. Oh, ikaw? Kilala ko ikaw Ikaw atong kabulig sa balay sang akong sister-in-law nga si Delia? Aba, oo. Ako matuod. Luyag ko lang mahambal ka. Kung pwede. Magsulod ka. Karon, ano ang kinahanglan mo? Mapakilala ko anay sa imo. Ako ang iloy ni Selema. Oh, ikaw? Oo, ako ang iya iloy. Apang ikaw? Isa ka kabulig sa balay sang akon utod ka si Leonard. Matuod ina. Apag sang una, nangin kabulig ako sa balay sang iya mga ginikanan. Kag didto, napapati niya ako nga ginahigugman niya ako. Kag nagpati man ako. Apang sang nagbusong ako, ginpalayas ako sang iya iloy. Kag si Leonard, wala naman magpakita sa akon. Ginpangita ko ang akon anak. Apang wala na sang pulos ang akon pagpangabudlay. Wala sang may makabulig sa akon. Kagsag ulihi, naisipan ko nga magsulod bilang kabulig sa ila puluyan. Nagpakuno-kuno ako. Kag nangin isa ako ka mayordoma dito. Ginliwat ko ang akon dagway. Naggamit ako sang antipara. Kaginlugom ko sang puti ang akon buhok. Apang ang parte sa akon anak, wala ko gid mabatian nga ginahinambit sa balay nga ato. Ginlikom sang maayo ni Leonard ang kaangtanan niya sa akon kag sa akon anak. Bangon makahatag lang ini sang kahuy-anan sa iya pamilya kag sa tindog niya sa katipunan. Tubtob ga nag-abot ka sa balay. Kag nakabati ako sang paghambalanay ninyo ni Ma'am Delia. Kag amo ina nga ari ako subong. Tungod gintudlo sa ako ni Ma'am Delia kung sa diin ko ikaw makita. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan,
sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaroon sa ato sa Christmas countdown, walo na lang kadlaw na bilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kayo pagpalakad si Patuntunan Bomboana Isaud 2. Pang Sabadong edisyon si Patuntunan ng Petsa 17 na karon sa bulan niya sang Desyembre katatlo nga Sabado sa ikadusing bulan tuig 2022. Kamusta na po mga sukay naman sa kainan mga tagplamati natin mga kabombo natin sa kabugusan sunod sa Bacolod kaga probinsya iya sa Negros Occidental mga Ilonggo Negros na Bacolod noon di mga bayan sa Pilipinas di mga bayan sa kalibutan ila na makita mabatian at magpalagad siniya nga ugtos inyong patuntunan Bombo Hanay Saudo. Mga kautora natin din ang harap pa karoon niya sa pila ka mga harap sa aton nga mga merkado mga kauturan kita ngagaw pamalaklon sini mga tinion.
Opo, Diyos siningog to, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang aton, kapatawad balita ang aton ni Balon, siningog to, palagan siya para tuntunan. Sa aton siningog mga nakapaunay ang mabalita lokal. Of course, sa aton siningog breaking news, ang founder ang Communist Party of the Philippines, kon CPP. Ang si Jose Maria Sison, kung kilala nga si Juma Sisan, nagtaliwa na dito sa Netherlands kahapon, kung sang Biyernes ang gabi. Samtang sa aton sinima nagpaunay ang mga balita lokal makabinan, ang pag-check natin karon sa pila naton niya ka mga food delivery driver sining bulan niya sa December, kamusta ila sa biklanay o kamusta ila sa bintahanay. May pagsaka gid may pagdamo sa mga gina-deliver ng mga pagkaon sa aton diri sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental. Samtang reaksyon magkaroon sa Philippine Army particularmente sa may probinsya sa Negros Oriental sining pagkapatay ni CPP founding chairman Jose Maria Sison o Juma Sison. Dugang pagay nato niya ang mga balita lokal, of course, karon ay balaon tani ko antas sa reaksyon man ang ato sining sektor sang panegosyo diri sa probinsya sa Negros Oriental sulod sa Bacolod. Malabot ako niya ni Sir Frank Carbon sang MBCCI. Ayan na reaksyon sining pagpasar na sa budget sa aton siniya nga national government pagpermanent presidente Bongbong Marcos Jr. sa aton sini 2023 national budget. Kaga sa aton pagidugang yang mabalita national mga balita sa palibot niya sa pungsod si Presidente Bongbong Marcos o ginmando ang paghatag sa service recognition incentives nga hindi maglapos sa 20,000 pesos sa mga empleyado sa National Government Agency, state colleges and universities sa mga empleyado sa government control government-owned and controlled corporation o GOCC. Sa ato sinibalita iya sa luwasang pungsod mga kaibigan, balita sa pungsod pero dugang pangaduwa ka mga opisyalis sa sabit nga nasyon na nag-resign kasunod sa mapadayon ka mapadagon ka nga mga pagprotesta sa mga pumuluyo iya sang pero batok sa ila sining gobyerno. Muna nga mga balita ang ato na gaan pagtamo da balita ang ato na himay-himayon balita ang ato ni Balon sining ito papalagan siya patatuntunan na Bombo Hanay Saudo. 30 minutos na nakalabay stock na nga alas 11 sa nga agamang iminan di kita na sa ato si maayong balita sa mga daw Sabado na kita oy manog sugod naman kita para sa akon ng kapat nga simana ikaapat nga simana sa ato si pagpanagtag sang promo sa Wanto Panalo Part 21 promo naton about sa samtang nagilapit kita sa adlaw sang Pasko tiga nagad din naguso man naton nga mga winner adlaw sa pag-claim sa ila sini nga pa-premyo. Kahapon natapos na nato na ikatatlo naton nga simana sa pag-anunsar daw sa ato sini nga mga papremyo, mga suki nato sa kinang nagulog sila sini nga ulog sila sa entry, adlaw-adlaw may tatlo kita kay mga winners nga ginatagaan sang padya, tag sa isa sila baton sa premyo, Paskwa, kasiyahan, balor tag 1,000 ka pesos no, 500 pesos cash kag 500 pesos siya worth sang groceries mga benang ati sa mga testimonyo sa aton nga mga winners sa maniligan ng tatlong semana tinako ginabulig iba na salbarang pang Christmas party na salbarang malaklon sa pagbakal sa bayo para sa mga family reunion nasalbar ang balayran sa eskwelahan nasalbar ang pang Noche Buena bakon may aras ang grocery nga pwede magamit sa Noche Buena mga kabinan. Sumugod naman sa Lunes, sinaton mag-anunsar mo kita sa ato sini 4th weekly winners sa ato si Wanto Panalo Part 21 promo. So buwan nagpamatag ko sa entry para sa week 5 no sang aton sini nga promo kadawig no kadawig sa aton sini nga promo asa pa ni sini ato na ang promo nato sa pa sa week 7 makana up until pa next year ato sini Wanto Panalo Part 21 promo ato pagpanagtag sang padya tag sa kadlaw of course no sa nato sa kabusan sa pungsod Pilipinas nga may istasyon sa Bombo Radio ka sa FM kapin 6 milyon pesos nga valor iya sa pamadya aton nga iga panagtag kasiyahan pamaskwa regalo para sa aton sining mga mawkod nga matag paramati kag mapisan nga nagapadala hulog sa ila sining nga mga entry of course sa 6 milyon pesos
nga worth sang prices dala na diri aton sini nga 1 million pesos nga cash prize sa aton sini grand draw. Bilang grand prize naton ang 1 milyon ka pesos, no? Daya sa kuana third week na sa aton sini nga promo o third week na sa aton sini nga bulan sang Enero next year, no? January o kon January 21, no? Dato si Grando magluwas sa aton 1 million pesos nga grand prize sa aton sini Grando. May apat pagin nga madaog sang tag 50,000 pesos, isa tag sa Creon, Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Of course, diri sa aton sa lokal, sa Bacolod, sa Negros Occidental, sa aton nabatian naman ang mga winners naton sa naligad nga 3 ya kasimana. Of course, para makaangkon sang premyo, makaangkon sining grasya, makaangkon sining kasiyahan, makaangkon daw sining regalo, maghulog, magpadala sa inyo sining mga entry. Kaya mo kita sumong sa mga entry, mga produkto nga pwede nyo magamit nga proof of purchase. No? Sinaton ti subong yang pagkamenti aton nga mga proof of purchase, mga magamit aton sa pagluto, pagkaon, siling holiday season, una diri ang Ladies Choice Mayonnaise. Ladies Choice Mayonnaise, Macri Onion na with my one and only love. Of course, ito kadamo kita rin pwede gamitan sa Ladies Choice Mayonnaise, sining pagluto naton sa aton nga mga pagkaon, like sa paghimo naton sa mga sandwiches. So isa lang ka empty stand-up pouch or sachet or label sa mayonnaise, Ladies Choice Mayonnaise or Ladies Choice Sandwich Spread. Pwede na siya nga mangin proof of purchase. Of course, atin diri ang pangpainit. After ka mo tapos ka mo simbang gabi, tapos ka mo kinaldo sa kagahon, matulutog na pa kagahon ta. Namigid nga mainit-initan natin sining lawas. Sabi, of course, mag-inom iya sang Nescafe. Nescafe, bango na with Nescafe. So, puto sina, hindi paghihaboy, pwede nyo magamit nga mangin proof of purchase. No? Dua lang ka empty sachet sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original, 26 grams, or Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. Pwede nyo magamit nga proof of purchase. Or isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, pwede man nga mangin proof of purchase. Misali na Twin Pack, buo na siya ha. Hindi basta konti magsilin ka Twin Pack sa isa na kaputos, duwa na da. Ang isa ka part, pwede mo magamit saga, isa po sapon. Basta itungaon nyo bla kayo mo nyo, duwa kente, isa kaputos, di pwede magbilogid yung kaputos. Twin Pack gidya. Isa ginaya kaputos sa Twin Pack ang gamiton nyo nga proof of purchase. No? Pwede man magamit nga proof of purchase ang Nescafe Classic 2 grams. Kung iblang stick bala. Tatlo lang kay Nescafe empty stick pack or Nescafe Classic 2 grams. Pwede naman na siya nga magamit nga as proof of purchase. Makabilan. Ara pagiday, ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Damo kita sa mga produkto, himo sa Orocan, mabakal sa inyo mga suki nga mga department store, sa mga baligyan sa mga merkado, may ara dira sa Orocan ginabaligyan ang mga produkto na mapuslano na para sa aton sinisulod sa puluyan. Kay pwede gid magamit nga regalo subog niya nga panahon sang Disyembre o kung sa tinion niya sang Pasko. No, sigurohon lang nga mabakal nyo Orocan original. Paano mabalaan yung original na? Of course, tagsa ka produkto sa Orocan, may sticker nga nagatapik or may arat niya sa coupon nga may tataka Bombo Radio Promo, amo na inyong mabaton sa tagsa nimong pagbakal sa mga produkto sa Orocan. Siguro sa lahat ito na, basta original na iya nga Orocan, tagsa yun na produkto, may sticker na nga nagatapik. Kung baklon mo na, may promo, may coupon ka, nga mabaton, nga matataka, Bombo Radio Promo. So, pili ka lang, gamitin mo nga proof of purchase, isa ka sticker sa Orocan, or isa ka coupon, nga matataka, Bombo Radio Promo, pwede na o goods na nga mangin proof of purchase. Sa mga nagaluto, sa mga nagluto, tendero, o sa mga kusinira naton dira, sa mga iloy sa nga puluyan, mo nagasamigid nga luto sa pagkaon sa ilang pamilya, aring papasabor pa namin sa inyong malinuto, ang Silver Swan Sukang Puti. Sarap, asim. Pang pasabor, pang panamit sa aton linuto. Ang unod natin mo nagamiton tayo sa pagluto,
ang putos gamiton nga proof of purchase. Isa lang ka empty stand-out pouch or sachet or label sang silver swan vinegar pwede na nga mangin proof of purchase. Hari man dali ang R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. So, tisubong yung manog Pasko, pila na lang, wala lang kadlaw bago mag-abot ang adlaw sa Pasko kung Christmas Day. Basta may gana kung magregalo sa alahas. Sa inyo sining mga pinalanggas ko buhi. Kadto ka masama-sa nga sa R. Flority Pawn Shop and Jewelry. Kay tagsa 100 ka pesos nga balor sang alahas kung drilo, ngayon mabakal kung maprenda man, pagkatagaan ka mo sang coupon. So, kung dako kantidad, ay iso ni magamit sa pagbakal o pagprenda sa nga mga alahas, kag rilo man, damo ka mo sa coupon nga mabaton, damo ka mo sang entry nga mahimo mga kaibigan. Subong man ang panyawan, basta seed marketing, tatak magaling pang boost ini sa aton nga immune system. Kapag hindi subong masako ang tanan, daw ka damo sa mga aktibidades, pakadto pa kare, kabisi sa aton, tiko sa tamaan tabla kagiyo, ka-deplete kita sa mga minerals, elements sa aton sinawas, so mag-inom kita iya sang panyawan. Ang putos, gamita nga proof of purchase, kabasa mo nang lagyan mo, makangkon din siyang grasya, kasi yan regalo, sa 1 to Panalo Part 21 promo. Isa lang ka, MT blister pad or banig sang panyawan, luyang dilaw plus mangustin, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na sa mga proof of purchase, or panyawan balaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. So, ina mga proof of purchase, kada mo pilihan nyo lang dira kung anong available dira sa inyo, anong masamin nyo ginagamit ng mga proof of purchase nga produkto, ang mga gamiton nyo nga proof of purchase. Of course, ina mga proof of purchase, simple lang ato ni mo na isulod ina sa long size, puti nga sobre. Kag tapos siliuhan nyo mayo ang sobre ngayon yung butangan sa mga required proof of purchase na kay tagsahan natin din ka-draw. Meron ka ta representative from FDA nga nag-check sang validity sa inyo silang entry. Kung tsakto ang required numbers of proof of purchase ngara sa sulod dira sang sobre, kag tsakto ang mga detalye ngara dira sa gwa. No? So konsilyado ng sobre, sa gwa sa sobre po tayo yung kumpleto ngalan, address, edad, contact number, ang proof of purchase, week number. Subong pumaton tang entry para sa week number 5. No? Kasi lunes yung draw kita for week number 4. And then, hindi pagkalimta na ang inyo sininga perma. Tag sa kasubre, tag sa ka-entry, dapat may ara kamo sang perma. Then sa right side, sobre, buta ito si promo title, 1 to Panalo Part 21 promo, sa Bombo Radio, kag sa FM, kaya Bombo Radio Bacolod, ihulog din sa mga drop access malapit sa inyo tag sa iya ka mga lugar. Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, arada mga drop access ta sa pila ka mga madamo ng area diri sa palibot sa sulod sa Bacolod or mismo diri sa aton sininga studio. No? Anytime diri bukas kita diri, Lunes to Domingo, including holiday, Pasko kay New Year, pwede gapon mahulog mapit madala nyo inyong entry diri sa aton nga studio. Aril na dyan aton nga mga drop boxes sa aton lobby sa second floor ng CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Of course, sa mga naghulog sa ila sining mga entry, magpamati gid from sign on to sign off. Kaya anytime today, in between sa aton mga public affairs program, mga dramas, nagalawag kita sang winner. No? So aton nga malawagan nga winner, ngara lang sang anong kauras sa pag-claim sang ila sining nga premyo. Pagbati nyo nga malawag, nga alam nyo, kadtong mo dayo, miskan, isa lang ka minutong nagligad, kadto ka day kaya ang premyo mo, ara niya naghulat si mo. Sa natulad ka pa, malawagan, ang imo sining entry, pag-abot, ang premyo mo, ara niya naplastara naton. No? So sa mga hindi makahingagaw, bagay ti anom ko oras, biskan tatubtan ka pa, maklim mo gina, may ngagaw mo gina claim mo sining premyo. Amo na importante kila magpamati gid kamo, kay para patapos yung malawag inyo siningalan, gilayon kamo kadto sa aton studio, dala sa Walid ID sa pag-claim sang inyo sining premyo.
na pinaka-importante ang anong kuras bastante na para maklaim nyo sining padya. Sinato, tinabatayin naman kadamo sa ating mga winner. Nagdalaw sa ligigan nga tatlo kasi mga sumanto panalo part 21 po mo basi ka mo mana masunod naton nga winner o basi ka mo masunod nga milyonaryo basi ka mo bag-o milyonaryo sa tuig 2023 sa atos ni Grand Draw magpadala maghulog na sa inyong mga entry. The more entry you send, the bigger chances of winning ka na mo. Tiyan mo nang kwan mo nang pinaka the best, no? Yan na po damo kaya nga entry mulog mo kay ti bintaha ka sa iban nga jutay lang entry. Of course, pada updan taman sa nga pagpangamuyo nga makabatong kita sa grasya. Wanta panalo part 10 promo sa Bombo Radio ka sa FM. Hulog na. Padala na sa inyo sini nga mga entry. 43 minutos na nakalikan stock na alas 11 sa ngudto. Inyo patutunan Bombo Hanay Sugto. Maga pa na balik makalikan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. Balik na rin pagpalakad si Platuntunan na bombohan na isa ugto, 54 minutos na nakalabay, stock na ang alas 11 sa aga. No? This time kami nagkanta na niya ba isa ka importante man nga balita, ningin breaking news sa ito ng kamatayon sa founding chairman sa Communist Party of the Philippines kon CPP. Nga si Jose Maria Sison o kung kilala nga si Juma, makaminati balanta man na malawig lang at tinuig, ino siya naka-exile dito iya sa Netherlands. No? Based sa iya sining information officer sa Communist Party of the Philippines nga si Marco Balbuena, ginapahag sining si Juma Sison, ang nagtaliwan mga alas 8:40 kagabi, no, Philippine time, dito sa Netherlands, matapos ang 2 ka semana sining dala siya ako na confine siya sa hospital mga pinan, no? So duwa man din maging pahayag sa spokesperson sa CPP kung ano ang reason, anong rason ng balatian, sining ni Juma Sison nga mo naging tunaan sa iya sining kamatayon. So sa aton sa Pilipinas, kilala ta ni siya nga isa sa mga ngalan o isa sa mga personalidad sa likod sa hublag man sa CPP PNDF. Si Jose Maria Sison, makabilang kati siya na sinato na nagtukod sa Communist Party of the Philippines. Ini siya nangin kilala sa to nga aktivista, leftist revolutionary, kag sila niya muna siya nag-organize ang Communist Party of the Philippines sa itong bulan sa Disyembre 1968. Mga kaibigan, so gidugay na siya. Pila man siya ka dekada nga exile, kagawal ata sa Pilipinas, kadamon siya sa mga kaso, no? May mga warrant of arrest na siya nga against iya, no? Sa mga pila ka mga atrocities nga naglanabo, nga ati ginapabangod nga siya man ang utok, siyang brain o kung nagplano sining pila ka mga atrocities, mga pagpangatake, pagpamatay o di iya sa pungsod Pilipinas. Ang Communist Party of the Philippines, isa nato nagsugod ini sa pagtukod o kung pagpatigan sa communist insurgents o kung rebellion against sa gobyerno sa Pilipinas. Upod ang iya siling armed wing, amo ning New People's Army, kung armado ya bing armado yang grupo, kag ang political army nga amo ning National Democratic Front of the Philippines kon NDF. Amo gitawag nga CPP,
NPA, NDF mga kaibanan. Ti balanta naman no anong ilan niya nga Julia nga ginakuha nabi patigayon no kung ginahambal sa mga pumulyo kag sa senaton sa mga nagligad nga matinuig kadamo na no sining mga padayon nga maengkwentro in between sa armed groups sang CPP and NPA nga kadamo na magresulta sa kamatayon no sa mga inosente nga mga sibilyan, mga membro sa New People's Army, of course, sa yaton, mga soldado man, San Dinas Negros, pinaka-latest nga mga enkwentro, ang kamatayon sa duwa nila kamalida, itong sinantabla, si Magbanuato, si Commander alias Magbanua, si itong si Isapagisa Costa, gani kabig man sa mga top leaders ang hublag diri sa isla sang kon sa area sang Visayas makabinan. So si Juma asing naton 83 anyos ini sang papatay no kagabi 8:40 Philippine time dito sa Israel Hospital sa Netherlands. Definitely wagin pa ikon exact in hospital kag kon ano no ang sinaton ang kabangdanan sa kamatayon ni Jose Maria Sison o Juma Sison basta ginabala sa spokesperson sa CPP nga ini siya na admit 2 weeks ago na confined sa hospital kag masubo nga balita kagabi Philippine time ini siya ang nagtaliwan. Bantayan na dugang ang military, dugang sinima update sa atong sinima Bombo News Center sa atong Bombo Network News. Makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor. Magandang tanghali Pilipinas! Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ika-17 sa buwan ng Disyembre 2022, araw ngayon ng Sabado.
Ating Christmas countdown, 8 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, pagpanaw ni Communist Party of the Philippines Founding Chairman Joma Sison umani ng magkakaibang reaksyon. Si Pangulong Marcos Jr. naman ipinag-utos ang paggawad ng service incentive at rice allowance para yan sa mga empleyado ng gobyerno. At tourist arrivals sa Pilipinas pumalo na raw sa halos 2.4 million. Ayon po yan sa Department of Tourism. Ang supply naman ng bagong salapi dito sa Pilipinas sapat sa gitna ng surge sa currency demand ngayong holiday season ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Department of Labor and Employment hinikayat naman yung maliliit na negosyanteng mag-avail ng 13-month pay loan na kanilang programa para sa kanilang mga empleyado. At sa international news naman, 5,000 katao stranded pa rin sa airport sa Peru dahil yan sa mga kaguluhan doon. At ngayon sa ating mga detalye. Utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggawad ng service incentive at rice allowance para sa mga empleyado ng gobyerno. Sa inisyong administrative order, ang ibibigay na Service Recognition Incentive o tinatawag na SRI ay one-time grant lamang na hindi lalagpas sa 20,000 piso para yan sa mga empleyado sa Executive Department. Kabilang na rin sa mga entitled na makatanggap ng nasabing insentibo ay ang civilian personnel sa national government agencies, saklaw dito sa ang mga state universities and colleges, government-owned or controlled corporations, mga regular contractual o casual employee, miyembro ng military at police, gayon din ang mga fire at jail personnel sa ilalim ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Kasama din ang mabibigyan ng naturang insentibo ang mga kawani mula sa Bureau of Corrections, Philippine Coast Guard at National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA. Maaari ding mabigyan ng one-time na SRI na hindi lalagpas sa 20,000 pesos ang mga empleyado sa dalawang kapulungan ng Kongreso, ang Judiciary, Office of the Ombudsman at Constitutional Offices. Samantala, pagdating naman sa one-time rice allowance ay igagawad ito sa mga kawani ng gobyerno, kabilang na ang mga civilian personnel sa national government agencies, kabilang na rin ang state universities and colleges, government-owned or controlled corporations o GOCCs, government financial institutions, government instrumentalities na mayroong corporate powers at government corporate entities na mayroong regular, contractual o casual position. Entitled din ang mga military, police, fire, jail units at facilities at mga empleyado ng Bucor, Philippine Coast Guard at NAMRIA. Maaari din namang mabigyan ng rice assistance sa mga individual o grupo na ang serbisyo ay may kinalaman sa job orders, contracts of service o iba pang kalintulad na working arrangements. Para sa atin sa buong kapuluan, 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagpanaw ni Communist Party of the Philippines Founding Chairman Joma o Jose Maria Sison ay umani ho ng magkakaibang reaksyon at napaulat ho kanina ang pagpanaw ng nasabing leader ng komunistang grupo. May pag-uulat pa dyan at update si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, pumanaw na nga ang Communist Party of the Philippines Founding Chairman na si Jose Maria Sison sa edad na 83 habang naka-exile ito sa bansang the Netherlands noong Biyernes ng gabi matapos ang 2 linggong confinement sa ospital. Ang pagkamatay ni Sison ay kinumpirma nga ni CPP Information Officer Marco Valbuena at ayon kay Valbuena ay taos-puso silang nagdadalamhati sa pagpanaw ng kanilang guro at nagsilbing gabay sa kanilang layunin. Iginiit nito na sa kabila ng kanilang pagluluksa ay patuloy pa rin nilang ibibigay ang buong lakas at determinasyon upang isulong ang revolusyong sinimulan ng kanilang gurong si Sison. Matatandaan na taong 1980s nang ma-exile si Sison sa bansang the Netherlands at pinamunuan ng Communist Party of the Philippines sa loob ng 54 na taon mula noong December 26, 1968. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, minsan na ngang nakapanayam ng Bombo Radio Philippines si Communist Party of the Philippines Founding Chair Jose Maria Sison. Balikan natin ang naging parte ng eksklusibong panayam ng Bombo Radio.
Siyempre, karumal-dumal na pangyayari yan sa ating kasaysayan, yung pagdeklara ng martial law, yung absolute power na kinuha ni ni Marcos sa pamamagitan ng martial law at fascist dictatorship. Ano yun for absolute corruption. Dati nagnanakaw si Marcos, lalong nagnakaw at hindi lang assets ng ating bayan kundi buhay ng maraming ating kababayan. Hindi lang lumaganap ang pag-arestong illegal, pag-torture at pagpatay sa mga tinuturing na komunista. May investigasyon towards prosecution and trial. May lalagay sa dokumento, may papasok sa record ng International Criminal Court ang mga testimony at mga presentations ng mga abogado at human rights organizations na tumutulong sa mga pamilya ng mga nabiktima sa bogus war on drugs magmula pa sa panahon ni Duterte sa Davao hanggang sa naging presidente na sa saklaw na panahon 2011 to 2019. Mientras saklaw ng ICC sinasaklaw ngayon ng kaso. At yan muna ang aking ula patungkol nga dito sa pagpanaw ni CPP Founding Chair Jose Maria Sison. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 7 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Sa mga dagdag na balita, Bombo Ever. Samantala naman, pumalo pa sa halos 2.4 milyong tourist arrivals ang naitala ng Department of Tourism mula nang muling buksan ang borders ng ating bansa para sa international travel noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Base sa datos mula sa Department of Tourism as of December 15, nakapagtala ng kabuang 2.3 million na foreign arrivals kung saan karamihan ay mula sa United States na mayroong 447,278 arrivals. Sumunod dito ang South Korea, may 374,097 arrivals. Australia, mayroon namang 118,228. Ang Canada, 109,041. At ang United Kingdom ay mayroong naitalang 90,196 tourist arrivals. Nalagpasan nito ang target ng Tourism Department na 1.7 milyong turista para sa taong 2022 na naabot naman noon pang buwan ng Oktubre. Sinabi naman ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, ang pagtaas ng tourist arrival sa ating bansa ay iniuugnay sa pagluluwag na rin sa travel restrictions gaya ng mandatoryong COVID-19 testing, pagsusuot ng face mask at quarantine period na ipinatupad ng gobyerno para makontrol naman ang pagkalat ng virus. Ang pagluluwag din na ito sa mga travel requirements ay nagbigay din sa bansa ng mas mataas na revenue o kita mula yan sa turismo na nasa humigit kumulang 130 billion pesos mula noong nakalipas na buwan. Tiniyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na sapat ang supply ng mga bagong banknotes o yung mga perang papel at pati na yung barya dito sa ating bansa. Yan ho ay sa gitna ng surge sa currency demand ngayong holiday season. Ayon sa Bangko Sentral, ang demand para sa bagong pera ay sumipa ngayong Christmas season sa kasabay ho ng tradisyonal na pagbibigayan ng mga Filipino ng cash o kaya naman ay coins bilang regalo o aginaldo sa ating pamilya at mga kaibigan. Batay nga sa historical bank withdrawal data mula po noong Oktubre hanggang Disyembre ng taong 2019 hanggang 2021 ay lumalabas na ganito ang figure. At ayon sa Central Bank, na ang pagtaas sa demand sa salapi ay nag-umpisa noon pong buwan ng Oktubre at nagpatuloy hanggang sa kasalukuyan, mataas pa rin ho ang demand. Ganito rin ang nangyayari sa bawat taon. Pinakamataas na demand sa denominasyon ng pera sa nasabing period ay yung 1,000
100 at yung 50 pesos na mga banknotes, habang yung 20 pesos at yung piso na barya pati na ang 25 centavos ay tumataas din ho ang demands dahil may mga gumagamit ho nito na pampaingay pagka sasalubong sa bagong taon. Inaabisuhan naman ng Bangko Sentral ang publiko na mayroong hawak na mga unfit banknotes at coins na ipalit na ito sa mga bagong salapi na kanilang isinasagawa at yan ay upang mapalitan at magamit pa rin sa sirkulasyon ang kanilang pera at hindi masayang. Kung masisira kasi ito at mawawala yung serial number, ay baka hindi na palitan pa ng Bangko Sentral. Halimbawa, yung mga unfit banknotes mga kabombo, yung marumi, may mancha, hindi malinaw yung mga pagkakasulat at may kupas na parte ng letra, habang yung mga hindi angkop na barya ay may mga marka at may mga palatandaan ng kalawang o kaya naman ay punctured o binutas yung barya, ay hindi ho ito maaari nang magamit. Samantala, mga kabombo, yung Department of Labor and Employment ay hinikayat ang mga maliliit na negosyanteng mag-avail ng kanilang programa. Ito yung 13-month pay loan program para ho dun sa mabigyan yung mga empleyadong saklaw ng maliliit na tanggapan. Alamin natin ang ulat mula kay Bombo Gerald Ulep. Hinikayat nga ng Department of Labor and Employment o DOLE itong mga maliliit na mga negosyante na mag-avail dito sa tinatawag na 13-month pay loan facility na inilunsad dyan ng Department of Trade and Industry noong nakaraang taon. Sinabi ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na ang 13-month pay loan facility ay mayroon namang zero interest at para ito sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Anya, mula sa rating 12,000 pesos loan para sa isang empleyado ay itinaas na rin ito ng DTI o Department of Trade and Industry sa 15,000 pesos. Pero ang isang kumpanya raw ay makakapag-avail lamang para sa kanilang 40 empleyado para mabigyan ang mga ito ng kanilang bonus, itong 13-month pay. Kung maalala, dahil na rin sa pandemyang dulot ng COVID-19 ay nahirapan itong mga maliliit na negosyanteng magbigay ng 13-month pay sa kanilang mga empleyado. Pero nagpaalala naman sila Guesma sa mga micro, small and medium enterprises na hindi sila exempted sa pagbibigay ng 13-month pay sa kanilang mga empleyado. Kasabay dito, may kahilingan naman sila Guesma sa lahat ng mga employer. Darito pa, pakinggan natin si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Nung pang last week ng November, yung may panawagan natin sa mga employers, wag naman po ninyong hintayin ng deadline. Baka naman po pwedeng ibigay na natin ng mas maaga. Nang ganon, hindi po nagkukumahog yung pong mga manggagawa at kanilang pamilya sa pagbabudget ng kanilang tatanggapin na So, base dito sa ating batas, Bombo Dennis, ang 13-month pay ay kailangang ibigay ng mga employer on or before December 24. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Naghatid na yan sa atin sa oras na 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Handa na para sa inaasahang pagbuhos ng mga sasakyan kasabay ho ng pag-uwi ng ating mga kababayan sa kani-kanilang probinsya o kaya naman ay magtutungo dito naman pabalik sa Metro Manila para sa Pasko at Bagong Taon. Kaugnay nito, ayon kay North Luzon Expressway Senior Traffic Manager Robin Ignacio, itinigil na lang ang lahat muna na kinukumpuni doon sa kanilang mga kalsada na saklaw dyan sa North Luzon Expressway. Bukas na din ang lahat ng driving lanes maliban doon sa southbound direction ng Candaba Viaduct, habang may mga saradong lanes na hanggang sa unang bahagi ng susunod na taon dahil nga sa ilang inaasikaso dyan. Nagdagdag na rin ng mga personnel na ipapakalat sa mga area dyan sa North Luzon Expressway dahil nga sa inaasahang bigat ng daloy ng trapiko sa mga toll gates ngayong holiday season. At ayon nga sa opisyal ng NLEX o North Luzon Expressway na pumapalo ang average daily number ng mga sasakyan na bumabaybay dyan sa naturang kahabaan ng kalsada nasa 280,000 hanggang 60,000 yung mas mababa
at pati na doon sa Subic-Clark-Tarlac Expressway. Ito yung mas kilala sa tawag na SCTEX. Subalit noong Disyembre 16 hanggang Enero 3, holiday season ho yan nung nakalipas na taon, ang dami ng sasakyan ay inaasahan mauulit ho yun, mga kabombo. At tataas pa nga hanggang 10% posible kada araw at yan ay binabase doon sa mga nakalipas na record. Inaasahan naman ang peak ng holiday traffic ay susunod na linggo na ho mangyayari. Disyembre 23 ang sinasabing peak mula ho sa hapon hanggang madaling araw ng Disyembre 29 at Lunes, Enero 2 ay matindi pa rin ang pagbigat ng trapiko. Hinimok naman ng opisyal ang mga motorista na huwag kaligtaan na i-install ang kanilang RFID o yung kanilang frequency ID upang ma-detect agad at hindi na kailangan pa ng manual na pagbabayad ng toll fee sa mga toll plaza. Pinapayuhag din ng mga motorista na suriin muna ang kondisyon ng kanilang sasakyan bago bumiyahe at siguraduhin may sapat na pahinga upang maiwasan ang mga aksidente. Samantala, dumadaing naman ngayon ang grupo ng mga mangingisda sa pamahalaan na gawin ng permanente ang pagbabawal ng pag-aangkat ng partikular na isda sa lokal na merkado. Ayon kay Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya na dapat ipawalang bisa na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang Fisheries Administrative Order 195 na nagsisilbing legal na basihan para buksan ang floodgates para sa inangkat na mga isda. Sinabi din ni Pamalakaya National Spokesman Ronel Arambolo na bagamat welcome development para sa kanila ang pansamantalang pagban o pagbabawal sa ilang imported na isda sa lokal na merkado, dapat din anya na maging daan na ito para tuluyan ng ipagbawal ang importasyon ng mga isda sa bansa. Habang umiiral kasi anya ang mga polisiya para sa malayang pag-aangkat, nananatili namang nakalantad sa murang imported fish ang ating mga merkado habang nasasagasahan din ang ating local fishing industry. Ipinunto din ng grupo na dahil sa dumadaan pa sa 3 hanggang 4 na pribadong traders ang mga produktong isda bago pa makarating sa mga palengke. Kapag anya wala ng importasyon o importation policies, hindi na magkakaroon ng mga issue ang pamahalaan sa imported fish na pumapasok sa merkado. Kuha pa tayo ng mga karagdagang ulat. Mga kabombo, yung Department of Health ay patuloy na hinihimok po ang publiko na magpabakuna at magpa-booster pa rin, lalo na doon sa mga nasa vulnerable sector. Laban pa rin yan sa COVID-19 at nananatiling pandemya pa rin ho dito sa mundo. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis, patuloy na hinihimok ng kagawaran ng kalusugan ng publiko, lalo na yung mga matatanda na magpabakuna at magpa-booster shot kontra sa virus at lumalaganap pa na ibang variant sa bansa. Sa press briefing ng ahensya, inihayag ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang virus umano ay patuloy na mananatili ng kasama ng mga tao, lalo na kung ito ay patuloy na kumakalat at hindi sinusunod ang minimum health protocol ng kagawaran. Kaya patuloy naman ay hinihikayat ni Vergere ang publiko na magpabakuna at magpa-booster shot, lalo na yung mga vulnerable o yung mga madaling kapitan ng virus. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Virus mutates and it's part of the cycle. It mutates especially when it has a host which are vulnerable, and especially yung mga vulnerable included dyan, yung mga hindi bakunado. So ngayon, dito po sa ating bansa, ano yung threat sa atin yaan? Ang threat po would always be there. We say and we always remind our people, andito na ho yung virus and sa tingin natin, hindi pa ho siya mawawala ng matagal. Kasama na natin siya. So the only way for us to prevent, if ever this will happen, that the virus again crosses the border, another variant, nangyari na po yan. We've experienced a lot of variants already, but still, we have our cases manageable in the country because we are more prepared than before.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sa kasalukuyan kasi mayroon ng humigit kumulang 165 million ang nabakunahan na kontra COVID-19. Para sa unang bakuna, kulang-kulang 71 million na ang na-administer ng vaccine, samantala for complete dose may humigit kumulang 73 million at para naman sa booster shot aabot na ng 21 million ang nabakunahan ng karagdagang proteksyon. Kaya naman kumpiyansa ang kagawaran na mas handa ang bansa sa paglaban kontra sa COVID-19. Bombo JC? Yes, Bombo Dennis. Oo. Saan ngayon yung mga venue ng vaccination? Dahil at saka nagbago ba sila ng requirements para dito sa mga magpapabakuna? Pwede pa rin ba yung walk-in? Yes, Bombo Dennis, tama ka dyan na pwede pa rin ang walk-in. Dito sa Maynila, meron pa rin tayo dito sa Manila City Hall. Malapit yan sa KKK o yung kay Bonifacio. At ganyan pa rin naman ang requirements. Pwede pa rin ang walk-in, lalo na dun sa mga matatanda o yung mga bata na nagkakaedad ng 5 hanggang 11, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, inihayag ng isang senador na dapat idulog pa rin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Chinese President Xi Jinping ang lantarang mga paglabag ng China sa international law at pagbaliwala sa 2016 arbitral ruling sa West Philippine Sea. Ito ay kapag nagkitaan niya ang dalawang leaders sa Enero sa Beijing para sa state visit ng Pangulo sa unang bahagi ng taong 2023. Ginawa ng senador, partikular ni Senator Francis Tolentino ang naturang pahayag matapos ngang i-adopt ng Senado ang isang resolution na kumukundina sa tinawag nitong patuloy na paghaharas at panghihimasok ng China sa West Philippine Sea, kabilang ang insidente sa May Pag-asa Island kung saan pwersahan ngang kinuha ng Chinese Coast Guard ang isang rocket debris mula sa Philippine Navy. Ani na ng Senator Tolentino na nasa kamay na ng Pangulo bilang isang Chief Executive at Chief Architect ng ating foreign policy kung idudulog ito sa Pangulo ng China. Ang resolusyon naman ng Senado ay malinaw na mensahe ng mariing pagkundina upang matigil na ang ganitong mga insidente. Naghatid na yan sa atin sa oras na 21 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Sa tuloy-tuloy nating pagbabalita, nangunguna ang kadiwa ng Pasko program ng pamahalaan sa pinaka-aprobado umano ng mga proyekto ng pamahalaan ngayong 4th quarter ng taong 2022. Ayon ito sa isinagawang 2022 End of the Year Survey ng Publicus Asia Incorporated. Layunin ng kadiwa ng Pasko program na magbenta ng mga pangunahing bilihin sa presyong abot kaya ng mga mamamayan. Sa isang public briefing na inorganisa ng nasabing mga nasa likod ng survey, noong Biyernes mga kabombo ay iprinisinta nila ang listahan ng pinakamatataas na nakakuha ng puntos na inaprobahang programa ng pamahalaan. Ang nasabing survey ay isinagawa ho Nobyembre 25 hanggang Nobyembre 30 ng taong kasalukuyan. Meron ho itong kabuuan na 1,500 respondents, mga kalalakihan at kababaihan sa buong bansa. At dito ay binibigyang din naman ni Eric Yanse Estrabo ng Publicus Asia na ang naging basihan ng naturang survey ay resulta ng pang-ekonomiyang paninindigan ng mga Pilipino, lalo na yung mga working class ng lipunan. Nakakuha ng pangkalahatang 84% na boto ang kadiwa ng Pasko sa nasabing survey, habang pumapangalawa naman ang aprobadong programa ng pamahalaan, yung polisiya sa paglaban sa kriminalidad, pagpapabuti sa bilis ng internet, pagpapatuloy ng face-to-face. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023
2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala naman, dumako pa tayo sa mga karagdagang balita mula sa probinsya. Dinagat Islands, hirap pa rin ang pagbangon isang taon matapos na manalasa ang Super Typhoon Odette. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula sa Star FM Bacolod. Patuloy ang pagbangon ng Dinagat Islands. Isang taon na makalipas ang pananalasa ng bagyong Odette. Ang nasabing probinsya ay isa sa mga pinaka-apektadong lugar na nasalanta ng Super Typhoon kung saan nakapagtala ng 22 kataong namatay at nasa 803 na sugatan. Bilyong pisong halaga naman ang nasira sa agriculture, fisheries at government infrastructure, pati na sa mga daanan. Nasa 37,033 na pamilya ang naapektuhan at 16,336 na kabahayan naman ang tuluyang nasira. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Ruth B. De Los Reyes, presidente ng People's Integrated for Environmental Conservation Organization Incorporated o PICO, sinabi niyang nakatutok ang kanilang organisasyon sa tree planting activities sa Dinagat Islands, pati na ang outreach programs dahil maraming pamilya pa hanggang ngayon ang nangangailangan ng tulong kagaya na lang ng mga makakain. Nakikita pa rin namin dito sa Dinagat Island, nahihirapan pa rin yung pagbangon lalo na sa environment. Even though our government in Dinagat Island, they are also trying their best na mapabangon kaagad, pero di naman basta-basta kaagad-agad. Kasi alam naman din natin yung government, limited din yung mga source of fund ng gobyerno. Lalo na merong nakabudget din dyan. Umaasa din si De Los Reyes na dumami pa ang sumali sa kanilang mga aktibidad para na rin sa ikabubuti ng Dinagat Islands. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! At tugnay pa rin yan mga kabombo, yung anibersaryo naman ng pananalasa ng Super Typhoon Odette ay binigyang kulay doon sa Central Visayas. Paano nga ba ang naturang aktibidad? Alamin natin yan sa report ng Star FM Cebu. Opisyal nang pinailawan itong Biyernes ng gabi ang Christmas tree ng Cebu Provincial Capital. Ang seremonya ay sumisimbolo pa ng pag-asa at pagkakaisa bilang pagunita sa Super Typhoon Odette na nanalasa sa Cebu at iba pang bahagi ng Visayas noong nakaraang taon. Pinangunahan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang aktibidad kasama ang Tri-City Mayors, si Presidential Assistant for the Visayas Terence Calatrava, mga mayor ng iba pang local government units sa lalawigan at iba pang opisyal. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Garcia na nalagpasan ng lalawigan ang mga hamon na dulot ng COVID-19 pandemic at ng bagyong Odette. Pabiro pang sinabi ng gobernadora na kahit ang pinakamatinding bagyo at pinakamalaking hamon na hinaharap ng mga Cebuano, hindi pa umano magrereklamo ang mga ito kung nasaan ang Pangulo at kusang nagsusumika para lang makabangon. Sa pagdiriwang ng mga Cebuano sa Pasko ngayong taon, umaasa ang opisyal na maging isang tanglaw ng pag-asa ang lalawigan para sa iba pang bahagi ng bansa habang patuloy itong nangunguna sa pinakamapaghamong panahon. Knowing that those two challenges were the most severe ever that we Cebuanos had gone through in recent history. But we survived. And hey, we did not only survive, we prevailed. We showed the country and the rest of the world that even the worst of diseases, even the most severe storms, none of these can ever break the indomitable will of the Cebuanos. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embre nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo Bombo! Bombo International News.
Umaabot na sa 5,000 katao ang stranded sa airport ng City of Cusco sa Peru matapos ang pwersahang pagpapasara ng mga nagproprotesta dahil sa patuloy na kaguluhan ukol sa impeachment ng dating Pangulo ng kanilang bansa. Nasa 8,000 katao naman ang naipit sa maliit na bayan doon sa paanan ng bundok kung saan makikita ang Machu Picchu, isang ancient site sa Inca Citadel at dinarayo kada taon dahil tumigil ang railway line doon sa pagtakbo. Makikita sa footage ang pagharang naman ng mga nagpuprotesta sa main road at airport ng nasabing bansa. Panawagan nila na isara na ng Kongreso, mag-resign ang bagong presidente na si Dina Boluarte at ang maagang eleksyon. Ang insidenteng ito umano ay kasalukuyang nakakaapekto sa tourism industry ng Peru. Samantala, mahigit pa sa 20 katao naman ang naitalang namatay na dahil sa mga sumunod na protesta at nagtulak din ito sa 2 pang government minister na tuluyan ng iwan ang kanilang pwesto. Isa si Education Minister Patricia Coria sa 2 ministers na nag-resign na. Nagsimula nga ang protesta matapos na maalis sa pwesto ang dating Pangulo na si Pedro Castillo noong Disyembre 7 sa bisayan ng congressional vote. Ang plano nitong alisin ang Kongreso at magdeklara ng state of emergency ay hindi nagtagumpay at naging dahilan ng kanyang impeachment. Bombo Sports News. Itong World Pickleball Champion na si Leander Lazaro ay matagumpay sa ginanap po na Bridge Cup 2022 dun sa India. Alamin natin ang update mula sa Star FM Baguio. Matagumpay ang first Pinoy Pickleball gold medalist na si Leander Lazaro sa ginanap na Bainbridge Cup 2022 sa India. Tinanghal itong kampiyon sa men's doubles 19 plus advanced category. Quarter finalist naman ito sa mga kategoryang men's singles 19 plus open, men's doubles open at mixed doubles open. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy Pickleball player, inamin nito na isang hamon ang ginawa nitong preparasyon sa naturang torneo. Sinabi din nito na hindi nila inakala na talunin ang mga bansa na malalakas sa ganitong larangan ng sport. Right now, sa stage ng pickleball sa Philippines, medyo challenging kasi nga yung mga players, kukunti pa lang. So, medyo challenging for me to practice sa mga matches. So, ang ginagawa ko, more on fitness and puro drills. Practice lang ng mga execution ng mga shots. Very happy kami doon sa naging result. Tsaka, naging eye-opener siya sa amin na, uy, kaya pala ng Pilipino, kaya pala namin na makipagsabayan sa mga players sa Asia. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa kauna-unahang Pinoy Pickleball gold medalist na si Leander Lazaro. Matatandaan na si Lazaro ay nag-uwi rin ng gintong medalya sa men's doubles at silver sa men's singles category sa World Pickleball Championships na ginanap sa Bali, Indonesia. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bombo Castor Nation sa ating Christmas countdown. 8 days to go bagong araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Kamatayin mo kami nato sininga Bombo News Center sa atin ng Bombo Network News. Dalagko kamalabas ng mga nagpauna ng mga balita nasyonal, balita sa luwas ang pusod, balita sinampag. Pumanig siya pala tuntunan, tutukan ta naman pila natin ka mga nagpauna yung mga balita lokal. Of course, ang reaksyon sa Philippine Army. So sining kaman tayo ni CPP Founding Chairman Jose Maria Sison. Of course, sinipatan niyo celebra pa rin sila sa ika-74 nilang anibersaryo. Sa maabot nga December 26 ang Communist Party of the Philippines. Reaksyon dia sa aton sining lokal nga military de los Negros. Of course, report mga kadibombo Grace Lynn Lubaton ang sa bahay niya sa paig sa aton sining Bureau of Fire Protection, sining mga pagsugod na baligya sa aton nga mga firecrackers and pyrotechnics diri sa sunod sa Bacolod. Pila man niya, kabahin niya sa aton siniyang probinsya. Rebalo naman, kamusta on talilion ta balikan ta ang mga food delivery drivers naton diri sa Bacolod
kamusta ang ila sining income siniyang bulan sa Disyembre? Daw damo ganar sila, dako ang kita nila. Okay, pilapagid ka mga balita. Of course, karon naman sa ato si Christmas around the world, na lilion aton ito yung aton nga mga kauturan nga mga Hapon sa pungsod Japan. Kaya pinapagid ka mga balita, inatan natin panamalikan, makaligan lamang pilat ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara ng Balik rin po palagi sa platuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad start na nga last 12 sa Udto. This time ko ang unang balita guro ng report, madulong ni Bombo Grace Lynn Lobaton, no? Sining pagtutok na ito na sa Bomba Cardam Defensor, actually ginapacheck pa nato na ikaw inibilang ining pagbaligyanay sa ato sining mga palupok. Firecrackers and pyrotechnics sa ito ay puti diri sa ato sa Bacolod, nagsugod na kita daw kahapon pa, no? Pagbaligya dira sa may likod sa Pope John Paul Tower nasa may reclamation area. Of course, ining pagbaligyanay asin naton after na fully completed na sa naton nga mga retailers, ilang nga mga permit from the LGU, from the city, sa BFP, sa PNP, iban pa nga mga concerned government agencies. Sa Bureau of Fire Protection, of course, may pahag din nato karon nga City Fire Marshal, si Fire Chief Inspector Rodel Legaspi, no? Sa ilaman mga measures sa sining sugod na baligya sa aton nga mga firecrackers and pyrotechnics. Ginakatag nato sa aton mga kauturan nga wala na sa lugar nga pwede ka mo magkabakal. Kundi dalangin sa sining designated area sa may reclamation area sa likod sa Pope John Paul Tower. No? Kung may nagabaligya dira sa inyo lugar, sa barangay nyo o sa purok nyo, i-report nyo ina kay hindi na sila pwede na kabaligya. Madakop na sila, makasuhan sila, pailan sila kaso, i-confiscate ila sining mga palupok o mga firecrackers, kabalang isa din na tanaw ang safety. No? Hindi ka pwede gani makastock sing damo ang bulyom, dako bulyom, sa imo sini sa mga palupok, sa imo balay. Hindi ka man nakabaligya sa diin lang, muna yung may designated firecracker zone kita, kay dra na da pwede ka makabaligya para sa safety sa publiko, of course sa safety man sa mga nagabaligya mga kabinan. Amo nagatagsa ka mga LGUs may designated firecracker zone. No? Of course, may ara magita designated area ang pwede lang da gani makapalupok, no? Galing sa buda way naman gina-implementar, no? Kasi tayo makitaan mo anytime nowhere naman lang gani subong managagamit sa palupok sa semente sa tinion niya sa pagsugalaw sa bagong tuig ang Christmas not hindi gid siling mamakitaan kita nga do damo gid, no? Naggamit sa mga palupok, mga firecrackers and pyrotechnics jutay lang gid, no? Daan lang makitaan sa pagsaulog nato sa bagong tuig kay for the palawig na tinuig na obserbaran nato, no? Nga ang Christmas Day hindi na gid tanto nga linok panay kumpara mo sa una nga mga panag-on, ang Christmas kag New Year terrible nga palupok mo during those 30 years ago, 20 years ago galing bod sa mga kamalalon ti mo oton naton nga iban imbes nga bakal na palupok ya pag Paskwa, no? Ginatingob lang niya sa New Year, amo na nga sa Disyembre 25 hindi tama gid, no? Ang inyo makitaan or mabatian nga mga paglinupok, of course may ara fireworks display pila kay LGUs, iban ti Christmas Day or iban sa New Year Manila ya ginapatigayon. Manang kuan ang pinaka-uli karon niya nga senaryo diri sa ato sa Bacolod sa bahin sa sining mga pagbaligya na sa mga palupok. Karas Bombo Grace. Kuan tabi ang report ni Bombo Grace ano ba to? Of course ining iya nga kuan ang iya sining pagpakiangot sa ato sining City Fire Marshal kay pinapigid ka mabalita. Of course kana available da kurato ba koturan ni mga food delivery driver naton bala. Oy kamusta baklanay, kamusta income subong nga kamusta ang ila sining transaksyon sining bulan niya sa Disyembre. Aring unang hugda sa mga balita gikan sa patrol pud sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes,
Bumbudanis ka-uptik gid sa aton nga mga kauturan, especially nga nagahilapit na gid ang pagselebrar naton sa Christmas, no, kag bag-ong tuig. So ang ila sini nga mga kamot gakala man na magpalupok, pero mas ma-uptik lang gid ang aton sini nga Bureau of Fire Protection, especially diri sa Bacolod City, nga wala pa niya naka-avail sa mga permits ang aton sini nga mga firecracker vendors, no, ang ila sa nga pangaman kag pag-remind, no, paghatag sa mga nagakadapat nga sundon sa aton sa nga mga vendors ang wala gid sang untat, especially sa bulig man naton sa Radyo Bacolod, ang pahanumdom sulit-sulit kag ginadugangan pa, no, kung may mga tips pagid bala, no, para makalikaw sa mga insidente. Kag according kay Fire Chief Inspector Rodel Gaspi, ang Fire Marshal sang BFP Bacolod, nga ang ila sini nga standard bala nga himugit ka may ligid nga mga tinuig, no, may mara sang 7 ka mga personnel Bambodanis nga mag-standby dira once nagsugod na ang pag-display sa mga firecrackers dira sa Pope John Paul Tower. No, may ara sang fire truck kag kung maghali ng isa sa fire truck may mabilin pakay 2 ka stations ang gin-assign dira nga mabantay Adac Rodriguez kag iya ka Central Office Bambodanis. So ang mga pila ka pahanumdom ang balas sa dapat tubig, may fire, may exit, tapos may fire extinguisher, dugang pasina, tap man, no, ang BFP, para bulig naman sa mga vendors kay Councilor Pausi, no, nga matataktan sang circuit breaker or breaker, ang tagsa-tagsa ka mga stalls Bambodanis kay naliya magluntad ang insidente, at naman ginapangayo, i-shut off lang niya dayon, no. Maabtik pa lang pangaman para nga hindi na maglapta kag isa pa kung makita nato magkadto dira sa reclamation area, makita nga ang distansya sa isa ka stall, no, ang ila sini nga distance, so then isakos na iya suno man sa requirements sang PSP ta kag pila man ka mga gin-applyan sang permits. So, kagapon na tigayan gay nga makuha ang permit sa RCSU, kung Regional Civil Security Unit, Bambodanis dito sa Iloilo. So, sila nga mga vendors kagkaron magasugod na sila sang pagbaligya. So, ang aton sini nga mga BFP personnel, no, naga-prohibit kid sa mga tawo nga naga-sigarilyo, sa tawag no testing. Ila man gani nga kudalan gining palibot sang area dira, no, para nga malimit lang niya ang nagasulod lang tawo. Masulod lang nga tawo mo na mabakal kag magwa dayon, no. I-prohibit na da sa mga nagatambay bala sa gwa, da pwede kay kalabanan daan so nga kung magatambay ka lang ya may ginauyatan sa pagigasigarilyo mo. So ina-avoid din na kag ang ila sa mga pagbantay tama gid ka id Bombo Dennis. So halog lang gid kay gina-celebrate ni aton nga mga dalagko nga celebration before matapos ang tuig kag magbag-ong tuig nga ma-zero kita sa incident kailain man gid mag-celebrate kung kompleto ka, no. Malokpan ka na karon, no. Mabuhinan gid ang imo sini nga mga tudlo dira or party sang lawas mo, no. Kag pamatian tabla mo Dennis ang mga pila ka panumdum nugang mga reminders sa aton sining Fire Marshal dito sa syudad sa Bacolod, si Fire Chief Inspector Rodel Gaspi. Same lang man gyapon sa last year, ma'am. Dra man gyapon kay St. Paul Tower. Tapos visit it nga ang tanan nga mga necessary nga preventive measures, no. Ginpa-produce na namon, ginpa-butang na nga daan sila, including ang mga signage naton na, ma'am, no. Kay yan lang gina may ara sa tang no testing kag no testing kag no smoking sign, no. Tapos may ara siya sang
mga fire extinguishers kag tubi, no, sa tupad mismo sa ilang baligyan. At the same time, ang aton nga structure kay temporary na da siya, no, pila lang man ka adlaw. Ag kinanglan lang nga GI sheet, no, alin sa atop palibot niya, mga dingding niya nga GI sheet kag para nga maproteksyonan nga kung hindi man malikawan, hindi maglapta, no, or hindi maglupad sa piyak ng baligyan ang apektado nga mga baligyan. And then nag-stick man kami through kay Councilor Pausi nga mo nga committee on fire nga mapabuligan sila sa pagtap sang ilang mga kuryente, no, kay ginrequire mo na sila nga ibutangan gid sang individual nga breaker ang kada stall, no, or ang kada baligyan, no, para automatic kung may ara sang problema ma-shut off nila gilayon, no. Ang ilang nga baligyan. Yes, so, and then ipakordon na naton, ma'am, pakudala na siya para may ara kita sang flow sang tao, no, sa pagduwa at pagsulod. At the same time, ang mga standby dira nga mga panel, guro nga mga salakyan na nga ara sa palibot, amon man iayo sa traffic siguro nga hindi na naton pagpasudlon dira nga area. May ara iba na nga nagapanigarilyo or may ara man iba nga nagaluto, no, sa ila tinigang sa dalom sa traffic. So to avoid na lang sang disgrasya, ato na siya nga request, no, nga ipahilayo na da. And then pag nakasagsagan na sang pagbaligyan ay dira sang firecrackers, magpadala ako dira sang firecracker personnel nga mag-standby, ma'am, no, every day para i-monitor ang activity sa nga area. Oo, bali sir, ma-standby lang yun sila sa nga matapos ang pagbaligya or mahalin-halin lang yan sir ang fire truck. Kabalo kita ang tao sa kahaponanon mo na gakadto, no, wala man na sang gakadto dira kon ugto. So makita man na nato, no, so may ara na da sang nabulos-bulos, no. Duwa ka stasyon na ang actually nga akong ginapadaan sang tasking, no, ang aton central dire kag Rodriguez, no, nga kung maghalin ang aton nga isa ka fire truck, bus na naman sang isa ka fire truck, no. So usually based sa experience mga last week of December daw dira nagamatamat sa damo ang gabakal dira, no, sang aton nga mga firecrackers, no. So amo man nga time nga dira ang gina-close monitoring naton para makita naton kung anong activity nga ma-remind naton, no, ang nagabakal at ang nagabaligya man nga i-practice gid ang safety, no, sa tanan nga tion para malikawan naton ang disgrasya. Mga pila sir ka personnel ang magabanday dira? Ang aton mga truck, standard na siya, basta gani magwa na. May 7-man crew na siya, ma'am, no, kaya amo na ang amon nga pag-deploy once nga magpagwa kami sa amon truck sa operation, may ara na sa upod nga 7 ka tawo. So far, ma'am, hulas kami nga makompleto nila ang ilang mga permit kag ma-transfer na nila ang ilang mga staff dira. Amon gina-prohibit nga kung mabutang na nila ang staff nila dira sa baligyan, hindi na pwede nga dalon sa ilang mga balay, no. So dira na lang na siya until sa time nga maubos na siya ay mabaligya tanan. Yes, Tombo Dennis. So ara at hag, no, kag ni bantayan taman kay para nga mapakita taman sa aton mga katuran ang plastad, no, kay hindi man taga syudad sa Bacolod ang nagakadto diri kundi mga neighboring cities and municipalities sa side sa Hinigaran kay ang sugod naman to ang sa Banwa sang Hinigaran pagbaligya. So parte daw wala pagin man, no, Bombo Gracelyn ang
ang baklanay bala sa lingkod daw hindi pagin man niya sako. May abot ka may makalgiman since kahapon pa bing ito may pila na nakasugod baligya Bombo Grace anong feedback? Diri sa area sa likod po John Paul Tower, wala pa gid Bombo Dennis, pero hambal sa aton sang isa ka board member dito nga masugod sila kuno karon kay ara na ang permit tapos kinahulat na lang ang ilang mga stock kay ang iban kuno nagpadulong pa sa hinigaran para pangumpra dito, no? So mga hindi man gid siling madamo ila siguro nga komprahon siguro gatansya na sila sang ila sila danay baligya for the first day and then nantawon kung ano ang mangin resulta, no? Tapos amo na pagdugang naman nila siguro magawa bulubak lang na siguro mo Graceland mga bitsa 24 abe prote ang 24 hindi pag niya tama gina maklanay, no? Ang bulyong nga nagidira aran sa 30 kag 31 Bobo Graceland. Base man sa aton nga mga na-experience nang naligay yung mga tinuig, Bobo Dennis, mga early of this time, hindi kinasiling mabakal. Sa mga ano pa na, no, highlights. Kumbaga, mga New Year's Eve, amo na pagdagsa ng tao, kay gato na ginutok na to mo, may lang gani, kay may mga authorities kita nga ara dito, nga nagabantay para magpulong sa mga tao nga nagakalto dito, kay mga bata, daan, hindi binabawal, dira mo. Kagaba mo kasi sa bato ginan ni Sir Legaspe nga wala naman ako sa likod din lang nga portion sing baligyaan da sa mga palupok may mga cargo trucks na nga naga-parking mo ng mga halimbawa sa ruro iba kuasing stock na sa mga budiga tiktok tambal ginan ni Sir Legaspe nga may mga pila dira nga nagatigang sa dalom sa truck sa bulis ng truck. Di malapit nila sa mga baligyan. Ito sa likod ng porsyon, sa tabok sa dalan, ito na kabalo, basi kung mag-create balasing kalayo, Bombo Graceland, no? Muning dapat as mamalit ito, pangwao na nila, no? Makoordinate sila sa bitaw. Magani, no? So, sa mga nag-standby dara, pero may, ano na, tagta na yung tion, para sa atin ng mga vendors pala, kay tikis malang na, temporaryo malang, kita sa danay Bobolenis ligwa pala nga lugar nga makasanbay sila kay kalabanan daan yung mga drivers kaya nag-uyat yun sang sigarilyo, no? Although nga mayara man sang mga signage nga no smoking bisan pa sa guadra sa malapit nila sa sulod na sa area. Kaya dapat bantagin na no? May mga tanod na taguro from time to time rubing-rubingam na sa ato na police station number 1 no? Parati pa pang sa wider ang mga nagatambay nga mga salakyan, Bombo Graceland. Sakto kay gina-prioritize sa gid ang safety maliban bala or ulay na lang na Bombo Dennis ang profit or ginansya mo importante gid nga kita maghalong kag safe kita tanan, no? Arayat kalingawan man lang na pero syempre ang kalingawan hindi ta na kompromiso aton nga safety. Importante lang takto na balo safety first na para sa protection sa life and property. Yes, amo na nga may mga permits man sila nga nakuha bawal daan ng hindi legal, no? Nagkam sa dako nga risko ang dala sa palupok. Yes, muna news ng reports na naragikan sa patrol din sa Bombo Grace in Bagatan Trasmo sa radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Damong salamat, Bombo Graceland. Lubatong sa mga panugyan, kag abiso sa atong Bureau of Fire Protection, sining pagsugod na, probably sa bungad adlaw or tomorrow, ang pagbaligya dira sa mga firecrackers ka narito yung mga pyrotechnics sa atong sining firecracker zone dira sa may reclamation area sa likod dyan sa Pope John Paul Tower sa mga kanto da abiso kita bawal maskirilyo sa mga salakyan dira parking ka mo layo lang di lang sa palibot dira no kay bawal man no delikado basta ibala may mga gilupok-lupok tambutson yung dira maglalabog baga bla kasi may mga tambutson kasi maganda do galupok-lupok sa kasi may spark may baga na nga nagalabog no. Tingnan sa kung standby, bayan ko sa ligad to kada Desyembre, ligad nga Pasko, kita atadra, no? May mga salakyan nga nag-standby sa kwan, sa entrance, no?
mga kabinan, no? Delikado para iya sa ato sining nga managbaligya sa mga firecrackers of course sa mga nagkadto dira nga nagabakal iya sa nga mga palupok of course ara ng mga safety measures nga as required no sa ato sining nga ordinansa before sila nga magbaligya iya sa mga palupok. 5 minutos na nakalabay, stock na alaw na sapon public safety na tutunan kontra report Ibo mo Carla Defensor reaction sa Philippine Army sa siling kamatayon ng CPP founding chairman Jose Maria Sison of course ilaman niya nga tala pang anibersaryo sa mabot niya nga Disyembre 26. Kaiban pagid nga mga balita inatara naton pa ng balikan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himo. Balik diri pa palagi sa patutunan na bombuana isa ogto 15 minutos sa nakalabay stock na alaw na sa upon this time report man ni Bombo Carlo Defensor ang reaksyon sa pamunuan sa 3rd Brigade sa Philippine Army siling kamatayon ni CPP Founding Chairman Jose Maria Sison nga malawig nga naka-exile rito iya sa luwas sang pungsos pasmente dito sa may Netherlands nga ginreport naton nga kayna nga napatay sing kagabi Philippine time bangod sang balatian after nga almost 2 man na confine sa isa iya ka hospital kaya disling aton sa mabot nga December 26 magahiwat pa sa ika-54 nga anibersaryo nga Communist Party of the Philippines mga kaibanan tigalig ti way maginalauman nga mo natabo sa kay Juma Sison nga amo gini ang nagtukod sa Communist Party of the Philippines adtong Disyembre 1968 1968 mga kaibanan anong reaksyon sa ato sining Army there is a Negros sa report ni Bombo Carla Defensor. Bombo Carla sa patrol, kamin. Yes, Bombo Dennis, para sa kamatay ni Bombo Carla. Yes, daw pakalikat kasi imong location na bigay daw gadula ka. Tayo gamay nga plastara. Go ahead, come back, Bombo Carla. Danggad. Gita sing daw mayong location kay daw gadula ikaw, sige, kawantalwat si Bombo Carla. Bombo Carla, come back. Sa Bombo Dennis, para sa mga military, hindi makapuluhan ang pagkamatay ni Joma Sison Bombo Dennis. Sa nangina sa pagkamatay, ginatanaw nga maka-approve din sa ila sining grupo. Sino kay Brigadier Inocencio Pasaporte, isa sa mga Japo na Bombo Dennis, kay tining si Joma founder gid ini sa CPP NPA Bombo NDF NPA Bombo Dennis. So ini siya at nag-exhort maindi sila diri sa area sang syudad sa Bacolod kung diri man sa Negros Occidental. So may halit man na ini siya nga nagubad di sa may Negros Occidental Bombo Dennis. So try man ini siya na mag wala na paslawan ini siya wala ini siya nagdato. Then Bombo Dennis bali ini siya nagpadulong na iniya sa Netherlands kag dito na ini siya nagabuhi Bombo Dennis as nga ini na dula na ini siya kung namatay na ini siya Bombo Dennis. So Bombo Dennis sa pamatiyan pala nato ng pagyan kay Brigadier General Sergio Pasaporte. Somehow hindi man na martyr, si Juma. Kung kami, normal na lang na. And kung on my part, so somehow, mapektuhan siguro. Pero collective man ng may mga nabilin pa man nga opod nila, ng mga members ng Central Committee, nga mo man ang nagato sa mga programa nila. And with him siguro, somehow mapektuhan, Pat may mga collective pa man na silang group, especially ng mga ang ginafront nila kung nga mga NDF. Dalag na naman siguro ano ginarefer ko. And no need na ano man ang i-address siguro dahil ang iya nga gindalaman nga groups PA, NDF for the past pila ka tuig. Wala naman gin-pull down niya pagani ang situation sa Pilipinas instead of helping ang ilan is for mag-grab sang power through ang struggle sa mo ng ila objective. So amo man na nag-apekto sang aton na development gadawin buto niya o gin stymie niya pang growth sa Pilipinas. So with his demise silinggo temporary siguro nga mga nga mga hitabo sa ilang mga group. But we expect nga no need to call for, no need to kami magtanaw, no need to pa nato ng death niya dahil wala mang kabuluhan ng iya pagkamatay. Somehow mapektuhan sa mga colleagues niya and
balaan natin na ara gina maubos man na sila, especially bisan diri sa Negros gani pila na lang nila bilin, and we are bent on hunting them down. So and eventually madula pa ni wala na sing nagapos sa mga muning mga misguided ideal. Ano gini ang background si ni Joma season, sir? Before founder ni siyang CP siyang Communist Party of the Philippines, and then in 1969 nangita siya sa group. Amo na ginupod siya under the Commander Dante Bernabibus Caimo sa Tarlac. Amo ng group nga NPA, and then later they created upod man siya na Father Halandoni na taga Diriman. Amo na mga nag-headman mga sang NDF. So amo na study man nila tungod nga mga academy sila, so mga alaman na mga tao, but sila ko gani ang ilang alam mo naman nila yung gamit para makabulig sa aton mga Pilipinas, hindi man nila yung gamit mo ito, dapat yung talent nila, yung gamit nila makabulig for nation building, but otherwise naging butong pagano nila. Kaya ganyan si Joma, kasi nagpa Netherlands din sa sir, no? Nagpa-Netherlands after to ma-release way back in 1986. Nagpadlagan, nag-attend pa ni magpadlagan before, Partido ng Bayan, pero wala man yung nagdaog tungkol ang wala natin majority ka Pilipino, hindi man agree sa ilang gusto ibuhaton na maging communist, isa ka komunistang country ang Pilipinas. Silingay natin kung gusto sang Pilipino ang pumuluyo, dapat sang una pa, pero through the years dapat nakita na nila ang pumuluyo hindi gusto sa ideals sa komunista. So muna medyo affected tungkol sa ginbuhat nilang struggle, apektuhan overall ang atong Pilipinas. Somehow yung best niya, will somehow add sa kuwan ko pag magtanaw personally, ang best niya somehow would add up na magiging irrelevant in group nila, especially diri sa Isla Canegro. Bombo Dennis, sustainable nato mo ini siya isa ka Filipino writer kag aktivista, ini siya nga founder ini siya sa Communist Party of the Philippines, Bombo Dennis, kag sa New People's Army, Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. Nung panghanda sa militar ta sa sining ila mga celebration December 26 is anniversary sa CPP, Bombo Carla? So, Bombo Dennis, sa ika-54th anniversary sinisang CPP NDF-NPA Bombo Dennis. So, padayon sa Gyapon, ang padayon sa Gyapon sa militar ang ila sining security operations agad pabilin nga kataway ang lugar sa tion sa ika-54th anniversary sang CPP NDF-NPA Bombo Dennis. Kag subong liulitay season kag kung natawon may kani Bombo Dennis, kasi wala naman lang gini makabula na ila sining maging bato kay Bombo Dennis. Makita naton nga madamo naman sa ilas nga mga lideres nga mga nagkaladula naman Bombo Dennis, kagang iba diri nagbalik naman niya sa hubla ako sa sabak sang gobyerno, kagang iba diri Bombo Dennis ni sige sa gyapon nila sini nga pakigbato, pero ano pang ilas ni nga ginapakigbato no kaya Brigadier General Alesencio pasaporte, so mas mayon na lang sini nga Christmas Bombo Dennis, desisyon na lang inilila nga magbalik na sa sabak sang gobyerno kay may-ari inis na ang paggabatunon, pati ang mga livelihood nila Bombo Dennis, ang gobyerno mismo ang mag-provide sa ila, kagati makapuli ini sila sinitag-satag sa mga pamilya mo, kung ini nila subong Christmas sa Bombo Dennis. So Bombo Dennis, matiyan man nato na pahayag kay Brigadier General Alesencio Pasaporte. On the part diri sang 3rd Brigade na siling kumano, wala untat ang security operations to to ensure nga ang Yuletide
season, hindi maapektuhan ng peace and order. Yeah. So, continuous, wala kasing suspension of military operations. And ang line battalions under 330 Infantry Brigade will continue, no? Despite may mga holiday season, we will continue our duty, no? Ang mga importante ito, maintain ang peace and security dito sa Isla Canegros. And with regards sa 54th, though wala naman kabuluhan ng pag-celebrate ka NPA ka anniversary tungkol na 54 years of terrorism. Yes. Ano na ang kwan? Ang ila. Ano ba'y pahambog nila for the past 54 years? Kung tatanaw natin, past 54 years, full of bloodshed, full of terrorism, full of deception. So, mahuya sila na kung i-celebrate nila dahil amo na, no? And again, kung mag-consolidate sila, balaan ko, i-report sila sa pumulian, we could easily track them. Because siling ko kayo na, we will still continue. Wala untat ang among security operation. Ano siling ko gani, no? Sa mga nabilin pa nga membro of Armado ng NPA, ini nga Christmas season, take the opportunity na manaog sila and be with their families. Amo na niyang chance nila, no? Tungkol na wala na ni suporta sila diri sa Isla Canegros. So again, I am inviting them na magpanaog, be with their family this Christmas. Kag makipag-angot sa makabulig pa kami through sa amon programa nga Enhanced Comprehensive Local Integration. Bombo, Dennis, di mo na siguro doon sa Gyapon sa atin siling nga sa militar nga seguridad, security operations siya ragit. Pati yun nun ininila, Bombo, Dennis. Sige. Yes, Bombo, Dennis, sa mga report, nagigan sa patrol, ni si Bumbo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Assistant Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Tapos sa mga tabo mo, Carla May Defensor, reaksyon sa militar sa kamatayan ni CPP Founding Chairman Jose Maria Sison. Of course, ila siling anibersaryo, no? Sa mabot nga Disyembre 26 mga kabanan. Pagbalik sa inyo pala tuntunan, ay ato ni siya sa mga winner sa ato si Wanto Panalo Part 21 promo. Of course, ma-update karon gamaya sa sining ingapusan nga mga scheduled sang hinang panganay sa FIFA World Cup 2022. May tawag ina-announce sa aton sining nga mga listeners sa aton nga mga viewers nga aton lang misa every Sunday. Kuti live time misa every Sunday. Mga kabanan, 6:30 sa aga mga kabanan every Sunday. So instead nga 6:30 sa aga, bagod may ara kita ginapatagan nga misa di Gallo or simbang gabi, ang size media naton nga coverage sa aga nga misa sining nga Sunday sa Our Lady of Parish Candle, isaylo tana alas 9 sa aga. Liwat ang misa naton ng buwas alas 6 media sa aga. Domingo, isaylo tana temporary sa alas 9 sa aga. Bangod sa mga ginapatigayan natin nga pag-cover sa simbang gabi mga kabanan. Pagbalik siya para tutunan na, winner ta sa Wanto Panalo Part 21 promo, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala Balik din pa pala kayo sa tutunan bombanay sa unto 38 minutos na nakalabay stock na alaw na sapon this time ato na kuhaon ang pag-award na to na sa ato isa sa mga winner sa Wanto Panalo Part 21 promo sa Studio B si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Kevin. Yes, Bombo Dennis, may isa naman po diri ka katupado, malipayon na siya. Tapos, nagasuksok na siya dahil sa bayo nga pink. Ang face mask siya pink. So, symbolizes joy ang pink na color. So, tayo na magkatama mo din sa paghatag sang premyo. No? Sa atin sining promo, Wanto Panalo Part 21 promo. No? Kag, kaupod ko gid. Again, atin sining winner, si Ma'am Nicanora Silerio from Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Ma'am, mayong udto. Mayong udto, especially sa nagapamati sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio. Wow, ka very sweet ang voice ni Ma'am. Ma'am, nagaano ka sang gilawag imo pangalan?
Actually, gapanghalay ako sa balay, sang naging lawag ni Bombo Early na ngalan ko. Oo. So, pag sila nga puro Corner Rivera, Paglaom Street, sila ko daw akong ginaguro. Kaya daw ako malang di isang ang nag-install sa Purok 7 nga naka-intra. So, ako gin matuod. Tiki, nagdaog ka, siguro dugangan pagid ang magainta sa amon dira sa inyo, no? Kay pangatawag mo sila karon. Kaga siguro ang volume sa inyo nga radyo, grabe ay. Kay tiga pangalay ka sa gwa. Ati ho, kay ti ara ko sa gwa ang radyo ato sa sulod, siyempre. Ginpadako ko ang volume para mapati ko kay ti basi may feeling ko nga daan nga basi malawagan naman ko. Gabi ngat feel ni ma'am na ano yagid mo Dennis na ko ha yagid. Ha? Ano ma'am ang atong ginakalingawan or anong obra ta? Actually nag-aaral lang ko ma'am sa balay. Kaya nag-retire na ko sa government employee ko. Okay. Anong obra na sang una? Sa sanitary inspector. Wow. Na-secure nyo gid ang aton sa mga pagkaon, right? Correct. Sakto gina. So, Ma'am Dennis, hindi ko na pagpadugayon pa. Si Ma'am siguro may laktan pa nimo, no? Kag may dala na siya nga 500 pesos. Ngalakat malaga smile. Sige ma'am, ihumlad na yung mga kamot para nga mabaton mo na gid ang mga premyo. Yari na 500 pesos. Sa una ko nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Hanggang ika-5 nga hatag. 500 pesos. 500 pesos nga cash. Ara na siya mga kamot, Bombo Dennis, mga kabombo. Ari pagid ang balde sa Orocan, puno gid sa mga groceries worth 500 pesos. So, kadako sa nga grasya nga ti adlaw sa Sabado, ma'am, no? Maka shopping gani karon. So, ano ang plano to sa 500 pesos? Tugang ko ni siguro mambakal sang mga interest para makaliwat pagid ko kay base bala makadaog man ko sang 1 million. Yay! Kag antis gali magpasalamat ko anay first sa kay Lord, no? Very good. Kay intagaan niya ko sang tsansa nga magdaog liwat diri sa Bombo. Kag subong man diri sa Bombo Radio sang ilang promo nga 1 to panalo. Kag sa tanan nga mga sponsors sang sini nga promo. Madamo gid nga salamat. Pagda sila ma'am para mangintra pagid. Kag sa nagapamati subong palihog intraman kamo kay basi kamo naman ang tsansa na makasugilanon diri kag makakuha sang premyo. What is 500? Enjoy ka gid sang 500. Kag manambo ka gid sang kaon sang ilang nga groceries. Okay. Thank you very much. Tayo na dalagi to sila, ma'am. No? Dason, imo na mga katupad balay mandaog. Basta Radyo! Basta Radyo, Bombo, number 1. Yes! Star FM, it's all for you. It's all for you. So, mo Dennis, isa naman ka tagdaog ta, no? Anak ka baton sang premyo. So, sige-sige lang pag-intra para nga ikaw mandra nga pamati sa amon ang magdaog, no? So, 500 pesos nga cash or even 1 million. Dala pa groceries, Bombo Dennis. So, like na rin sa Studio B, ini si Bombo Grace na bato nag-report or para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Grace lang bato sa Buntak Bayan sa ato sa mga winner kapo na sa ato sa Iwata Panel Part 21 pura mo kamwa. Hulog man ito, padalaman, pasakupan para mag-angkon sa ato sininga pa-premyo. Iwata Panel Part 21 promo. Kag sa ngay pusan makabilang sa ato sininga mga nagasunod sa ato sini update sa FIFA World Cup, no? Dahil kita sa final days, no? Sa ato sininga match hinampanganay sa FIFA World Cup 2022. Tikaroon sa gabi batayan nyo ang hampanga for third place, no? Ang match in between sa Croatia kag Morocco mga kabinan. Ang karoon na sa gabi las 11 kag buwas sa final round na ton, mawalaan ta na hukman ta kung sino na mangin mapalaron, sino makauyat sa corona sa FIFA World Cup 2022 after 4 years nga ginuyatan iniya sa pungsod Fransya, ang defending champions bong nga mo sa 2018 ang
kampiyon sa FIFA World Cup 2018. So mag-enkwentro sa final round buwas alas 11 sa gabi ang defending champion ng Fransya batok sa pungsod Argentina. Didin ka mo da, magkabinan ni Balon Tari buwas tutok ang magyapon sa Bumbo Radio Bacolod kay inyo na mabata balaan ang pina kaulihing resulta sa ginang pakanay naton sa FIFA World Cup 2022. Panahon din pagbalagay sa pratutunan Bombo Anay sa Autos na bayan na susunod nga programa kapon lamang po sa kay Bombo Just de Sus Madrigal. Inyo alagad Bombo Dennis Rubica para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.